Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo kagabay nga ang pagidait yara sa aton nga tanan kag magpabili nini sa aton sa bugos nga adlaw. Aton karon ginasaulog ang kapistahan sang pagduaw sang mahal nga Birhen Maria. Kari kag magpamati tanan kamo nga nagatahod sa Dios kag sugiran ko kamo kung ano ang iya ginhimo sa akon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, imo gintoy-toyan ang mahal nga Birhen Maria nga nagadala sang imo bugtong nga anak sa pagduaw kay Santa Isabel. Toy-toy kami pagi sa Espiritu Santo agud ibantala namon upod sa kay Maria ang imo mga katingalahan sa tanan nga mga adlaw sang amon kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas Kapitulo 1, versikulo 39, tubtob 56. Sadtuman nga mga inadlaw, si Maria nagdali-dali sa paglakat pakadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Huda. Nagdayon siya sa balay ni Zacarias, kagintamyaw niya si Elizabeth. Sa mabatian ni Elizabeth ang panamyaw ni Maria, ang lapsag nagtumbo sa iya tiyan, kag napunan si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag naghambal sing mabaskog. Bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi, kag bulahan ang bunga sang imo tiyan. Sinugit pala ako ngang iloy sa ngakon Ginoo, magkari sa akon? Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Bulahan siya nga nagatuo, nga may katumanan ang mga ginsiling sang Ginoo sa iya. Nagsiling si Maria, Ang akon kalag, nagadayaw sa Ginoo. Kag ang akon espiritu, nagakalipay sa Dios nga akon manluluwas. Kag ginulikda niya ang kubos nga kahimtangan sang iya ulipon. Kag sugod karon, ang tanan nga kaliwatan magatawag sa akon nga bulahan. Dako gid ang ginhimo sang makagagahom sa akon. Balaan ang iyang ngalan. Ang iya kaluoy nagapadayon sa tagsa ka kaliwatan. Sa mga tawo nga may pagtahod sa iya. Ginpakita niya ang kusog sang iya butkon. Ginpahalaplaag niya ang mga bugalon sa mga panghuna-huna sang ila mga tagipusoon.
Ginlaglag niya ang mga gamhanan halin sa ila mga trono, kaginbayaw niya ang mga kubos. Ginbusog niya ang mga ginagutom sang maayo, nga mga butang kagintabog niya ang mga manggaranon nga wala sing dala. Ginbuligan niya ang Israel nga iya alagad, sa pagdumdum sang iya kaluoy. Suno sa iya ginsaad sa aton mga katigulangan, kay Abraham kag sa iya mga kaliwat sa walay katubtuban. Sa sulod sang 3 ka bulan si Maria nagpabilin upod kay Elizabeth, kag dayon nagbalik sa iya puloy-an. Para sa aton pagpamalandong, kita liwat pag-aupda ni Sister Sharon Garzon, sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family. Paagi sa pagpaambit niya sang iya reflection sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sister Sharon. Maayong nga adlaw, Sister Ninia, kag para sa tanan man yung mga tagpalamati. Subong fiesta sang pagbisita ni Mama Mary sa iya pakaisa nga si Santa Elizabeth. Sa aton ebanghelyo, si Maria nagkanta sang iya pagdayaw sa Ginoo, sa tanan nga kaayuhan nga iya nabaton. Tanda sang iya pagkamapainubuson. Sa nagbisita sa iya pakaisa nga si Santa Isabel, hindi bangod mang usoso o mangin marites. Kay sa aton madumduman ang anghel, amo ang nagsugid sa iya nga iya pakaisa, ang iya paryente, nga bisan ang edad, hindi na kaayo bata pero nagbusong pa. Sa nagkadto didto, hindi malapit ang iyang ginkaduan, masaka pa siya sa mga bukid kag magkadto sa disyerto kag para ra malabot ang balay sang iya pakaisa. Ang iya tinutuyo amo ang pagserbisyo kag ang magpakigbahin sang kalipay sang iya pakaisa kag sang grasya nga mismo iya manabaton. Kung aton na dumduman ang hulubaton nga nagasiling, mahibaluan nimo ang matuod nga abyan sa kapiutan. Makasiling man kita nga ang tuod-tuod nga maayo nga tawo, sila nagapakigbahin sa aton kadalagan. Kay masami ang mahisaon nga mga batasan, nagakasubo kang iban nga mga tawo maayo nga mabaton, kung mabaton nila ang kaayuhan. Si Maria sa kaayuhan kag sa kapiutan, handa magpakigbahin sa aton eksperyensya. Pareho sang iya pagkadtugid kapag duaw sa iya pakaisa. Ang kanta sang pagdayaw ng Maria nagapakita sa aton sa dako nga grasya kag kaluoy sang Dios. Nga kung diin ang Ginoo nagatulok sa maluluyon sa mga mapainubuson kag nagapukan sa mga bugalon. Ginapuno niya sang kaayuhan ang mga nawad-an kag ang mga manggaranon ginapalakat nga wala sang dala. Diri ginapakita sa aton ni Mama Mary nga luya gid niya magsunod sang kabubuton sang Ginoo bisan pa mabudlayan siya. Kag bisan pa sa mga makatilingala nga mga buta nga hindi niya maintindihan, siya nagasalig sa Ginoo. Kay kabalo kita nga ang iya pagbusong hindi lang ordinaryo. Kay kabalo kita nga kung sa ila nga tiyempo ang mga nagabusong nga wala bana, posible nga batuhon kag mapatay siya. Pero initanan iya wala ginbali wala niya. Initanan iya gindangop sa Ginoo kag hugot sa iya tigipusoon naghambal siya sang iya nga yes, naghambal siya sang iya nga huo. Gusto niya magsunod sang kabubuton sang Ginoo. Kay ang iya prioridad amo ang pagbantala sang kabubuton sang Ginoo kag pagsunod sini. Subong ang pamangkot. Kita, prioridad taman bala ang Ginoo o opsyon ta lang siya? Masunod kita sa iya kung maayo para sa aton o konbenyente para sa aton o kung mabudlayan na kita o kung sa kalisod hindi na kita magupod sa iya bangod ini hindi maayo para sa aton. Do wala kita na gusto nga magpangabudlay. Gasunod lang bala kita sa iya kung may benepisyo ta nga makuha o kung para na gani sa iba na hindi na kita magsunod. Sa liwat, aton pamalandungan kung ang aton bala nga pagdayaw kay Jesus, hindi lang kung kita ara sa kaayuhan o kahamungayaan sa maayo nga kahimtangan, kundi labi na gid sa mga bagay nga mabudlay kag mga hindi maintindihan.
Kita ginahangkat nga ang aton pagsalig sa Ginoo, aton padalumon, kay kung nagasalig kita sa Ginoo, ang Ginoo na bahala sa aton. Kabay pa ini nga adlaw mangin maayo nga adlaw para sa aton tanan kag para man sa inyong mga kabataan, inyong mga himata kag sa tanan. Malipayon nga fiesta. Subong aton itakop ang aton nga pagpamalandong sini nga adlaw sa pagpangamuyo upod sa aton mahal nga Iloy. Maghimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagpaambit sa amon sang imo madalom kag matahom nga reflection. Kabay nga nakatandog gid ini sa balatyagon sa aton mga tagpalamati kag nakuhaan gid nila ini sang inspirasyon ilabi na gid sa pag-apply sini sa ilaman Kristohanon nga pagpanglakaton sa matag adlaw. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagupod sa amon diri sa aton programa sa kahanginan sa sining bulan sang Mayo. God bless you and your ministry, Sister Sharon. Para sa mga young ladies nga gusto makilala ang kongregasyon sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede gid kamo mag-inquire sa ila FB page, Capuchin Tertiary Sisters Asia. Ukon mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913. Ukon 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
kabatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sa Radyo Philippines Standard Time 35 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental.
Welcome na sa ato nga paratuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 31 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia. Updi naman ninyo kami no, tob-toble sa isang takna, subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports, kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol, reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers, kag Bombo correspondents. Ano bala pala, pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga aton iyang tutukan. Pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita aton iyang paghahatagan sa pagtamod subong sining Martes naman nga edisyon sang aton iyang palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iyang aga, hibaloon naton no ano ang pinaka-latest nga investigasyon sining natabo nga bunanay no may nabunan dira ginahambal to una riot pero sa mga kapulisan na hindi man riot ay kung riot to perte nagid ko no te nabunan nga 15 anyos nga menor de edad sa may Bacolod City Government Center. Kag tinagpangwan sakto sang windshield to duperte nagiding mga kabataan nga ini no. So anong pinaka latest update kay hibaloon man naton dugang pa nga mga balita kay speaking sini sa natabo sa Government Center ginklaro sang POSO head, Public Order Safety Office head nga why siya nag-resign tungod ni sang kinagamo ni sang kabataan or sang tinalikdan ni but nag-resign siya bilang POSO head kay manti due to health reasons. Kag subong man sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man iyang mga kabombo sa dugang pa iyang mga balita lokal tutukan taman sa subong iyang aga ang mga inugbulang nga mga manok driya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental ginathag nga may mga dugang diri nga mga requirements kaya nagulo ibuwal gid ning mga kauturan ta especially ni mga nagabaligya bla sa mga inugbulang nga mga manok o nagabakal diri kag subong man sa aton nga mga kabombo. Sa dugang pa nga mga balita pong sudnon, sa mga balita pong sudnon, mga bag-o nga mga incoming nga mga cabinet members ni BBM amat-amat nga mga ginahingadlan. May 5 ka nagdugang pa. Diskusyonan tani karon kag subong man sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton si Vice President Leni Robredo nagsulat siya kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio nga nagka-congratulate sa iyang pagdaog sa 2022 elections. Kag sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton dugang pang mga balita no pungsudnon ibaloon tani ang ining explosion ning pagpamomba naman bla sa may basilan. May mga pilason no sa sining duha ka mga sahi iya sang pagpamomba kag sa pila pa ka mga regapanguna nga mga balita sa mga regapanguna nga mga balita gikan sa ruwas sang pungsod nagpromisa si US President Joe Biden nga iduso sini ang mas rational nga approach sa gun regulation matapos nga ang pagbisita sini sa haya sa mga biktima sa Texas mass shooting. Kag subong man sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton dugang pa nga balita nagikan sa ruwas 21 ka mga bangkay ang na-retrieve sa mga Nepali rescuers nagikan sa nag-crash nga passenger plane sa Himalayas sakay ang 22 ka mga persona. So inita na ng ato niya nga diskusyonan. Syempre sa subong no sa
mga kauturan nato, di ba Martes kita? Basta gani Martes nga adlaw sa mga kabombo ta, change naman ang presyo sang gatong. No? So epektibo subong adlaw, hibalon taman ni sa aton yung mga gasoline stations dugay-dugay, ang adlaw sa pagsaka sang presyo sang diesel kag kerosene. Pero rollback sa presyo sang gasolina. Okay man ano? Nagsaka ang presyo sang diesel kag kerosene pero nag-rollback naman kita sa gasolina. Okay? Sige. So, inita na ang aton nga diskusyonan sa subong yang agad. Rigid naman sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa mga kabombo naton, kita nyo sa background ko, mayara na kita Philippine flag kay nga ati dugay-dugay. Pagkabuwas nga adlaw, Hunyo na kita. Pwerte no, kada sige dyan sa mga inadlaw naton, sa mga kauturan, takag sa aton nga mga kabombo, June na kita. Basta June, mag-June 12, diba? Independence Day. That is why, nga subong makita nyo sa mga dalanon, ang pagbaligya ng mga flaglets, diba? No, may mga ara na, may mga nagabaligya, tapos makita nyo, may mga nakabutang ng mga flag sa mga talatapan, sa mga offices, sa private, government. So, amatamat na. Okay, sige. So, sa liwat ha, inita na ng ato niya nga diskusyonan sa subong yang agad. Rigid naman sa ato niya palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So, unahon naton sa subong yang aga live si Bombo Carla May Defensor sa may Bacolod City Government Center. Kaya nga, kamusta ang naman ang sitwasyon naton dito sa mga kauturan naton kag sa ato niya nga mga kabombo. Sa pinaka-latest nga investigasyon sa ato niya nga mga katapusang kapulisan, sining nabunaan nga 15 anyos nga bata nga lalaki nakabuno sa yati, may sa legal age naman kay 21 anyos na. So ginapadalman, ginaimbestigaran ni subong kay hindi manalahog-lahog nga may mapatay dira nga 15 anyos. Tapos madiskubrihan posible may mga gang na dira, may mga grupo-grupo sila. May mga nakakita, no, kag ang mga ginahambal, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga kadamo gid man niya, hindi man gid malipod sa aton damo sa mga pamatanon, kadamo sa nagalagaw dra kay syempre ang government center malingaw kag gid man maglagaw kadamo, may fountain nami isang palibot nami isang area dibla, so normal na nga makadto dira. Pero way takay balo gali ang mga kabataan grupo-grupo na nadaslaya, no? Nagagrupuhay na sila, and worst, ang worst dira sa mga kauturan naton, ang hindi maayo dira, hindi nagali maayong impluwensya blasa. Pero na mayara ginadaya nga may mga information na nga nagapanghaboy gid butilya mo na. Syempre ang kututon mo sinati ano nang gabantay dira, no, mga kapulisan ta. Although tibakitan ta man visible man sa area, pero siguro mas step up gid no sang measure. Kabudlay gid way na hadlok ning mga kabataan ni makamoy hadlok nga mangbuno kay imo dira sa government center kahapon gani while we are discussing kinagsulod sa spam message ko, no. Hamal niya bomboan may CCTV man na dira, no, sa flagpole area. Kaya isa pati nadakpan, in fairness, nasa sa aton mga katapos ang kapulisan, nadakpan man gilayon. Ang point lang naton is, nga natabo bala nga, pwede nga, kung may kadlok ng mga bataan, ganiti. Although gabi na siya, pero ara ka sa government center, ara ka sa matao, iya nga lugar, live, subong nga aga. Chikero naton dugang nga update si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bombo Ann, good morning. Live kita diri subong sa Bacolod Government Center. Bombo Ann, subong at medyo pagid no, malinong ang palibot diri sa BGC Bombo Ann, no. Kag madutay pa lang aton diri nga makita nga mga nag-jogging sa palibot sa NGC Bombo Ann. So malinong no ang palibot sang NGC subong kaagahon Bombo Ann. So diri kita Bombo Ann, no, sa gihapon mayara sa nagpadangat sa aton nga isa ka concerned citizen Bombo Ann, no,
nga madamo gidya sa mga kabataan ang yari diri kung gabi bamboan. Sugod ini sila sa ugto sang adlaw ugto bamboan sa hapon hasta na ini sila kaagahon siguro mga alas 3 ang kaagahon na ari diri sila nagatulo tambay gahinampang bamboan no kay tinalip naman ang curfew hours pero kagabi gid sugod sang kagabi bamboan may ara sang gin-implementar nga curfew hours para sa mga kabataan bamboan from 10 p.m. to 4 a.m. bamboan. So, Bombo Carla, yes, kahit bamboan. inang curfew for minors, ordinansa man gid na naton driya sa may Yes. syudad sa Bacolod. It's just that wala lang niya implementation. Yes, amo gid gani bamboan so sa subong kung sumugod kay gabi gin-implementar na ining no ang mga curfew sa mga papatanon from 10 p.m. to 4 a.m. bamboan. So kabay pa no nga ini nga implementasyon na masunod gid bamboan kag magkooperar ang mga kabataan at the same time ang mga ginikanan pagid bamboan para malikawan na no ang nagaluntad nga stabbing incident diri sa area sang NGC nagligad gabi bamboan hindi mo man mahambal nga wala diri sang tawo bangod nga madamo sa mga gatinambay diri Domingo pa nga adlaw na tabo ang insidente bamboan madamo gid sa mga gatinambay mera sa mga bilog nga pamilya nagatambay diri nagahinampang ang mga kabataan bamboan kung padulungan diri naton kung gabi madamo gid sa mga kagto diri para magati kanami man kay open field bamboan mahangin ang palibot bamboan. Amo gid ang damo gid ja mga kauturan nato nagakadto. And syempre Bombo Carla, hindi ko din kada iya makadto ibandra nga daan ti kunilagaw mo bataan mo dira man gid ja kay ti open field no butang balon kag kanami isang ambience man. So Yes. gali way kita yan nagakabalo ya mga kabataan nagagrupo-grupo na da. Yes, amo gid gani bamboan no so mayara sang isa ka concerned citizen si alias Jong bamboan ang nagpadangat sa aton. So ginpahayag sang concerned citizen sa Bacolod City Government Center bamboan nga masami sini nga nagakakitaan ang mga grupo sa mga pamatanon nga imbolbado sa riot sang Domingo o kon kinagamo sang Domingo bamboan nga nagatambay bilog nga adlaw tubtob kaagahon bamboan kag nagapangakig pa kun sawayon bamboan. Godo amo gid ang pinaka mabudlay gid akong kaisa bamboan no kay IT may na-experience siya makita no nga ginsaway pero wala na mati bamboan na gapangakig pa kung sawayon. So suno kay alias Jong bamboan adlaw tubtob gabi ang mga grupo o kung may mga grupo sa mga pamatanon nga nagasulod sa mga bars o kon kalan-an sang BG Hondri no sa may Bacolod City Government Center kag nagapangayo-kayo sa mga kwarta sa mga customers kag nagapangkuha sang tip sa mga sa mga lamisa bamboan kag nagapanggisi sa mga menu sa mga kalan-an diri palibot sang Bacolod City Government Center bamboan. Amo gid gani bamboan no so usually ako na ang mga customer kong kaisa bamboan may ari ini sila nga ginabutang nga mga tip sa lamisa. So amo ni ang ginapangbantayan sa mga kabataan kag kuhaon ti may ara pagid ini sila yang mudos bamboan nga ginapanggisi nila ang menu sa mga kalan-an diri sa palibot bamboan kag suno kay Jong kung ginasugid ang nasambit nga mga pamatanon sa guard ila ini ginalabutaw kag ginahabuyan sa nga botilya kag bato bamboan susunod diri kung kaagahon ginakuha sa mga ini ang mga lamesa kag ginapungkuan susunod sa iya kung suno kay Jong may bata pa nga ginabanta 3 ka tuig nga nagaupod sa mga dalagita kag mga sulterito bamboan ang mga sulterito sunod diri amo ang dungol kag ginaaligar nga nagasuyop sa mga abandonado nga bars palibot diri sa GC bamboan. So bangod nga pagwa sa mga ini nagagwa ang ila sini nga mga kaisog bamboan. Kung kaisa nagapanghaboy sila sang botilya sa dalan kag
nga ginatapakan man no sa mga salakyan so nagapalagas sa mga pulis kag nagapanago sa mga tanom bomboan. Susuno kay Jong antis ang nagluntad nga riot sa nga Domingo ginaadigal sini nga may nag-inaway na nga daan bangod duha ka grupo ang sang mga nagkalain-lain nga mga pamatanon ang nilagsanay bomboan. So antis natabo ang insidente. May nilagsanay na nga daan nga duwa ka mga grupo suno ni kay alias Jong bombaan. So amo ni ang mga concerned o ko na mga notisyar nga diri no sa area sang Bacolod City Government Center kung hapon bomboan tubtob na kaagahon o ko na sining adlawon then tubtob na kaagahon bomboan. Yes, bomboan. So bomboan na pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay alias Jong. Gabi nga sila ng bilog nga adlaw alin sa hapon sa magpagaw naran sila tapos mga dungol mga kabataan blaw sa yun no mga kwanta mga akig tapos nung isa ko mga akig sila pangaboy sa botilya sugid ko sa guard ang guard do ka do ginalabutaw kanila ginahabuyan pa nila botilya bato yung ginakuhan ko da ang mga salakyan kasi magkalaigo blaw kung nakuna yung magkuhan sila magkapati na sa sakon kung tulukong na sila pero kung sa mga guard way nga lock sa mga guard tapos nagsanay na sila isa ginapangwa nila mga titbla na lamisa labi naging mga kabataan mga gagmay mga 3 years old lang siguro mga kwan gapungko na daw sila tapos naging nakuha nilang tips dito na sa may kwan yung malbar na sila gistar ko no nasa mangkot sila mo kung din sila gistar so dito sila kung sa malbar gistar tapos may mga balagita man pag mga solterito mga solterito nga dungol lang mga solterito wala kaya gasuyo pa na sila sa may kwanda sa mga bar lang abandonado ambot ko na nung nasuyok na nila kay duga kwanda si marijuana pa naguro rugby na so pagkabot na nila pagkagawa na nila buwan na sila so kaisog sila bro atong pag live siya to nag live ko gabi siya nagambal kang may tumboy na babae na dalagita muna siyang dungol ang dungol kid ang tumboy-tumboyon wala sinika may potbo siksi muna siyang pangaboy botelya kid so dira sa may kuwan katapakan sa mga salakyan blaw yung ginakuha ko makalabusgot ang bumas ng salakyan mga kagabi na mga alas 9 alas 10 dira na sila ka pinasaway na ang kundulom na bala labi naging kung may mga pulis garunda ng pulis na kinadlaw na sila kay do gapalagas sa mga pulis bala palagas pag sila ya oo tapos managos matanong pagpanago na nila mo na pagkaagi na ginawa na sa dayon tapos yung mga dala butilya pero may ginaway na damo before sang natabo siyang before sang kagapon nagambal ko nga bunon taka man do bunon ako no blaw na di na bugi kagapon duwa na ka grupo matiyag ko kay do galing nagtanay na sila akong kisga kada gabi matiyag ko duwa ka grupo ng mga lalaki tapos mga babae nga dalagita mo na ang budlay na mga dalagita bila kasi bila tripan bila ka mga kabataan bila mga lalaki mo no munang kabaligya mga manib lang iban Chicharon? Kaya mga 3-year-old nga mga babaligya, mga manin, ginikanan ng mga observer? Matiyag ko lang, kaya do ara sila, bis na magwa ko, ara do may ara, ginikanan, nga gitanaw lang sila, do ginabantayan yung sila blaw, mga bata, yung front nila, mga kaluluoy ng mga kabataan, ng mga ginikanan nga do, patawhay na lang siguro Ang alas, ano man sila sir, ka palauli ni sir? Na aktuan ko sa last, yung mga alas 2, alas 3 na sa gap. Curfew, galia mo na sila unang sa puli, alas 2. Ang pag-kwant lang, pag mga kwant man, mga last 3 months, siguro, mga kwant pa ito balaya. Pamunan na sila nga daan, no? Doon, ay aga, ay gabi sila. So, sir, ang mga kabataan ngayon, may idea ka kung gapa tayo sa eskwela? Matsyag ko, eskwela ko rin iban, iban kabataan,
Tapos ng iba, mga dalagita, guro may eskwela, guro eh. Ano sir, ang suspect nila, no? Kilala mo, ginasa sir, nagkatambay mo na dira? Hindi ko na sila hindi makakuan kung sino itong nagkuan, nagbuno or ang suspect. Okay. Ang victim niya, sir, na napatay na kilala mo na siya. Hindi ko makakuan, hindi ko kita nila ang itsura din. Matchat ko sa tubag interview mo ganit sa ginikanan ang kagabi. Do gamba ko gani nga do gapangingwala ang mga ginikanan nila. Matchat ko kabalo sila sa ginaubra sang ilang kabataan. Kag kabalo sila ngano na nga ikaw ginikanan way kakabalo nga aga na bata mo way pasinyo balay. Yes, oo. Ano bala? Sige kabalo na sila mismo ang galing ka pa kuan ng bala. Pawala-wala lang. Yung naman ba ko sila sa ginikanan tanong no. Temprano ba, alas 6 pa lang na sila balay. Tapos na sa akin, alas 6 lang niya. Mag-zero na, nakang sino balay. So, yung may curfew, yung mga kabataan, ang halin sa ang mga minor niya. Balik ka ng curfew sa mga minor lang. Oo. Okay. Okay, kung ibalik ka ng curfew, kaluluoy naman ang mga bahay, pero sa amon, kaluluoy naman ang gusto naman. Oo. Ang mga kabataan lang, mga minor, kaya na yan, mga buhay na may gabantay, sila nga mga ginikanan mo. Dapat, yung ginikanan, hindi ko may kuwan man ged, may ginikanan, gid nga gaupod sila. O, ginaminon na ba sila? Uy, pasaway, lakat, kadto na sa barda, mga ayo tubig, mga ayo kwarta na sa mga customer, tungaon ng mga tip, pangisiyo ng mga menu, kumanobra nila na kada gabi. Dati, diretso gida eh. Diretso gida sa amon sa mga kwan. Ang pananawa ko nagalasubong sa NGC sa marketplace, so nag-chip na. Itinod sa amon na. Sa uno, doon kaklasan na mo. Subong amon na doon ka-chip na tanawon. Bombo Carla. Bambaan. Yes. So, Bambaan, amo to na ang pahayag gikan kay alias Jong regarding sa siya ko nga madali mismo sa palibot ng Bacolod City Government Center, Bambaan. So, amo na bla, ginahambal Bombo Carla nga siya, mahibaluan niya gid na because isa siya sa mga nagabaligya nga ara, da masaksihan niya mismo, nagakalanabo dira sa may government center. Yes, sakto gida Bambaan, no? Kay Tisa madiri siya sa baligya, no? Kay Ti madamo madiri sa nagapadulong, that's why nga madamo madiri nga mga pumuluyo nga nagabaligya diri sa may NGC Bambaan kag sari-sari diri ang makita naton nga mga gabaligya, no? May mga kapanganan, may mga pagkaon ang mga ginabaligya diri. So amo na ang gakanotisyar di alias Jong diri sa may palibot Bambaan. Oo. So, amo na gani, no? Ang aton dira ya Bombo Carla, ang inang manotasyarya kay ara da siya, pero ang aton da ya ti ang curfew for minors nga ginatawag Bombo Carla, dugay na inadira, dugay na may ordinansa kita. It's just that wala lang gidjaya sang implementation ti amakon muna do mga kabataan do ay hadlok kung may pulis do damuhalon pa nila do amuna bla Bombo Carla. Amo gani wala sila sang hadlok Bambaan, ginalabutaw pa, nagapalaot pa sa mga kapulisan. Siguro it could be ang ila na pulo panago kay way makbulo kabalong pulis ang ila pulo panaguan sila gali do amuna bla do ga pinadayaw lang ning mga kabataan nga ini Bombo Carla. Amo gani Bambaan tig gid kun sawayon kag gapangakig pa kun sawayon Bambaan ti feeling nila ya insakto ang ila siniya nga ginahimo Bambaan kag ang ila siniguro nga rason sa galingon nila Bambaan ti yulo you live only once Bambaan. So siguro amo na sa ila siniya nga ulo, pero hindi, no, dapat tagaan Manila sang importansya ang ila sini nga kabuhi Bambaan. Amugid tiyamakon muna, no? Ti dapat maka-step up, mahimuan, pagtawag sa Bombo Carla, nablang nang bantayan, gidya nga tudtuod, gidya blang nga bantay, kay ti do katampa, manakaroon sa bahin sa aton mga kapulisan, nga ara na gid kamuda,
may compact na da, may gabantay na da yang nga pulis, no, maruving kamudra ti tapos ning mga kabataan duway man lang niya hadlok butang balon kag may mga poso guard dira butang balon there's something wrong bala nga ginatawag Bombo Carla when it comes sa security dira kay ning mga kabataan nadukan ng kahadlok na nila ni mamuno da kun matsyag nila do ka ano ni enablang hugot sang sitwasyon dira sang security. Sige, siya Bombo, temo siguro ila sini nga ginasaligman, kay ti madamo sa nga tawo ya Bombo, ti pagusto sila kung ano ang ila sini nga paghimuon Bombo. Amo gani man. Ti amo na bla, subong Bombo Carla, ang pinaka-latest de bla, ti nadakop na tong 21 anyos. Yes. Ara na siya sa presuhan. Ti ang 15 anyos, ibaluan ta nadulaan gid jaya kabuhi. Subong gina-investigate pagid, ginapabakod pagid sa security. Bombo Carla, i-clarify ko, atong nabuka itong windshield, tubla sa nag-parking lang nga jeep, ano itong kailabdanan niya sa to? So, Bomboan, ang nag-parking nga jeep is diri lang gid sa atubang, no? So, nga tindugan ko diri mismo, ay tungod nga malapad, man diri ang parking lot Bomboan. So, diri siya parking kay tungod nga nanyapon ng ini siya kaupod ang iya sini nga pamilya Bomboan. So nakibot na lang ini siya nga ang iya sini nga windshield sa salakyan is nabuka na natingala na lang gid ini siya nga nabuka na ang iya sini nga windshield sa salakyan. So wala siya kahilabtanan sa nagaluntad nga nga riot o insidente Bomboan. Bali na pagid ini siya gani iya na perwisyo pagid ini siya sa nagaluntad nga insidente Bomboan. Okay. So amula nang yang aton and syempre ang mga kabataan since nga although generally ang curfew naton sa syudad sa Bacolod butang balon including mga adult wala na lifted na pero may curfew for minors gidya. Butang balon ever since ever since Bombo Carla napasa na ning ordinansa, it's just that wala lang gidya sang implementation. Although sa curfew for minors, kung tanawon mo ang tiyempo, from 10 p.m. to 5 a.m. No? Pero ano lang gid na yay, inablang kita mo bagani dira sang interviewee na nga why man siya nagpakilala gid kay ti ara lang na siya sa lugar dira. Ti makbataan niya maski anong oras ang gabi ara panada slaya. So meaning kung may mga strict implementation kita ya Bombo Carla sang curfew for minors, it could be nga maski alas 8 way na nang makbataan na dra. Yes, kita ko pa Bombo Carla, bago ko lang gid nakita ang video no. May sa video blang nga gina-play, may ara gid bata, ano nang ginabit-bit niya nga susbo, hampak-hampak siya sang sang dobat, baseball bat na sa perti gid ka isog no. Yes, sa mga gani Bombo madamo na sila ang nagabit-bit sina nga stick o kunbat Bombo pero may malaba sila nga ginakaptan Bombo basi kung kahoy na bala no ginahampak pa sa sa hagdan mismo sa tubang sa nga BGC Bombo. Perting mga kasiga nga mga kabataan ito. So kabay pa ma-address ini nga problema no. Salamat gid Bombo Carla. Yes, Bomboan, sugikan diri sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. So amo lang ng aton dira no sa kay kabudlay man no, amo na blang ginambal kun na blang reactionary, na blang ma-react lang kita sa sitwasyon. Kung may natabo na, dapat hindi, no? Dapat ara kita gidya sa prevention. So, sa mga katapo naton sang kapulisan, challenge, hindi man nga grabe ganyan challenge, iti ubranyo nimo. Pero butang balod, it could be nga mabalik ya sa kaugalingon ta nga may kita ayhan. Although makbataan, hindi mo man ka makontrola ang paminsaron. That's why nga tanan, no? Masugod gidya bla sa panimalay. Hindi man niya pwede nga ibasol ta na lang tanan sa aton nga makatapos ang kapulisan. So amo man ni sa mga ginikanan, tsakto man tong punto ni alias Jong nga sa mga ginikanan ni Blas mga kabataan. Hindi man niya guro ya pwede nga way kakbalo, Bombo Harold nga way na bata mo sa balay mo, butang balon hindi niya nga first time bla. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo nga way bata ko dito okay lang kay kun ikaw ya kun ginikanan kaya
Siyempre, pag wala lang gani bata mo, stupad mo, di gani balo kung din bata mo. Hadlok, kulbaan ka, grabe ng, pangitaon mo gid na siya, ya? Pero, it could be, may mga ginikanan nga, sanay naman ang slaya, na ano, oras man na pauling bata. Amo ni gani, bla, na-defeat blang purpose ang siningway kita sang face-to-face classes. Why gani kita naga face-to-face classes, sige na salbar taning kaugalingon ta sa virus. Tapos here comes sa mga ari ang mga kabataan nga ni, nga suslagaw ang opisyo, kita mo ho? Kita nyo na sa video na ho? Nga doon nagaginumon-gumon sila na ho? Tapos doon ka mga siga, nga doon di kabalo sa ilang mga himuon, yung isa to di pa hampak pa sang bat na sa perting mga bata. No? So, ang situation, ano na sila, ano ni gani pagtawag, may mga gang-gang, mga grupo-grupo, mga group chat na dra sila. Di may information, gani kita Bombo Harold, ginagambal pa yung isa yung di na ka mo, may nabunaan ako diho. May mga amo pa sina. May mga na-retrieve sa cellphone, butang balon, duway lang gidya hadlok. Do gina-proud mo pa nga may nabunaan ka, amo na nga pagkahimtang. Oh. Iban, taga Rio Vista, damo da may tibing nga mga bata, tig-a, bagol, adik sa rugby. Tuntuno. Iban, dala kalang prutas, kag baligya mani, pero front lang na. Tiyamakon mo. O may mga bataan, kita makit-ans na, pero gali, after that, pwerte man ang mga ginahimo. So, hambal ko na, syempre gasugod na sa aton panimalay, kag at the same time, amo man sa aton nga makatapos ang kapulisan, kag sa nagabantay dra mismo sa Bacolod City Government Center. Hindi man butang balon nga may change of administration kita, amo na ti do lax ng pagbantay, duway na naton iskalag. Kay syempre kung may kahadlok una best ning mga kabataan yan, ari sa government center, do sa ano, blang nga dira mo gija bunoon sa flagpole. Saan nagmanada? Ti butang balon, una best, questionable na nga way kakadlok. Kagway ka may makita ang bantay da. Pero kung visible, dili mo na makitaan ang visibility bilang police presence. May makitaan da siya karon nga police, mamuno pa siya. Di ba hindi? So, amo na. Sa kapulisan ta, dapat nga mag step up ta. Kaya ito tampalas, mani karon sa inyo, karon kay may natabo. Tiyan mo pa ni paghugot naton. Although natabo ning insidente nga alas 8 gabi. Pero ang curfew, kung yung implementation naton sang curfew for minors, masugod na. Kay generally speaking, wala na curfew sa Bacolod. Curfew, tungod nga may arata COVID. Pero abot na malun sa para na sa tanan. Pero may ordinansa, kita yadriya sa may syudad sa Bacolod, ngang mga kabataan, why na, dapat sa panimalay na by 10 p.m. or up to 5 a.m. Although gabi na naktama ganin 10 p.m. Pero dapat implementar. Tagid kita nawabla ho. Makbataan na suchos gabi. Ara pasagwa. Butang balon ng tendency. Hasta na sila magkaagahon dira. So kung ginasikop mo na sila dira. So amo na dapat sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Sulo step up man tawa. Sa mga law enforcers naton. Ang mga nagabantay sa Public Order Safety Office, gabantay sa palibot sa government center, and of course, hindi lang sa government center, sa kundiin pang lugar. That is why nga, amo na lang ginahambal sa mga kapulisan naton, ang police presence, ang pagka-visible nga, hindi lang tayo magpungko. Dibla mo na, sa aton yung police stations, pero galibot kita, ga-foot patrol kita, kailain gidya ang sitwasyon, or manginlain gid ang sitwasyon kung may makitaan nga ka-visible sa mga pulis, nagagiho man ng mga pulis. Although in fairness sa mga katapulisan, damo man na diri mga mapisan. Pero amo lang gid na iya. Tigi na remind lang gid kita sini. Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, step up ta. Kay kabudlay kun reactionary ta sa sitwasyon nga why kita bla sa stage nga dapat i-prevent ta na nga daan. Kay tapos naman ang eleksyon. Naibaluan ta naman kung sino nagkaladaog. Kung may mga obligasyon ta,
obligaron talang obligahon tang lawas ta eh. At yan, hunta na karon kay amo na iyang resulta. No? So, amo na, kay hindi ginayabla, kasubo, gidjabla nga, may madulaan sa kabuhi, may 15 anyos, nabunaan sang 21 anyos. O nga, pwede malang na iya nga, mapaiway na. Pwede malang na nga hindi matabo. If kita, ang mga bataan nga ni, may kahadlok. No? May kadlok sila nga, hindi na to, pagkagabi, mapuli na kita. Kay, di bala, may ara na iyang, especially bla, amo na blang gina-appreciate naton mga katigulangan bla. Di bala, ginambal na Bombo Harold nga, pagpangot sang dulom niya, dapat ara ka na sa balay mo. Pag orasyon na bla, butang balon, pag alas 6 na bla sa gabi, di bala, especially sa mga kaumahan, kabalo ko, ang iban, makarelate dere. No? Kung sa mga kaumahan, temprano pa na iya. Alas 6 ka pa niya po na temprano pa matulog na yan mo. So, amo na, ti ko di safe. So, una, to stricto tang mga ginikanan, pero makitaan mo man blang sitwasyon nga, tito ka, makbataan, duway, may kahadlok, yabla, nahadlok kon mabunalan da sang mga, anong ginabunal da sa imo da? O, ginalaot ka sang, binial, ano sa inyo binial, Bombo Harold, ng kahoy na bla, binisak, ano sa inyo? Balo ka ko sa mga terminology di. Mga karaya, taton bay, no? Ano na sa inyo, Bombo Harold? Mga kahoy na bla, binisak na bla, amo na. O, ginalaot ka na. O lautol ka to sang iloy mo to, ho, kay kapasaway ka. Bala, mga amusin na, gahilibion kas na yan, pero epektibo bala. Kumparar nga, duway lang yamaan, imo nga girikanan kung diin ka. Mga gagmay-gagmay ni mga sa bla, sang bayabas na bla, punta na, di bla, kung hanuton ka na, kasakit-sakit sina. Pero mambal ka nga do, at least bata mamanton. Although why man na gina-encourage ng ginikanan, sakiton mo bata mo. Pero ginaano pala naton, ginaplasta naton ang sitwasyon, sang nga may mga ginikanan, why lang. Kaya nagresensya lang to sa sakon, abiya, maamo lang ni siya ho. Pero sa magkabatod, why bata mo stupad mo? No, hindi naman na iya justifiable nga gabi, magwa pa imo ya bata. So, duha na ka, bagay gidya nga para nga somehow mangin successful ta nga mapahagan-hagan ning mga krimen nga nagaluluntad sa aton nga at a very young age nga ang mga bataan exposed na sa mga gang-gang nga ni nga may mga especially now. Grabe. Amo ni blang ginambal, Bombo Harold. Isa pa na pamangkoton ko pagid ka muna diwat isa i-topic tagid na. No, kay permi ko ni from time to time halin sa nagagwa ning ginambal ibalik ang ROTC, ibalik ang CAT. Pero pabor ta sina kay nga tanawabla. Makbataan do sa ka subong do hindi mo ma-instill ang disiplina do. Malas pala amuning ila sini nga himuon. Pero iban nga mga ginikanan do ma-react pa nga mabalik ng mga CAT kag ROTC. Pero sa tutuod, okay gidya Anong malains na haw? Subong tanawab lang makbataan, ta kay madot-dot na lang sa computer. Magsagi na lang ka computer na namin na hanuton kay ikog pagi. Baka sakit pag sa imong servant. Ikog pagi. No? Pero amo na hawkis no? So, butang balon, although may mga approach man iba niya mga ginikanan, di may kinanglan hanuton mo, hindi mo bata. No? Depende. Pa-insindi mo sa bata mo. So, dako ning liabi sa mga ginikanan. No, para sa aton yung makbataan kay sino pa? Education starts at home, di ba? Ang edukasyon, makitaan mo na niya, ga-reflect na iya sa imo ang ginikanan kung anong gawi sang bata mo. Siyempre, mabali, amo ni gurong ginikanan, di ba? Although, may ara, ginaman niya bata pa sa why, pero generally, amo na. So, at the same time, hindi lang sa ginikanan, sa mga kapulisan ta. Kung somehow, pwede na, may makbataan, nag-aamos ni, kiti wise lang mga ginikanan mo, na ilo, na nudra, why man sa luyo nila, that's why liho man. Mga kapulisan, tara da. So, ginatok-tok tamang kamo da. Alerto man bla. No?
bantay man ta, kayuhon ta man ang pagbantay, kay may mga insidente, may mga hitabo, nga kaangay ni nga, tiduway makitak prekatar, sobrahan kalaks lang bla. Well, kita mo, ay hadlok-hadlok, mamuno iya sa flagpole mismo. Good morning, Bomboan. Hindi mo sila masaway, gasalig na sila kay grupo sila nga mga rugby boys nan. Mga rugby boys dapat ma-address tagid na. No, especially diriya sa aton syudad sa Bacolod. Gasalig ni mga kabataan kay hindi sila magkalapriso, may kasuguan ka protect sa ila gani man. Amo pagid na, isa pagid na. Although hindi taman ni babasol ning pangilinan law. Kay sa tuod lang kuning sakto man ang implementation tuod. Na blang de bla kun offender ka, bata ka, minor ka, pag minor ka, nga offender ka, ti kadalon ka to sa facility. Do ka sa rehabilitations, like, nabilang ma-rehabilitate ka. Ti anhon mo na karon kay masis mga facility naton, like for instance, dito okay pa man. Diya sa aton sa may syudad sa Bacolod, mo na mga pang-reviewhon naton, especially sa incoming nga administration. No, pang-reviewhon tana para nga ti kay kung dalo mo to siya sa facility na, no, to dugay-dugay sa mga, facility na sa aton, diri nga ginadalaan na sa aton sang DSSD na, ti. Ang isa, dira, gani, ti ba, sige, iban kaplalagyo, gani, dira. So, amo na mga reviewhon naton, no? Amo ning isa sa mga problema nga, dapat gidya nga hatagan sa pagtamod. Kay, hindi pwede, no, sa mga kauturan ta, nga pawalaan talang ni sila. Okay? Sige? Ma-pause kita pero kahapon, no, ulog, tas man si retired police colonel Celestino Guara, no? Yan ba niya, why kuya nag-resign kay tungod ning natabo nis bata, gani? O may napatay, na nag-resign kuya due to health reasons, kay prior pa man sa natabo o gabi, nag-submit na kuya resignation. Mado na malisyahan pang ako niya nga resignation. Kay balo kita tanan. Si retired Police Colonel Celestino Guara, Poso Head. Butang balon, Public Order Safety Office Head. Siya na dang gapamuno kay Executive Assistant siya since 2016. Kay nag-retire na siya sa PNP. Ginkuha siya ni Mayor Bing Lunaria nga Executive Assistant. So, ginbutang na siya dira, no, nga mangin head, ti security, syempre retired police colonel ka. Ti, amo na, pero man niya, during that time sa manatabo ni, why na siya, technically, why siya ganiga duty, amo na yung iyang nga ginaklarok, balo ko yung mga blita, man niya, ngambal, resign siya, amo ni, amo to, no, yung police ko ako niya, maski ako pa rin ganing BCPO director, kung mo na maglanabo, nga ma-resign kay mo, yaman, ti atubangon mo, kay police ka mo. Okay, so klaro na sa aton yung mga kabombo. Pero amo lang naton. Sa security, sa poso, nga mga guards nila sa palibot, so step up kita. Kaya we have to remember, why pa natapos ang administration Mayor Bing. Although na-pierde man, pero obligasyon ta pa na. Kaya kung mga job order casual, kita mga empleyado, kita dapat maubragid kita sa gyapon. And of course, sa mga kapulisan tagid. Kaya ano na akaroon ng mga poso guards na nila. Mga pulis gid nga dapat di tamatamaan ka lax, kaya especially kadamo. Oh, kita nyo na sa video naton. Amo na. Isa na sa kadamo nga mga adlaw nga damo gid mga bataan kun gabi sa government center. Subot ang balon, kinanglan, bantayan tagid na. Okay? Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton palatuntunan, dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Chikeron naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor kay Martes kita subong. Pag maghambal kita gani Martes sa mga kabombo ta, syempre ma-change naman ang presyo sang gatong ta eh. Ti do naman, mix naman ang budo lain naman ang kuha nila subong, no? Lain naman ang giho subong sang sa mga gasoline, sa mga oil companies. Mataas, ginamix nila, butang balon, taas ang, di ba last time nagdubo diesel, taas gasolina, subong niya, nagtaas naman ang diesel, nubo naman ang gasolina, tinabawi-bawi lang, na hinto, tas niya. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Dahil kida, standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag Balik na sa aton nga para tuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kabombo. Padayon ninyo kaupod subong iyang aga Bombo Ansindol Sorilla. Alright? Sige, balikan nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor. Kamusta? No? Ang duga nga balita madulong sa aton subong iyang aga. Hambal ko na ganiti sa mga gasoline stations. Nangin epektibo na subong iyang adlaw ang pagnubo sang gasolina pero nagsaka naman ang diesel. Suli, no? Sang tinalikdan nga si Mana. Si Bombo Carla. Kag sa dugang pa nga mga report. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan, live kita diri subong sa isa na mga kagasolinahan diri sa syudad sang Bacolod, Bomboan. Di makita naton nga ang presyo diri sang diesel, Bomboan, 72 pesos and 53 centavos. Sa gasolina, 77 pesos and 10 centavos. Sa silver ina, sa platinum Bomboan 77 pesos and 85 centavos. So Bomboan nag-rollback ang gasolina sa 1 pesos and 70 centavos and then ang diesel nagtaas sa 1 pesos and 20 centavos Bomboan. So amo ni subong ano na naka-rollback na ang Caltex 77, yes. Naka-rollback na sila 1 peso. Yes, Bombo. Kay na inis na, no? Subong silang agaw ko na usually gid Bomboan yung mga Caltex is nauna gid inis sila permi nga mag-change sang price sa Bomboan. So, suli Bombo Carla, no? I mean, debla kay last week, nagsaka ang gasolina, nagnubo ang diesel. Subong naman niya, gin suli naman ta.
ano ni gani pagtawag, nagsaka naman ang diesel, nagnubo ang gasolina. Amoged gani bomboan no, nagligad dungan taas, dungan nubo. Subong nagsuli-suli naman na bomboan. Ano naman yung diskarte ang aton sininga mabaluan pero dason nga Tuesday. Yes, bomboan. Pero last Tuesday pilang ginsaka ang gasolina, di ba 3? Yes, bomboan no, mga 3 pesos ang ginsaka sa gasolina last daogid Tuesday. Daogid sila gyapon. Mga gas stations kay sakaan kanila sa kadako tirol bakan kanila. Duay ganik tunga na or sublusuko or katunga lang. Yes, amogid gani bomboan no. Kaya manusunong nga presyo na isang gatong Caltex ini bomboan. So amo na at least may giya lang gid blaka mo sa mga kauturan naton. Sa aton iya nga mga kabombong sa presyo naman niya sang gatong subong kay ti mga kauturan ta actually Bombo Carla, especially mga drivers why man na sila nagatughong damo kung ano makita mo subong tiya mo nagyapon manghakroy ka lang galing kun mataas naman ang presyo Bombo Carla. Yes, amogid gani Bombo ti adadlaw man ini sila ya tughong ti kung dira ang ila sini nga kita ti syempre dapat mayara gid ni sila ya na save para sa ila sini nga pang gatong bomboan kay kung hindi nila tughungan bomboan hindi man makalakat ng ila o kung hindi man makabiyahe ang ila sini nga mga salakyan nga ginadala bomboan. Amo gani man tiyari naman although nubo gasolina ti paslamat kita ikiklabanan ng mga sa jeep bala Bombo Carla, mga jeepney drivers dibla. Ay hindi, ang jeepney drivers diesel na, ang jeep ang sa mga taxi gasolina no. So, mga motor dabi, gasolina. So, ang diesel, ti saka subong 1 peso and 20 centavos per liter. Mga kroy naman tani, Bombo Carla, especially mga jeepney drivers. Amogid gani, bomboan. So far, makita naton bomboan ang gasolina naman ang makita naton nga taas ang presyo bomboan, no? Nagpaidalom na ang diesel. Tinagdika, diesel ang taas, ang gasolina ang manubo bomboan. So, sige, no? Bombo Carla, sa dugang mga report? Yes, bomboan. So, isa ka NPA ang nag-surrender sa gihulngan. So, nagsungka sa kapulisan kag mga army personnel ang isa ka miyembro sa Communist Party of the Philippines o New People's Army bomboan sa Gihulngan City, Negros Oriental. Sa interview sa naton kay Lieutenant Colonel William Pisase, commander sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, gikilala ang anay rebelde kay alias Ka Justin o Conroden, residente sa sitio na Tuling, Barangay Budlasan, Canlaon City, kaga nag-turn over man sang isa ka 38 caliber revolver bomboan. Susunod kay Lieutenant Colonel Pesase, si Ka Justin ang isa sa mga lokal nga NPA sa area kag amo ang nag-facilitate kung nagasulod ang mga armado sa lugar bomboan. Madugay naman ini nga miyembro sa mublag kag ginagamit agud mag-intimidate sa mga kabaranggayanan nga una na nilang na organisa bomboan. Sa tinaliktan nga Merkules siya nag-surrender pinaagi sa koordinasyon sa tunga sa Laon City Police Station kag 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army bomboan. Ang iyang pagsungka resulta sa nagapadayon nga intensified campaign sa local task force to end local communist armed conflict o kon LCAC bomboan. So bomboan, pamatiyan nato ng pahayag gikan kay Lieutenant Colonel Pesase. Mga NPA natin na sila yung mga local NPA doon sa area para sila yung magpa-facilitate kung may kung pumapasok yung armado doon. Sila rin yung ginagamit na kung pang-intimidate doon sa mga kung may gustong doon sa mga na-organize nila dati sa mga barangays dito sa mga hinterland barangays natin na kung saan taga doon sila. Saan po itong area, sir? Actually doon siya sa kasi clusters at sitios kasi yan nang nakakaabot siya doon sa Budlasan sa barangay ng Canlaon. Part din yan ng area ng CN1 yung
mismong naglihok dito sa Central Negros. Okay. So, under nila yan. Matagal na po ba siya member ng NPA, sir? Oo, matagal na. Hindi ko masyadong nakita yung profile niya. Pero matagal na nung time na medyo walang masyadong army dito. Kalakasan ng pag-organize nila sa mga barangay ng Panlaon. Makaabot sila ng gihon sa ibang barangays ng Moises Padilla. Bamboan, sa mo to no, ang pahayagikan kay Lieutenant Colonel William Pasase regarding sa isa ka NPA nga nag-surrender, Bamboan. Subong, Bombo Carla, antes ikaw mag-extra, okay man no? I mean, wala ga ulan sa subong nga mga tinion? Yes, Bamboan. So, party maayo ang atong sininga panyempo. Pag makita naman din natin nga madamo na kita sa mga kauturan nga nagapadulong na sa ila sa tagsa-tagsa ka mga lubrahan, Bamboan. Okay, sige. Salamat, Bombo Carla. Yes, Bamboan, amoy ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga balita yung dalawang sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige, dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Ilo, subong man aton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Ibalon tama ng mga latest ng mga development, no? Nagikan sa aton yung mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Asa kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga sa Riwat Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, regarding ni Blas Ratabo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa nabunan kag patay gid nga 15 anyos nga bata nga lalaki minor de edad mismo sa flagpole na dira sa atubang sa Bacolod City Government Center. Ti ang naibalawan nato nakabuno saya, although 21 anyos naman karon. May mga nagagwa, may mga na-interview kami diri nga sa palibot dira sa government center, dugay na ng mga kabataan nga ka mga siga na dira sa ilaya. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nablang duway may ginahadlukan, may nagapanghaboy botilya, inablang ko may pulis, gani makita anda nila, pero panago sa dugay-dugay, do mga haras-haras blang mga kabataan. So, ang ginahambal, dugay na inadira, tapos may mga ara, may mga nakakita, nagasuyop, sang rugby, although subong ginambal sa mga kapulisan naton nga namon diri sa may syudad sa Bacolod nga ti striktohon, especially in implementation sang curfew for minors kay ti naibaluan Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga ang curfew ang kabugusan lang Bacolod kay because nga ayara kita may sa COVID, tungod sa COVID may ara pa na sang curfew pero tinalift na ina sang tinalikdan iya nga semana pero naibaluan man nga ang curfew for minors si ara gid na iya ordinansa gid na iya nga pag abot alas 10 sa gabi tubto alas 5 sa aga wala na sang may mga minor de edad nga magalagaw diri sa amon plibot sa syudad sa Bacolod. Kag subong man sa dugang pangidamon diri nga balita ate may paathag man diri ang pinuno sang Public Order and Safety Office nga ang iya nga pag-resign sa pwesto bangod ni sa health reasons kag wala ni sang koneksyon sa nagluntad nga riot o kung nagtugang kinagamo dira sa may Bacolod City Government Center si retired Police Colonel Celestino Guara, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay after niya nagretiro sa serbisyo niya sa PNP bilang nakaagi diri sang BCPO director, tigin kuha siya ni Mayor Bing Lunardia sang 2016. So, nagposo head siya, tigulog tas man siya, kaya nag-resign siya kuno ya, halisang tinalikdan pa, May 11 pa. No, ang balyan din yun ni pag-iangot kay maski ano man yung mga pinatsanay. Dayaway man ako yan na lingkang kay man ti pulis na nagretiro ko sa PNP, hindi man wala man sa paminsaron ko. Mo nang pagpatag ya kay tineberuan taman Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas si Mayor Bing, ti outgoing mayor na ginman to ti mga executive assistants nga ni ti amat-amat naman sila iya
amat-amat na bala ang ilang mga resignation. Kag subong man sa lugang panamon diri nga balita, ginatag diri sang Negros Occidental Provincial Government nga ang dugang nga mga requirements para sa pagtransport sa mga inugbulang nga mga manok pagwa diri sa probinsya sa Negros Occidental ang nagikan mismo sa Department of Agriculture kag ginaimplementar ni siya nationwide kay naibaluan nga nagaibwal ang mga nagasagod sang inugbulang nga manok diri sa amon sa probinsya kay tungod ni sa mga iprosesohon mo kay tinaybaluan ang mga inugbulang nga damanok damo na diri sa Negros mo, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. So amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Kalibo sa mga balita manamon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz isunod diri sa amon sa nga Provincial Health Office kung ikumparar sa nagligan nga tuig manubo sang 8% ang kaso sang COVID o kon sang dengue diri sa amon sa nga probinsya. Sa pinaka-latest diri nga record sa amon sa nga PHO miara sang 103 ka mga kaso sa nga dengue diri sa probinsya sang Capiz. Samtang tigin pahayag diri sang presidente sang Capiz State University nga si Dr. Edita Alfon nga wala sang may matabo nga face-to-face nga graduation sa ila sining bahin. At kay man na ginapamangkot gidri mo kung bala madayon na ang ining face-to-face graduation matapos nga nag-eleksyon na, no? May mga pagtililipo na nga face-to-face kagang iban diri nga mga private school sa amon nga probinsya nakahiwat na gani sang face-to-face graduation. Pero ang Capiz State University ang magapabilin sa virtual graduation ho ngati may mga damo sa mga nagariake nga mga ginikanan kag mga estudyante nga kung tani i-face-to-face graduation na lang kag hindi na virtual. Sa iban pa namon diri nga balita tinagapati man ang pamilya sining 92 anyos nga tigulang nga wala sang foul play sa kamatayon sining tigulang nga nalakip sa sunog kag patay dito sa may barangay Balaring sa Banwa sang Ibisan nga kung sa diin nagaisahanon lagi dining tigulang kag ginahambal man diri sa iya nga mga kabataan nga ginakuha na tani siya nga kung magupod sa iya sining nga mga kabataan apang gusto niya nga mga buhi man siya nga siya lang isa ay nagligad tong adlaw nga daan na kita na lang sunog ng balay niya kag dala nga nasunog ang ining tigulang nga ginapatihan naghalin ang kalayo sa iya sining dapog sa iya sining pagluto Bombo Radio Western Visayas. Kagati ginakalipay man diri sang pamunuan sang BJMP ruwas na mo diri nga wala sang may nakuha nga mga illegal nga mga kagamitan kag halos nagnegatibo tanan na ang ining mga inmates o kung PDL lakip ng pila ka mga personnel sa BJMP matapos ang ginpatigayon nga sorpresa nga inspeksyon kag drug testing sa mga PDLs kag mga empleyado sang Bureau of Jail Management and Penology diri sa siyudad sang Rojas. Amo na mga balita namon diri sa Rojas City kag Capiz balik dira sa imo Bombolinsi. Damo nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Mayong aga Bombo Lensi, kag mayong aga man Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nyo man nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri nagpaabot sang ila pagsimpatiya ang Aklan Provincial Government sa tinalikdan nga pamilya ni Makato Mayor Abencio Torres pinaagi man sa isa ka resolusyon. Suno kay Aklan Vice Governor Attorney Reynaldo Boy Quimpo nga ilagid nga ginkakibot
ang ining gulpi nga pagkamatay ni Mayor Torres bangod nga uwa nila ini nakitaan sang senyales man sang pagpanghina o kun ini nga pagpangluya. Ulihi sigon nila ini nga nakaibahan ko tiempo pa sang ini nga pagpangampanya para sa May 9 national and local election. Ginpabugal pa sini Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas nga ini isa sa mga pinakamaayo nga mayor diri sa amon sa probinsya sang Aklan kay ti ini siya waigid sa naimbolbar or nalakot sa mga kontrobersiya kag ini nagpungko gid sa iya 3 ka termino sa pagpanerbisyo bilang mayor bilang ama sang banwasang Makato. Ini man siya nagdaugma na sa nagtaliwan nga eleksyon bilang vice alkalde nga nakaangkon sang kabilugan or kabugusan nga boto nga 9,089 kontra sa iya nga kaengkwentro nga si Bobby Clyde Legaspi nga nakabuo lamang sang 8,953. Base man sa ila initial nga information, inatake sa sang iya stroke o kon heart attack ini nga alkalde nga naging rason sang iya hinali nga kamatayon. Samtang dugang man nga balita dire sa amon, plano man subong sang lokal nga gobyerno sang Kalibo nga magpasa sang isa ka ordinansa para sa pag-implementar sang ining drug testing sa mga opisyales kag empleyado sang gobyerno. Suno dire sa sandig sa ordinance ni Kalibo Sangguniang Bayan member Agosto Tolentino, inisigon ang pamaagi agod nga mapamatud-an sang mga opisyalis sang gobyerno sang Kalibo nga hindi sila or why sila nagembolba sa ini nga illegal nga droga kag maging kampante man ang publiko. Ay te, siling pa ni SB Agos, tani, mapadasig kag maumpisahan na ang implementasyon sang ini nga ordinansa. Samtang, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, matapos man ang inibalaw nga wala tuong nagakinatabo nga pagpanalisi diri sa mga or commercial establishment diri sa amon sa Banwasang Kalibo, hugot karon man ang ginahimo nga pagpaandam mga notice advisory sang mga commercial establishment agod why na sang may mabiktima ini nga mga kawatan o kung tikwian kay man damo na diri ang nagpa-record sa Kalibo Municipal Police Station nga samtang sila nagapamakal sa mga commercial establishment, sila ang nakuhaan or nabulan sa mga ini nga mga manakaw, nasalisihan sila sa ila cellphone, wallet, ang iban may mga gold kag mga iban pa nga mga jewelries, no? Samtang sila nagapamakal kay ti daw abtik kag daw ka professional gid ang ini nga nagalinapta nga mga kawatan na naman diri sa amon sa Banwasang Kalibo. Ang iban why na nagpa-record kay ti abi nila nadula or nadula lang nilang ilang mga kagamitan apang ini naglinapta na sa social media ang mga CCTV footage dito na kag naglulutaw ang mga biktima sang ini nga nagainuso na naman diri sa amon nga pagpanalisi. Well, amo lang ini so far ang mga nagapanguna nga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolensi. Damo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita. Aprobado na sa third kag final reading sang Senado ang ining hagna nga House Bill 10306 nga naga-expand sa franchise area sa More Electric and Power Corporation o kon More Power sa 15 ka mga kabanwahanan kag sa Pasig City diriya sa may Iloilo Province. Una na ni nga ginaduso ni Second District of Iloilo Congressman Michael Goriseta kag 4th District Congressman Braden John Biron ang ining pag-expand sa More Power
sang ilayang nga franchise sa pila ka mga banwa kag probinsya bangod ya sa sining mga reklamo man sang mga konsumidor sa serbisyo nga ginahatag sang Ileco. Plano dari subong sang More Power nga mag-expand sang ilayang service sa may Alimudjan, sa San Miguel, sa Santa Barbara, sa Leganes, Leon, New Lucena, sa Pavia, sa Anilao, sa Zaraga, San Enrique, Barotac Nuevo, Pasay City, Dueñas, kag Dingle. Sa iban pa namon nga mga balita diri patay gid diriyo ang isa ka tuig nga bata nga lalaki nga nakabunggo ang ginasakyan nila sa may angkar-angkar sa nagatumpok yang baras sa higad sang dalan sa may barangay Layahan kahapon sa dito sa may bahin sang Putotan. Kaya sunod diri kay Police Staff Sergeant Richard Kabugos sang Putotan Municipal Police Station sa aton mga pagpakigangot halini sila sa barangay Tinwagan Putotan ang ining tricycle sakay ang anom ka magpamilya. Lakip na dari ang bata kag papauli na sila kuntani sa barangay Malusgod sang nataboya ang aksidente. Tige napahayag dari sang pulis nga nakainom sang makahulubog nga ilimnon ang driver sang tricycle kag subong at large ini kag bangod nga ti nalagyo pagkatapos sang aksidente. Samtang dari naman sa may bahin sang banwa sang Pavia napasaka na ining kaso sa sining 19 anyos nga babayi nga driver sang SUV nga nakabunggo patay sa magkahagugma dra sa may bahin sa barangay Hibawan, Pavia, Iloilo. Ang duhanis sa mga magkahagugma ni is 29 years old ining lalaki, ang babayi naman is 31 years old. Ang driver naman ni sang SUV, babayi man ini, 19 anyos, residente sang barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Ding ining kaso nga ning ginpasaka sa sining driver sang SUV, 2 counts of reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Samtang ti ang ining subong ginahikotara ang ining mapagpaidalong or ipaidalong man ini sa autopsy ang ining bangkay sa babayi agod nga ti kumpirmahon kon nagabusong gid man ini bangod nga iniya ang nagagwa sa pahayag sa information sa base man sa mga kaabyanan sa sining babayi nga duha na ini kuno kabulan nga nagabusong. Kaya ang dugang madri sang hepe wala man kuno sang senyales nga nakainom ang ining driver sang SUV bangod nga ti ginapahayag nga naga-celebrar ini sang iya kaadlawan sang adlaw mismo nga natabo ya ang aksidente. Pero dapat gid ini usisaon Bombo Radio Western Visayas ang maayo sang aton nga mga kapulisan imbestigaran sa maayo kung bala madugay na ining driver ang ining 19 anyos nga naga-drive ni sang SUV bangod base bala nga bag-o lang ni siya nakahibalo nga mag-drive. Kabudlay man na yang naga-practice ka lang ya sang drive pero tilang tawa bala tatlo gid kakabuhi ang nadula kaya ang ning babayi ni subong ginapahayag nga nagabusong sang duha ka bulan bomboan. Kaya mo gid Bombo Lindsay kay ti ko 19 years old ya, di bala kun magkuha ka sang driver's license 18 anyos. Hindi ka man na dire-diretso nga dapat makadrive ka gid nga ikaw lang gid isa kay mas student ka anay then after that mahatagan ka imo iya sang lisensya. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So amo na bala, so 19 years old may ara na gid ni siya nga kaugalingon niya na gid nga lisensya nga allowed na gid siya mag-drive hindi pa lang niya student. Bombo Lindsay. Kompleto man kunong iyang nga dokumento Di galing nga muna lang tawon taman ano man o sisaon sang aton nga mga kapulisan kay ti sa information nga nakuha naton o podya man ini sa SUV ang iya kuno ya nga utod pero siya ang mismo nga naga-drive. Matuod nga ti hindi man inahungod kuntani sang driver sang SUV pero syempre once nga magmaneho ka na nga daan dako na iya nga responsibilidad ang ginatungdan mo. Insakto ginablang hambal sang iban nga ti ikaw tuod nagahalong sa pagmaneho sa pagdrive pero ti ang iba niya nagapulok lang ti ikaw yang nga nagahalong madalasa kagid lamang bomboron. Ang gid na kinanglan gid na mahibaluan kun bala dugay na ini kun bag-o pa lang nagamaneho although ti 19 anyos na siya kag kumpleto man siya no. Kun lang taon tang video nga kuha sang CCTV
Bombolin City, kita gid ka klaro gid nga ano gid no? May sala gining driver sang SUV kay nagtalang gid ni siya sang linya mo to nga binungguan to niyang kasugata niya nga nagamotor nga nagasakay ining magkahagugma nga ti patay gid gliyo ti tatlo pa ni posible tatlo pa ni kay base gali nagabusong ining babaye Bombolinze. Amo gid kay for sure nakita nyo man ang kuha sa CCTV footage nga tigin post naman ini sa aton nga Facebook page. Nga kay kun lang tawon lang naton base sa investigasyon abi sa kapulisan nag-overtake kuno sa isa ka salakyan ang ining SUV. Pero kung lang tawon ta naman ang kuha sa closed circuit television camera, wala man abi sa may nauna nga salakyan sa SUV para nga mag-overtake siya. Di maathag ng agaw gid siya sang linya. Rason nga haya tinabungguan niya gid ang magkagugma nga nagasakay sa motorsiklo. Bombo April. Tama ka gidira Bombolensi kay nakita man naton ang kopya sang inyo CCTV nga gin-upload sa inyo nga Facebook page. Daw nagliko lang gid siya no. Nagliko lang gid siya sang linya. Amo na ang ginhambal naton Bombolensi no. Kung gadali kita kag kung nagahampang-hampang lang kita or kumbaga ma-ride ka lang nga daw waay ka bala sang pakialam no sa imo nga mga kasunod kag kaibahan dira sa dalanon hindi mo dapat pag ibutang sa highway, no? Mag-usoy ka tani isang lugar, Bombolensi, nga angay kag bagay para sa imo. Kung amo na, nga kung hindi ka pa eksperto, hindi ka gid dapat magpadaso-daso sa pagkadto sa mga dalanon nga din masako bala, Bombolensi. Kag curious lang ako kung may ara bala siya sang lisensya, nga kay man ang lisensya, dira naka-indicate kung pwede ka magmanihar motorsiklo kag salakyan, Bombolensi. Tiyang pahayag to sa kapulisan Bombo April, Bombo Radio Western Visayas, wala sang kulang sa dokumento sa sining 19 anyos, kumpleto ini siya yatanan sa mga documents. Ti sa aton nga mga motorista, hindi taman niya pagbutang man sa peligro ang kabuhi naton kag kabuhi sang iban pagidya nga mga tawo. Ti for sure na trauma man ini ang 19 anyos na driver nga ti sa lamharon niya palang bala nga edad, may nabungguan na saya ang lain pa dari kay ti patay gid ini sila. Sige lang alang na gid ang akong nga tiyempo. Okay, sige. Why ni kita iya mga kabira manabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne.
Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Time in punto alas 6 ang takna sa aga. Maing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw pet sa 31 sa bulan sang Mayo tig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Mga police station sa syudad sa Bacolod gimaduan sa BCPO nga ipatuman ang curfew sa mga minor de edad. Concerned citizen sa Bacolod City Government Center nagpahayag nga masaminya makitaan ang mga grupo nga nagrayot sang Domingo. Samtang pinuno naman sa Public Order and Safety Office nagpanaog sa pwesto apang hindi bangod sa riot. Miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army nagsungka sa Gihulngan City, Negros Oriental. Balita national, duha pilasyon sa magkatuhay nga pagsigabong sa Isabela City, Basilan, kagabi. 5 kadugang nga cabinet members ni incoming President Bongbong Marcos ginanunsyar na kahapon. Samtang Vice President Leni Robredo nag-congratulate kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Senior officials sang Chinese Embassy sa Manila ginpatawag sang Department of Foreign Affairs. Balita international, 21 ka mga bangkay na retrieve sang Nepali rescuers nagikan sa nag-crash nga passenger plane sa Himalayas. US President Joe Biden nagbisita sa haya sa mga biktima sang Texas mass shooting. Balita sa negosyo, presyo sang gasolina may rollback subong nga aga. Nagsaka naman ang presyo sang diesel. Sa balita sa hinampang, Boston Celtics naghahanda na para sa pagsabak sa NBA Finals batok sa Golden State Warriors. Balita naman sa entertainment, K-pop idol nga BTS makikita kay US President Joe Biden sa White House subong nga adlaw. Sa balita espesyal, pinakamalabang nga taytay sa bilog nga kalibutan. Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapuna nga balita lokal, ginmando na sang head sang Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office kon BCPO sa tagsa ka mga police station sa Bacolod City nga padayon nga ipatuman ang curfew sa mga minors. Marunduman nga tinalikdan nga semana ang curfew may kamtan sa COVID-19 pandemic ang ginpalos na sa syudad sang Bacolod. Nagtuga naman ini agud nga sa sobrang nga pagka-excited sa mga pumuluyo sa mat-amat kapag balik sang normal. Kalakip bisan ang mga kabataan sa mga nagaliyong bisan sa kagabihon kagkaangay nga lilipatan na nga may curfew sa mga minors. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, aminado ang maining nga wala na nila natagan sa atensyon ang pag-implementar sang pagsulundan para sa mga minors bangod sang madamo nga helikoton. Nagpukaw naman ang sang ilang mga atensyon ang nagluntad nga riot sa Bacolod City Government Center kon BCGC nga nagtuga naman sa pagkadula sa kabuhi sa isa ka 15 anyos nga lalaki.
Kasunod sa insidente, nagpagwa sang direktiba si Police Colonel Thomas Joseph Martir nga i-adjust ang deployment sa mga kapulisan, particularmente na ang mobile patrols. Ginbutangan naman sa mga ini ang sabay sa personnel ang BCGC 24 oras. Ginapapanaugan naman sa direktiba ang Bacolod City Mobile Force Company kaga sumumang Police Station 4 nga magbulos-bulos sa pag-provide sang police presence sa palibot sang government center. Ang curfew for minors, hugot naman nga pagabatayan sang Bacolod City Police Station 1, Tubtob Station 10. Ang curfew for minors ay nagapabilin sa alas 10 sa gabi, Tubtob alas 4 sa kagahon. Ato nga City Director na hatag ko sa instruction sa aton kagabi nga i-adjust namon ang amon nga deployment, especially sa mobile patrol namon. Sa NGC may mas standby gid 24/7. Although nga sa city ginlip na ang curfew para sa pandemic nato, gusto naton i-uphold man sa aton pagpalamati nga ang curfew for minor is different na siya sa curfew nga ginpatigayon naton for the pandemic. Ang kamay sa pagpag ni BCPO Operations Management Unit Head Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Ginpahag sang isa ka concerned citizen sa Bacolod City Government Center nga masami sini nga nagkahakitan ang mga grupo sa mga pamatanon nga imbolbado sa riot sang Domingo nga nagatambay bilog nga adlaw tubtob kagahon kag nagapangakig kun sa wayon. Suno kay alias Jong, adlaw tubtob gabi may mga grupo sa mga pamatanon nga nagasulod sa mga bars o kon kalan-an sa bukon BCGC. Kag nagapangayo-ngayo sang kwarta sa mga customers, nagapanguha sang tip kag nagapanggisi sang mga menu. Suno kay Jong, kung ginasugid ang nasambit nga mga pamatanon sa guard, ila pa ini nga ginalabutaw kag ginahabuyan sang botelya kag bato. Suno diri kun kaagahon, ginakuha sa mga ini ang mga lamesa kag ginapungkuan. Suno sa iya, may bata pa nga ginambanta 3 ka tuig nga nagaupod sa mga dalagita kag mga solterito. Ang mga solterito suno diri amo ang mga dungol kaya ginaligar na gasuyop sa mga abandonado nga mga bars. Bangod pagwa sa mga ini nagagwa man ang ilang nga mga kaisog. Kung kaisa nagapanghaboy sila sang botelya sa dalan nga ginatapakan sa mga salakyan, nagapalagas sa mga pulis sa nagapangayo sang mga kung nagapanago sa mga tanom. Suno pa kay Jong, antes ang riot nga nagluntad sang Domingo, ginaligar sini nga may nag-inaway na nga daan. Bangod duha ka mga grupo sa mga kalalakinan ang nagalinagsanay kun gabi, nagapati man ini nga nakahibalo ang mga ginikanan sa ginahimo sang ilang mga kabataan, bangod kaagahon na sila nagapauli. Pabor ini nga ibalik ang curfew sa mga pamatanon agud nga malikawan ang kaangay nga insidente. Gabi-gabi nga sila ya, bilog nga adlaw, halin sa hapon, hasta magpagaw, naran sila. Tapos, mga dungol, mga kabataan, blaw. Isa sa wayon, no, mga kwan pa, mga akig. Kung isa ko, mga akig sila, napangaboy ko sa botilya. Sugid ko sa guard. Ang guard, do ginalabutaw pa nila, ginahabuyan pa nila botilya, bato. Ang kabayan sa pagpayag ni alias Jong, concerned citizen sa Bacolod City Government Center. Samtang ginalantaw naman sa Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 4 nga madugay na nga may nagakatabo nga inaway sa grupo nga involved sa riot sa Bacolod City Government Center kung sino ang makitaan nga miyembro sang nakaaway nga grupo ang pagabalusan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Ricky Cayaw, ang mga pamatanon nga involvado sa riot ang mayara na sa mga grupo. Sunod sa kay Cayaw, ang grupo ang nahuman paagi sa pag-invite sa messenger kag ilang meet-up area amo ang BCGC grounds. Sunod diri ang mga miyembro sang grupo ang lakipan sa mga pamatanon nga nagikan sa Barangay Alihis, Barangay Takuling kag Barangay Estefania dili sa syudad sa Bacolod. Sunod pa sa Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 4 ang kalabanan sa mga bata ngayon ang nagalibod sang mani sa BCGC. Pilaman sa maini ang nagkaladak pa na sadto nga naglapas sang curfew. Samtang ang tag-iya sang jeep nga nakaparking ang ginatudlo ang gisakyan sa suspect ang nawasak man ang windshield kag suga ang nagpanihapon lamang iya sa NGC. Sunod sa kay Cayaw, ginbatean man sa mga police jeep ang bangod nga mahimo nga nawasak nagid ini bangod man sa kaakig sa kaupod sa biktima. Sa piyakabahin, nagpanugyan naman si Cayaw sa mga ginikanan nga lantawon kag bantayan ang mga aktibidad sa mga kabataan agon nga makitaan kunano ang ginaupdan nga grupo kasubong man makitaan kunano ang aktibidad sang mga ini.
tandem ni nga mga barangay halin ma'am kaya ang kagabit o sa mga minor may mga taga-alihis ang takuling may taga-Estepanias lang upod may group chat ni sila ma'am nga daw sila talaga communicate mag-meet up sa isa ka lugar. Okay. May pangalan na sila, sir? So wala pa man sige kami ka-determine kung ano nga ma'am basta daw may grupo-grupo ni sila ma'am. Ang kabay naman sa pagpag ni Police Lieutenant Ricky Cayaw, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Samtang ginatag sang pinuno sang Public Order and Safety Office sa Conposo, nga ang pag-resign sini sa pwesto ang bangod sa health reason kag wala sang koneksyon sa nagluntad nga riot nga nagtugas ang kamatayan sang 15 anyos nga lalaki sa ground sa Bacolod City Government Center akong BCGC sang Domingo sang gabi. Suno kay Poso Head Retired Police Colonel Celestino Guara. Mayo 11 pa lang sang nag-file ini sang resignation kag ini ang matapos na sa iya nga pagserbisyo effective subong adlaw. Si Guara ang gin-appoint ni Bacolod City Mayor Evilio Bingordia bilang Poso Head sang 2016. Ang Poso personal mo ang in charge sa seguridad sa sulod kag palibot sa Bacolod City Government Center. Patag sini nga wala sang kahilabtanan ang resignation sini sa nagluntad niya kinigamo bangod antes pa man ini matabo naka-file na siya sang resignation kag nagdugay lang antes natapos ang iya nga pagserbisyo bangod sa pila ka mga requisitos. Kadungan sini bangod siyang appointee sang administrasyon ni Leonardia, ginalauman naman niya magtakop ang original sini nga pagserbisyo sa Hunyo 30 sa pagpungko sang Benitez administration. Suno kay Guara health reason ang kamangdanan kung nga siya ang nag-resign, ilabi na kinahanglan sini nga magpabulong kag indi ka nga isa nagalapta nga pato sa iya. Pag sini nga ginwaragwag sa kahanginan nga ini ang nag-resign sa pwesto bangod na hadlok matapos na nagluntad ang riot sa mga kabataan sang Domingo sa BCGC ground. Sunod diri siya ang retirado nga pulis gani wala ini nahadlok sa kaangay nga mga hitabo. Malay ko man nga may mapatay na. Nag-resign ko kay nagapabulong ko. Nagamasakit ako. Isang line, ang effectivity buwas pa. Luwin naman ko gadyo. Kaya kung gasir ko health reason. Kaya ang ilang nga ginakambal ko kay kadlok ko. Ay, nagdukali ko sa pulis. Kaya naglang magplano. Kaya mga tinatira niya malay ko. Kaya naglang ba magkalamatay man taga-DNX na. Doon ako pakialam. Ang kabayan sa pagpayag ni retired Police Colonel Celestino Guara ang head ng Public Order and Safety Office. Samtang ginatag naman sa Negros Occidental Provincial Government ng dugang nga mga requirements para sa pagtransport sa mga inugbulang nga manok pagwa sa Negros Occidental ang gikan mismo sa Department of Agriculture kag gina-implementar nationwide. Naibulaan ka nagaibwal ang mga nagasagod sang inugbulang nga manok matapos nga ningintuman na kabudlay ang proseso sa mga ini antes pa nga mapatabok ang mga manok sa gwa sang probinsya. Kag naibulaan man nga sadto makakuha lamang sang permit sa Local Government Unit kon LGU kasabay sa Provincial Veterinary Office sarang na nga matabok sa iban nga probinsya ang mga inugbulang nga manok. Apang bangod sa avian flu nga naglapta sa karon, naghugot ang pagpatuman sa Department of Agriculture. Apisar nga hindi kabayan ang probinsya sa mga lugar nga may outbreak sa birds flu, kalakip gihapon ang probinsya sa pagsulundan bangod ini ang gin-implementar nationwide. Santo sa dugang nga requirement, kinanglan naman sa karon nga maglabay sa antigen testing ining mga manok. Apang bangod sa wala sa machine ang Negros Occidental para sa enzyme-linked immunosorbent assay o kung ang LISA test, gani napulo ka porsyento sa mga igabiyahe nga manok ang kinanglan nga kuhaon ang sample kag ipadala sa Manila kung sa diin mayara sang machine. Pagawlato naman nga makagwa ang resulta sa bahin sa test antes nga makagwa sa probinsya ang mga inugbulang nga manok. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, nagpahayag na si Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena nga magabakal ang probinsya sang kaugalingon nga ELISA machine agod nga hindi na maghulat sa Malawi nga tinion sa pagbalik sang resulta gikan sa Manila. We can try to set up another RT-PCR machine para naman sa sininga purpose. Kung mag-positive, may confirmatory kita nga test na capacity. Ang budget for ELISA, including na to mga consumables, mga 900,000. Hindi man siya out of reach, pero it is worth investing upon to help our billion peso industry. Ang kabay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz.
Dakop ang 27 anyos nga distributor o kon kabayo sa ilegal nga droga sa drug bypass operation naging patigayon sa Purok Nipchon, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Bacolod Police Station 8, ang suspetsado ang ginakilala kay Justin Estaniel alias Tarzan, 27 anyos, single residente sa nasambit nga lugar. Ini ang tala nga pasakan sang kaso may kangtanan sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 subong nga adlaw. Payag ni Puerto nga kapinduha ka Simana, Manila nga ginmonitor ang suspetsado matapos nga talupangdan nga ini ang sulod gwa sa lugar tubtob sa nakapatigayon nga makatransaksyon diri. Sunod sa hepe ginpahayag sang suspetsado nga ini ang anay manug-ihaw sang baboy apang nag-focus na ini sa pagbaligya sang illegal nga droga sang napinsaran nga ini ang mas may maayo nga income. Ini ang newly identified drug personality kag karon ginakonsideran nga street level individual. Nakuha siya nga paghinakop ang 30 gramos ang suspected shabu nga nagabalor sang 204,000 pesos. Sa investigasyon sang kapulisan natumod niyang source ang suspected shabu sa nga gikan pa sa syudad sang San Carlos. Patag ni Puerto nga naka-monitor ang Bacolod City Police Station 8 nga ang duha nila ka target personality sa nagakuha sang minilyon nga balor sang illegal nga droga gikan sa San Carlos City kay ginadagdag sa ginadagdag sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport. Samtang sa Estaniel ang isa naman sa mga distributor o kon kabayo nga nagakuha sa mga inis sang droga. Sa mga nagasulod ni Gagwa, sa uli nga may nakaestablish na contact sa iya, ginagamit sa kabayo ni isang mga target personality sa sulod sang Nipchon, tigayon tang bypass. Nakuha anta siya droga mga almost 30 grams, 104,100 drug price niya. Newly identified na siya, considered na siya nga street level individual. So sa iya, former na siya nga manug-iyaw baboy, kaya medyo namin kurong kita sa droga, drugs ang focus niya. Ang kaban sa pagpayag ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Bacolod City Police Station 8. Sa atong kinapusan nga balita lokal, nagsungka sa kapulisan ka mga army personnel ang isa ka miyembro sang Communist Party of the Philippines New People's Army o kon CPP-NPA sa Gihulngan City, Negros Oriental. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Lieutenant Colonel William Pesose, ang commander sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, gikilalang anay rebelde kay alias Ka Justin o kon Roden, residente sa sitio na Tuling sa may barangay Budlasan sa Calao City, na nag-turn over man sa isa ka 38 caliber revolver. Sunod sa kay Pesase, si Ka Justin ay isa sa mga local MPA sa area, kagamo ang naga-facilitate kung nagasulod ang mga armado sa lugar. Madugay naman ini nga miyembro sang hublag kag ginagamit agud nga mag-intimidate sa mga kabaranggayan nga una naman na nila nga na-organize. Sa nga tilikdan nga Miyerkules siya ang nag-surrender, pinaagi sa koordinasyon sa tunga sang Canlaon City Police Station kag 62nd IB sang Philippine Army. Ang iya pagsungka resulta sa nagapadayon nga intensified campaign sabayan sa Local Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kunang TF-LCAC. Isa siya sa mga NPA natin na sila yung mga local NPA doon sa area para sila yung magpapacilitate kung may mga pumapasok yung armado doon. Sila rin yung ginagamit na kung pang-intimidate doon sa mga na-organize nila dati sa mga barangays dito sa mga hinterland barangays natin. Ang kabahay sa pagpag ni Lieutenant Colonel William Pesase, Commander sa 67th Infantry Battalion sa Philippine Army. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa agawa kabombo, kagamuyad to ang makaundan sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Kagsabay naman sa detalye sa ato nagapangunang nga mga balita national, international kaiban pagid nga mga nalalagko bag-o mainit-init pa nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible fruit. Standard time, 21 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga mga balita national. Hindi magnubo sa duha ka persona ang pilasyon matapos ang duha ka separado nga pagsigabong nga nagtayog sa Isabela City sa Basilan kagabi. Santo sa police report, ang una nga paglupok ay nagluntad malapit sa isa ka fast food outlet sa may barangay Isabela proper, alas 5:45 sang hapon. Samtang ang nagapanagay naman sa bahin sa Explosive Ordnance Division sa Philippine National Police sa bahin sa initial assessment kag investigasyon na tuy sa explosion, nagluntad isa pagid kapag sigabong alas 6:15 sang gabi sa isa ka bus garage sa may barangay La Piedad, kapin 800 metros ang kalayon sa unang giluntaran sa paglupok. Isa ka persona ang pilasyon sa ikaduhang explosion kag gilayon nga gindala sa Basilan General Hospital. Gin-avisua naman ni Mayor City Jalya Turabin ang mga residente nga magpabilin nga kalmado sa iyasin ng social media post. Nagpanuwagan ini sa mga pumuluyo nga mga vigilante lamang kag kalmado. Nagpanugyan man ini nga likawan anay ang mga espekulasyon kag hindi magpalapta sang kahadlok. Suno sa kay Tubarin, madugay na nga malinong ang syudad kag bilog nga probinsya sang Basilan. Padayon nga nagasanyog ang ilang ekonomiya kag naganami naman ang ilang nga palangabuyan. Gani nagahinyo ini nga sila ang magbinuligay agud ini ang mapabilin. Samtang 5 kaduga nga incoming cabinet members o kon mga top officials ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ginanunsyar kahapon sa iyang tagpamaba nga si Attorney Trixie Angeles, magapungko bilang sekretary sang Presidential Management Staff nga nagaserbe bilang in-house think tank. Si Anay Manila Representative Naida Angping, ang mangin masunod naman nga Tourism Secretary mo si Liluan Cebu Mayor Cristina Frasco.
nga nagserbe naman nga tagpamaba ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio, una na nga ginako ni Mayor Frasco nga hindi sini mabili ng iyang mga constituents, ilabi na nga yara na ini sa ikatatlo kon katapusan nga termino sa pagkaalkalde matapos nga nagdaog sa 2022 elections. Ang bana ni Frasco nga si Duke Conduque ang re-elected man bilang representative sang 5th District sang Cebu, samtang mangin masunod nga Department of Information and Communication Technology kung DICT Secretary naman sang Marcos administration si Attorney Ivan Jan Enrile. Uy, ang broadcaster nga si Erwin Tulfo naman ang gin-appoint man bilang incoming Secretary sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD, madumduman nga may nagluntad nga komplekto. Sa tunga ni Tulfo kag outgoing DSWD Secretary kag retired General Rolando Bautista bangod sa wala ini nagapa-interview, samtang mangin budget secretary naman si Amina Pangandaman nga sa karon among assistant governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag nagaserbe man nga undersecretary kag assistant secretary sang DBM. Samtang hindi konforme si Attorney Jomax Ortiz sa idea nga i-appoint ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang drug czar si outgoing President Rodrigo Duterte. Sa karon, wala pa makonfirmar kung si Duterte gidman ay ga-appoint kag kung batunon man sini ang appointment. Apang sa personal nga pagtan-aw ni Ortiz, mas nagakaayo kag magpahuway na lamang ining si Presidente Duterte. 100% nga sigurado ang political analyst nga bahaon sang kaso si President Duterte matapos ang pagpanaog sini sa pwesto sa Hunyo 30. Dugang pa ni Ortiz nga mahimo liwat nga magtuhaw ang mga sadto may akusasyon sa kay Duterte kangay kay Edgar Matubato, may kantanan sa ginaligar Davao Death Squad o kon DDS, kasubuman ang mga aligasyon sa extrajudicial killings o kon EJK. Magluwas sa mga kaso sa lokal. Nagapati naman si Ortiz nga magadugang padiri ang mga kaso sa International Criminal Court o kon ICC, may kantanan sa humanitarian crimes. Aminado ang abogado nga maayo kuntani ang tinutuyo ni Duterte sa pagpapas sa ilegal nga droga apang wala nagakasunod ang nagakaigo nga proseso ukon ang standard sa layi kanagaluntad ang extrajudicial killings. Suno pa kay Attorney Ortiz nga may posibilidad man nga madugangan pa ang mga ipasaka nga kaso sa kay Duterte sang may kantana naman sa korupsyon. Patag sining nga bisan si former President Joseph Erap Estrada nga may pinakamataas nga rating kag former President Gloria Macapagal Arroyo nga nagpungko sang 8 ka tuig, pinakamalawig nga naging presidente matapos ng EDSA Revolution, ang wala gihapon nakaluwas sa mga kaso kag napriso sang sila ang nagpanaog na sa pwesto. Appointing him as the drug czar to me will have a negative impact sa kay Bongbong Marcos. Kung ako patanawon balik-abot in the sense nga ang issue pati sa extrajudicial killing because of drug war, very popular. Maybe in the Philippines, tang nagapungko pa si Digong, daw hindi pa makita. But after his term, masagang na iyan ang mga kaso against him. Kung i-appoint sa drug czar, and at the same time, he's facing mga charges nga parte man sa droga, medyo balik-abot ang dating BBM. Ang kabay sa pagpag ni Attorney Jomax Ortiz. Samtang nagpadala sang sulat si Vice President Leni Robredo kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio nga nagka-congratulate sa iya nga pagdaog sa 2022 elections, kaya ginpahayag nga handa ang outgoing Vice President nga makighinon-anon para sa smooth nga transition. Sa isa ka sulat nga napetsahan Mayo 30, ginpahayag ni Robredo nga ilan na bato ng sulat ni Duterte Carpio sang Mayo 27. Gin-congratulate ni Robredo si Duterte Carpio bilang ika-15 nga Vice Presidente sang Pilipinas, kaya gin-acknowledge ang sulat sang VP-elect sang Mayo 27 nga naga-request ang initial meeting sa ila tagsa-tagsa nga teams. Suno pa diri handa sila nga makikita kaya magsabat sang mas kinano nga pamangkot may kantanan sa Office of the Vice President kaya maghimo sang nagkakaigo nga mga tikang agud nga masiguro ang smooth transition. Suno pa kay Robredo ang iyang Chief of Staff nga si Undersecretary Philip D ang magapakig-angot sa team ni Duterte Carpio. Suno sa tagpamaba ni Inday Sara nga si Liluan Mayor Cristina Frasco. Gin-arrange na nila ang meeting sa tunga sang Office of the Vice President kon OVP kag Department of Education, ang ahensya nga pagapamunuan sang incoming Vice President.
Samtang sa anong katapusan nga balita national, ginpatawag sa Department of Foreign Affairs o kung DFA ang isa ka senior official sa Chinese Embassy sa Manila agon nga magprotesta sa harassment sa bayan sang Chinese Coast Guard sa isa ka Philippine vessel nga nagapadagan sang research kag activities sa West Philippine Sea. Sa isa ka statement, gipag sang ahensya nga gin-review sini ang informasyon natoy sa latest incident sa ginaagawan nga tubig agud nga makafile sang diplomatic action. Sunod sa DFA, ang gobyerno sa Pilipinas ang nagahimo sang diplomatic action para sa pagbaylar sang soberanya sang pungsod kag sovereign rights sa bahin sang maritime jurisdiction. Sunod pa diri ang mga illegal na aktibidad sa palibot sang Ayungin Shoal ang subject sa diplomatic protests sa pag-exercise sa mga sovereign rights kag jurisdiction sa Pilipinas sa Ayungin Shoal nga kabahin sa exclusive economic zone kag continental shelf sa Pilipinas sa gin-affirm sang 2016 award sa SCS arbitration. Ini ang gipag naman sa DFA matapos gin-report sa Washington-based Asia Maritime Transparency Initiative o kunang AMT nga ginharas ang Chinese Coast Guard kag militia sa tatlo ka separado nga may insidente sa nakaligan na 2 ka bulan ang mga Filipino vessels sa exclusive economic zone sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kakaroon, lito na kita sa mga nagapanguna nga mga balita international. 21 ka mabangkay ang na-retrieve sa mga Nepali rescuers nagikan sa nag-crash nga passenger plane sa Himalayas sakay ang 22 ka mga persona. Ang mga debris sa nasamit na aeroplano nakitaan sa kilid sang bukid. Nadulaan sang contact ang air traffic control sa bayan sang Twin Otter aircraft nga ginaopera sa Nepali carrier nga Tara Air matapos nga ini ang nag-take off sa Pokhara sa western Nepal sa Domingo sang aga kapadulong kuntali sa Jomsom, isa ka sikat nga trekking destination. Sang Lunes, ginpakigbahin sang Army ang mga litrato sa mga parte sang aircraft, kaiban pa nga debris nga naglapta sa kilid sang bukid. Kalakip ng isa ka pakpak nga may registration number 9NAET. Sunod sa kay Civil Aviation Authority spokesman Deo Chandralal Karn. Sa karon 21 sa 22 ka mga pasero pa lamang ang nakitaan sa crash site kag lunsay wala nakasalbar ang mga ini. Napulo naman kabang magkay ang gindala sa base station sa bulig sang Mi-17 helicopter sa Kabang. Bangod sa kalain sa tiempo, mabudlay para sa mga otoridad ang pagpadayon sa rescue operation apisan nga 50 tungtong 60 ka mga rescuers ang ginpang deploy sa 22 ka mga sakay sa aeroplano. 19 diri ang pasero kag 3 ang crew members. 4 naman sa ini ang Indians, 2 Germans kag 16 ang Nepalese. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas sang pungsod, nagpromesa naman si US President Joe Biden nga igaduso sini ang mas rational nga approach sa gun regulation matapos ang pagbisita sini sa Haya sa mga biktima sa Texas mass shooting. Sa atubang sa mga reporters, ginpahayag ni Biden nga siyang motivated kag magapadayon ini sa pagduso sa mga tikang tuhoy sa mga armas lutang. Sunod sa iya, mas malala ang mga butang kag ang tanan ang nangin rational tuhoy diri. Ang presidente ang nagbisita sa banwasang Uvalde sa Texas kung sa diin 19 ka mga kabataan kag 2 ka mga manunudlo ang ginluthang patay sang isa ka 18 anyos nga gunman sa tinilikdan niya semana sa isa ka elementary school. Ang masakere ang ginkabig pinakamamamatay nga pag-atake sa isa ka buluthuan humalin sa 2012 sa Sandy Hook Elementary School sa Newton, Connecticut kung sa diin 20 ka mga kabataan kag 6 ka mga staff ang napatay. Ini ang natabo man 2 ka semana matapos ang mass shooting sa Buffalo, New York kung sa diin napulo ka mga persona ang napatay sa pagpang-atake nga nagatarget sa mga African Americans. Makapila ka beses na nga wala nangin madinalag-o ng Kongreso sa pagdihon sa mga regulasyon toy sa mga armas lutang apisar sa makasilidhi kag asod-asod nga mga mass shooting sa Estados Unidos. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, epektibo subong nga adlaw ang pagsaka sa presyo sang diesel kag kerosene kasubong man ang rollback sa presyo sang gasolina. Sa separado nga mga advisories ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated o kon Caltex,
Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magabuhin ang presyo sa kada litro sang gasolina sang 1 pesos and 70 centavos. Samtang magasaka naman ang presyo sang diesel sang 1 pesos and 20 centavos kag 2 pesos and 45 centavos naman sa kerosene. Nag-take effect ang adjustment alas 6 subong nga aga sa atanan nga firms magluwas lamang sa Caltex nga naga-implementar alas 12:01 sang kaagahon kag clean fuel alas 8:01 sang aga sa kaangay nga adlaw. Sa bilog nga tuig 7 ka beses lamang nga nagakapatuman sang rollback. Sa latest nga data nagikan sa Department of Energy o kon DOE, ang year-to-date adjustment ang nagatindog na sa net increase nga 25 pesos and 55 centavos sa kada litro sang gasolina, 29 pesos and 10 centavos sa kada litro sang diesel, kag 25 pesos and 20 centavos sa kada litro sang kerosene. Samtang sa atraman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 30 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 21 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 94 centavos. Samtang ang Euro may baylo nga 56 pesos and 14 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang may valor 77 pesos and 10 centavos, tubtub 78 pesos and 9 centavos, ang premium ang may valor 77 pesos and 85 centavos, tubtub 81 pesos and 59 centavos, samtang diesel ang may valor nga 72 pesos and 53 centavos, tubtub 73 pesos and 22 centavos. Samtang sa atraman nga balita sa hinampang, matapos ang 12 ka malawig nga tuig, liwat nga makahampang sa NBA Finals ang Boston Celtics matapos nga nakuha ang win or go home road game batok sa Miami Heat sa score nga 196. Kinpakigbay ni Boston Celtics forward Jason Tatum ang isa ka nangin sekreto kung nga nakasulod sila sa NBA Finals kag napiyerde sa Game 7 ang Miami Heat sa Eastern Conference Finals. Sunod sa 23 anyos nga si Tatum, antes ang pagsugod sa Game 7, nagpadala ini sang text message sa cellphone number sa nagtaliwan nga NBA star nga si Kobe Bryant. Ang mensahe ang nagaunod sa mga tinaga nga I got you today nga may kaupod nga emojis. Sa Game 7, nakarecord si Tatum sang 26 points, 10 rebounds, sa 6 ka-assist, kag nakasuksok sang purple armband nga may number 24 nga mo man ang jersey number ni Bryant sa Los Angeles Lakers. Si Bryant ang nakaupod ni Tatum sang 2018 sa isa ka workout kay didto niya ini nangin idolo. Nahatagan si Tatum sang 11 nga Larry Bird NBA Conference Finals MVP. Gagin pangalan sa sikat nga manughampang sang Celtics. Ang Boston Celtics ang magahampang batok sa Golden State Warriors sumugod sa Hunyo 2. Samtang full support naman ang PBA sa Gilas Pilipinas sa preparasyon sini para sa FIBA Basketball World Cup 2023. Ang Pilipinas ang mag-co-host sa World Cup sa masunod nga tuig kaupod ang Indonesia kag Japan kag mataas ang ekspektasyon para sa Gilas Pilipinas sa pisar sa performance sa mga ini sa 31st Southeast Asian Games. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, nagapabili ng commitment sang PBA nga buligan ang Gilas. Sunod sa iya kung ang kinahanglan sang Gilas igahatag sa gihapon sang PBA. Lakip na diri ang posible nga pagbago sang ilang schedule. Sa masunod niya tuig gud niya i-accommodate ang training camp sa grupo. Una na ang ginpahayag ni Gilas coach Chot Reyes nga nagalaom ini nga makaangkon sang 3 ka bulan nga balor sang dedicated training para sa national team. Sunod kay Marshall, ila pa ini nga pagaistoryahan apang kinahanglan nga hatagan sang maayo nga preparasyon para sa 2023. Wala man sang issue ang mga teams sa pagpahulam sang ilang nga player sa kausa sang national team. Samtang sa ato naman balita sa entertainment, sa mga fans ng JT o kon BTS, makikita kag makighinunanon ang K-pop idol kag Grammy-nominated group nga BTS kay US President Joe Biden sa White House subong adlaw. Mayo 31, agod nga diskusyonan naman ang anti-Asian hate crimes kag sabahin sang kaso sang diskriminasyon. Sa Mayo 29, nag-abot sa Dulles International Airport sa RM, Jin, Suga, V, Jimin, kag J-Hope. Samtang nag-una sa Mayo 28 sa Amerika, ining si Jungkook. Si Jungkook
Naghulat ang mga fans ng BTS sa arrival area sa Dulles apang ang grupo nag-exit sa airport paagi sa isa ka pribado nga ruta para sa safety concerns. Sang Mayo 26, ginanunsya sa White House nga makikita si President Biden sa K-pop boy group agod nga diskusyonan ng anti-Asian hate crimes kag iselebrar ang Asian American and Native Hawaiian Pacific Islander Heritage Month. Sini nga bulan, nagbisita man si Biden sa South Korea agud makikita ka newly elected President Yoon Suk-yeol. Sa press statement sa White House, gindiskusyonan man sang BTS ni Biden ang importansya sang diversity kag inclusion, kasubong man ang plataforma sang grupo bilang youth ambassadors nga nagalapnag sa mensahe sang paglaom kag positivity sa bilog nga kalibutan. Go, go, go BTS! Samtang sa atuman nga Bombo Health News, may mga persona nga mas luyag nga magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon apang nakahibalo bala kamo. Mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad kung maglakat sa nature nga nagatiniil. Nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces sang kalibutan. Ini ang gitawag nga grounding. Kag makabuin sang free radicals, stress kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balanse kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusog man sang leg muscles nga mo ang nagasuporta sa lower back region apang dapat nga maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Samtang sa ato naman balitang espesyal, ginahawa ka man bala kung ikaw ang maglabay sa taytay kag makitaan mo ang idalom sini? Makulbaan kaihan o kung ma-thrill kung ang taytay nga imo agyan ang human sa glass nga makitaan ang perte kataas dito sa idalom, no? Nagbuka sa isa ka mountain resort sa Vietnam sa ginakabig world's longest glass bottom bridge. Ukon pinakamalabang nga taytay nga glass ang salog. Ang taytay ang may kabugusan nga kalabaon nga 623 meters kag may see-through nga glass panel bilang salog. Ini na yara sa ibabaw sa isa ka suba nga natung-an sa duha ka mga matagas nga banglid sa kataason nga 150 meters sukon 492.13 feet. Agod nga makaengganyo sa mga turista nga nagapangita sang thrill. Ini na ang katatlo nga taytay nga human sa glass ang salog sa Southeast Asian country. Ang Bac Long Suspension Bridge o kunang White Dragon ang makitaan sa Son La Province sa northwest sang Hanoi, Vietnam, kag border na padulong sa Laos. Payag ni VC Thu, 22 anyos, isa sa mga turista sa lugar nga hindi makasarang magtulok sa idalom samtang nga nagalakat sa taytay bangod na hadlok ini sa matag-as nga lugar. Afraid of height, siya ang naglagaw sa taytay kadungan sa opening ceremony sang Sabado nga gilakipan sa dragon dancing kag ribbon cutting. Ang reinforced glass nga gingamit sa taytay ang mayara sa 3 ka layers nga 40 millimeters ang kada mulon kada isa sa nga makasarang sang tubtob 400 ka mga persona santo naman sa payag sang tag-iya sang pasilidad. Ang taytay ang may kalabaon nga 290 meters nga natung-an sa duha ka peaks sang gorge kadungan naman sa 342 meters nga pathway. Santo naman sa listahan sa Guinness World Records, ang nauna nga world's longest ang may kalabaon nga 562-meter glass bottom bridge gikan sa Qingyuan sa Guangdong Province sa pungsod China. Payag ni Glenn Pollard, ang representative sa Guinness World Record, nga nagtambong sa opening ceremony nga ang mga engineers ang ginakinahanglan nga magtukod sa taytay sa kilid sang banglid apang ginmintinar gihapon ang tanan nga features sang nature, greenery, mga kabatuhan. Ganing ini ang makabig niya nga matahom nga proyekto. Payag naman sa isa pa ka turista nga nagtambong sa opening ceremony. Naging kilala kay Tran Xuan Tin, 32 anyos nga sorpresa o kung umpisa pa lamang ang pagpalig sa paglakat sa glass nga taytay apang kung makadangad ka na sa kapin na pulo ka glass panel, amat-amat naman nga nagakadula ang imo sini ginabatsyag nga kakulba. Bumuzaldi, you wanna try? Samtang sa ato naman sa weather update, alas 3 kayo na sa kagahon ulihin nga nakita ng low pressure area kung LPA nga nakabase sa 60 o kung 60 kilometers northeast sa Surigao City
Surigao del Norte o kung 95 kilometers east ang Maasin City sa Southern Leyte. Ang Visayas, Caraga, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon kag Southern Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga pagpagulan kag pagdaguob naman tugas ng LPA. Ang Metro Manila ag nabilin nga bahin sang pusod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga pagpagulan kag pagdaguob tuga naman sa localized thunderstorms. Ang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan ng paguyop sang hangin sa magatnan na silangan tubtob na magatnan. Ang nasilangan gabayan sa Visayas sa maka-eksperyensya sa mahinay, tubtob kasarangan ng paghuyop sang hangin, nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang Mindanao, kag nabilin nga bahin sa Visayas, ang maka-eksperyensya sa mahinay, tubtob kasarangan ng paghuyop sang hangin, sa nabagat na silangan tubtob na minhan na silangan. Ang baybayo ng may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sining temperatura. Sa Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 17% ang tsansa sang pagulan kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 5 kilometers per hour with light rain showers. Sa Kawayan, 24 to 34 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 0 kilometers per hour, mostly cloudy. Sabay naman sa Iloilo, 29 or 24 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 72% ang tsansa nga magaulan, kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 6 kilometers per hour with cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 4% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon nga 5 kilometers per hour, cloudy. Dili naman sa syudad sang Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 85% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 5 kilometers per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:25 subong nga aga kag magatulod las 6:07 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Martes sa Petsa 31 na kita sa bulan sang Mayo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Second Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo, mandatory military service. Madamo sadto ang nagakontra nga ipatuman ang K-12 nga programa kay man matrasar sang 2 ka tuig ang pag-eskwela sa mga kabataan nga amo sa ulihi ang magatimbang sa ila. Sa karon madugangan ang pag-alburuto, mga ginikanan ang magabakho, bangod nga dugang naman nga 2 pa ka tuig ang hulaton, agod sa kolehiyo si Toto kag Inday ang batunon. Sa ginapaabot nga pagpatuman sang mandatory military service nga makatalagam, si Toto kag Inday ang magabiya sa ila tag sa kapuluyan, kay sa patag-awayan ripli ang ila igapasan. Sa aton nga pungsod nga halos pigado ang kadamaan, si nanay kag tatay nagahulat nga matabangan sang ila mga kabataan nga ginapaeskwela kag nakaangkon sang maayo nga palamugnan sa mandatory military service nga wala sang sweldo nga pagabatunon, basi ginikanan pa sini sa ila ang pasaguron, allowance kag mga pabalon duga nga palasanon, ahay makaluluoy man ang mga pigado nga mga Pilipinhon. Ang ini nga pangunahuna ang pananawa ng ginpadala ni Rowena Tesoro sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes sa PEDSA 31 sa bulan sang Mayo sa mga tiga 2022. Katapusan na ning adlaw sa ikalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang nyalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita hasta las 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Mayo ning balita para sa mga nagapanagiya sang salakyan nga nagagamit sang gasolina, at least bisan na paano mayroon sang rollback subong nga aga. However, nagasaka na naman ng presyo sa diesel 1.20 and then sa kerosene 2.45. Kumusta na nag-take effect na sa mga lasay sa aga ang ining adjustment sa presyo sa produktong petrolyo nagikan na sa may dalan na Bias Aquino Drive and Lacson Streets. Bombo Carla may defensor. Kamin. Yes, Bomberlin, so makita diri naton nga ang presyo sa gasolina diri, ang diesel nagapresyo 73 pesos and 73 centavos. Ang silver o ang gasolina Bomberlin nagabalora 75 pesos and 40 centavos. Then sa platinum 76 pesos and 15 centavos Bomberlin. So amo ni subong ang presyo diri sa may Caltex sa Dalan Lacson ako na sa area Ramos Street Bomberlin. So madamo-damo naman no ang mga tughong diri. Subong mas mahal gyapon ang gasolina no dara mo Carl. Bomberlin. Mas mahal gyapon na dara ang gasolina. Yes, mas mahal sa gyapon ang gasolina diri Bomberlin. At 73 lang ya pesos ang diesel, and then ang gasolina diri nagabalora ako na nga price diri 75 to 76 pesos Bomberlin. So 75 pesos and 40 centavos para sa silver, and then platinum or premium sa iban nga mga gas stations, yes. 76 pesos and 15 centavos. So nagbuo na naya alas 6 subong nga aga. Yes, amo na ni subong ang ila sini nga presyo diri subong nga alas 6 ang aga Bomberlin. At least bisan unos tenta lang mayaras ang rollback sa presyo sang gasolina.
However, base sa masunod nga semana, dako naman na bala ang price hike. Bantayanin hato na Bomborly, no? Kahit isubo nga nagnubo ang nagnubo sa 1 pesos and 30 centavos ang diesel and then nagtaas siya ang gasolina, Bomborly. Hindi, suli, nagnubo ang nagnubo. Gasolina, diesel na mayroon sang price hike. Ay, yes, na Bomborly. Ay, da nagligha da Bomborly, nagsuli. Maako na, lain naman ang ila siningagin na nubo ko nang gintaas pagid Bomborly. So, nagliga, dungan ang nubo, dungan ang taas Bomborly. Kaya mostly, manubo sila piso or sobra lang piso. Pero gasaka 3 or sobra 2. Yes, amo gida Bomborly na nagalabot pa gani 3 pesos ang pagsaka sa presyo, pero kung mag-rollback di piso lang, hindi gani sentimos Bomborly. Okay, sige. Thank you, mo, Carl. Yes, Bomborly, sa Kikandari, ini si Bumbo Carl may dapat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor, Director dara sa may gas station sa may intersection sa Bias Aquino Avenue and Dalan na Lacson. Kaya tinag-take effect na subong aga ang ining price adjustment pag nubo sa presyo sa gasolina at then pagsaka naman sa presyo sa diesel. 1 minuto ang nabilin antes ang last shot sa aga. Standby ka mo magasulod dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Huling araw ngayon ng buwan ng Mayo, Martes na, Mayo 31, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Asian Development Bank inaprubahan ang panibagong utang ng Pilipinas na nagkakahalaga ng 20.9 billion pesos. Pangungutang naman ng Pilipinas sa ilalim ng Duterte government, sulit naman daw ayon yan sa Department of Finance. Samantala naman, economic team ng papasok na Marcos administration halos kompleto na. Ang Department of Foreign Affairs naman nagprotesta. Opisyal ng China ipinatawag matapos na hinaras ng Chinese Coast Guard ang barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Samantala sa police report naman, ang PNP todo alerto pa rin kasunod ng mga insidente ng pagsabog sa Mindanao kagabi. Merong naipaulat na pagsabog o kambal na pagsabog doon sa may Basilan, kasama na yan at patuloy pa rin iniimbestigahan. Mamaya kukuha tayo ng update sa gas station ukol sa panibago na namang oil price adjustment. Samantala, hilahan daw at kampihan sa Senado para sa susunod na Senate President. Abay, lalo pa raw umiinit. 4 na mga pinagpipilian. Pare-pareho daw wala pa ring sapat na bilang ng mga suporta. Samantala naman, 4 na Chinese national napatay sa isang rescue operation sa Lapu-Lapu City. Sa international news naman, ang Turkey handang maging host sa peace talk sa pagitan ng Russia at Ukraine, habang ang Amerika naman sa pagitan ni President Joe Biden walang balak magpadala ng missile sa Ukraine na kayang sumira sa buong Russia. Sa balitang sports, mga nakakuha ng medalya sa nagdaang SEA Games, may courtesy call ngayong araw kay Pangulong Rodrigo Duterte. At sa atin namang entertainment news, mga pelikula na kinabibilangan ng mga Pinoy artist na nanalo naman sa Cannes Festival, abay nakatanggapan ng mahabang standing ovation. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo, ka-Star Nation, kinumpirma ngayon lamang ng Asian Development Bank o ADB na inaprubahan na rin nila ang panibago na namang utang ng Pilipinas. Nagkakahalaga daw ng $400 million o katumbas po yan ng 20.9 billion pesos. Ayon sa ADB, layo ng bagong pautang na makatulong daw sa domestic capital markets at masuplayan pa ang mga long-term finance lalo para mapunduhan ang mga programa sa infrastruktura. Tinataya kasi na may kakulangan pa o financing gap na nasa 2 trillion pesos hanggang sa taong 2030. Nagpaliwanag pang Asian Development Bank na ang panibagong utang ng Pilipinas ay upang suportahan din ang recovery sa mga industriya na matinding tinamaan ng pandemya. Kabilang na rin dito ang mga micro, mga small and medium-sized enterprises o MSMEs na itinuturing na backbone ng ekonomiya ng Pilipinas. Naniniwala rin naman ang Asian Development Bank na ang bagong loan ay makakatulong din sa Pilipinas na mailatag pa ang tamang environment para makainganyo pa ng mga long-term investors. Samantala, dumipensa naman ang economic team ng Duterte administration sa kabila ng paglobo na mapagkakautang ng bansa, nakayanan naman daw ito upang may pagpatuloy ang mga programa sa gitna ng matinding krisis sa pandemya. Ginawa ni Finance Secretary Carlos Dominguez ang payag sa kanyang pagsasalita sa Duterte Legacy Summit sa PICC sa Pasay City. Ayon pa sa kalihim, ang matatapang daw na reforma sa pagbubuwis na ipinatupad ay nagbigay daan upang purihin ng mga credit rating agencies ang Pilipinas. Nagbigay daan din daw ito na makayanan ng bansa ang pagbabayad sa mga utang dahil sa kumpiyansang ibinigay ng mga dayuhan na rating agencies, kaya naman maging ang mga private sector ay nakinabang din daw. Tinawag pa ni Secretary Dominguez ang ipinatupad na reforma sa loob ng 6 na taon ay mga game changer reforms. Ito anyang nagbigay hudyat upang makayanan ng Pilipinas ang worst COVID crisis. Isa rin daw sa pinakamalaking programa na pinunduhan ng administrasyon na umaabot sa bilyon-bilyon ay ang umano'y unprecedented na proyekto ng Social Amelioration Program USAP na kahit papaano ay nagbigay ayuda sa mga mahihirap na pansamantalang nawala ng trabaho sa kasagsagan ng matinding pananalasa ng COVID-19. Narito pakinggan natin si Finance Secretary Carlos Dominguez. The presidency of Rodrigo Roa Duterte will surely rank among the most productive administrations in our history. His term will be remembered as the moment when the country made the turn towards more inclusive growth and prosperity. With President Duterte's bold leadership and strong political will, many socio-economic reforms measures that languished for decades on the shelves of Congress were finally enacted into law. The passage of the Ease of Doing Business Act paved the way for improved and efficient delivery of public services. We enacted the Philippine Identification Act, which brings us closer to the goal of achieving e-governance and greater financial inclusion among our people. Yan inyong napakinggan si Finance Secretary Carlos Dominguez. Samantala naman mga kabombo ka Star Nation, sa ibang balita, halos kumpleto na raw umano ang economic team ng papasok na Marcos administration makara mag-anunsyo pa ang kampo ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na dagdag pa ng 5 mga top officials. Sinasabing isa pa sa inabangan ngayon ng mga analysts ay kung sino naman ang magiging Agriculture Secretary na critical din lalo na kung pag-uusapan naman ang food security ng bansa. O narito kung maalala, kabilang nga sa mga bagong appointees ay ang broadcaster na si Erwin Tulfo na itatalaga bilang DSW Secretary, Amina Pangandaman ng Department of Budget and Management na galing naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas pero nanggaling na rin ito Undersecretary ng DBM, Maria Cristina Frasco ng Department of Tourism na siyang tagapagsalita naman ni Vice President-elect Sara Duterte na siyang mayor doon sa Liloan, Cebu. Ivan John Enrile Uy ng Department of Information and Communications, isang corporate secretary naman ng malaking organisasyon ng mga businessman. Naida Angpin, dating kongresista sa lungsod ng Maynila, na tatayong head ng Presidential Management Staff. O narito ang iba pang mga nominado ni Marcos ay sina Vice President-elect Sara Duterte Carpio bilang susunod na Education Secretary.
Benjamin Ben-Hur Abalos bilang DILG Secretary, Victoria Vic Rodriguez, Executive Secretary, Susan Opley, Migrant Workers Department, itong si Congressman Crispin Boyeng Rimulya bilang Justice Secretary, dating Labor Secretary Bienvenido Laguesma, babalik muli bilang Labor and Employment Secretary, Arsenio Balisacan bilang National Economic and Development Authority na tutungo naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, habang si Benjamin Jokno na mula sa governor ng pagiging ng Bangko Sentral ay may tatalaga naman bilang sa Department of Finance. Felipe Medalla ang tutungo naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Alfred Pascual bilang DTI Secretary, Manny Bonoan bilang DPWH Secretary, Anton Lagdameo, Special Assistant to the President, at si Attorney Trexie Cruz Angeles bilang Press Secretary ng papasok na administrasyon. Sa iba pang balita sa oras na ito, ipinatawag ng Department of Foreign Affairs ang isang senior official ng Chinese Embassy sa Pilipinas bilang bahagi ito ng protesta. Makaraan ng umano'y harassment ng Chinese Coast Guard sa isang Philippine vessel na nagsasagawa lamang ng research activity sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon pa sa statement ng DFA, nagsasagawa na rin sila ng pag-review sa impormasyon sa naturang insidente para yan sa paghahain ng panibagong diplomatic action. Sinabi ng DFA, ang hakbang ng gobyerno ng Pilipinas ay gagawin ito, lalo na kung merong paglabag ang mga barko ng China sa soberenya ng Pilipinas at pagsagka sa karapatan ng bansa sa maritime jurisdiction. Binigyang din pa ng DFA na anumang illegal activities na mga dayuhan sa paligid ng Ayungin Shoal ay dapat na maging sentro yan ng diplomatic protest dahil sa ito ay nasa sovereign rights at jurisdiction ng bansa. Ito rin umano ay bahagi ng exclusive economic zone at continental shelf ng Pilipinas na pinagtibay noong 2016 awards sa international arbitration. Una rito sa report, inilabas ng tinaguriang 3 rounds of coercion ng Asia Maritime Transparency Initiative. Sinabi nito ng China Coast Guard at militia ships ay nagsagawa ito ng interception sa research vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa St. Thomas Shoal o kilala sa tawag na Ayungin Shoal noong April 21. Iniulat din ng AMTI o AMTI na ang barko ng BFAR ay hinabol ng barko ng Chinese Coast Guard at nilapitan ng halos 100 metro ng makailang beses. Dalawa pang mga barko nila kasama ang mga Hainan-based militia vessels. Dahil umano sa seri ng panghaharas ng mga Chinese vessel, umatras na lamang ang barko ng BFAR hanggang sa dumako sa occupied na Nanshan Island ng Pilipinas. Pero matapos ito, isa namang Philippine Coast Guard vessel na BRP Cape Inganyo ang hinaras na naman ng Chinese vessel sa natura ding area. Ang pangyayari anya nito nakalipas na buwan ng Abril, lalo na sa Ayungin Shoal, ang kabilang sa 3 insidente na naganap ngayong taon. Sumantala pa rin sa kaugnay pa rin balita, ipagpapatuloy daw ng United Kingdom ang pagtalima sa international maritime law pagdating naman sa mga territorial issues sa karagatang inaangkin ng China. Una rito, nag-courtesy call ang British Ambassador to the Philippines si Laurie Bufels kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. at sinabi nito na patuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa lahat ng parte sa pag-mantinin ng international maritime law sa pamamagitan ng training at joint exercises sa United Nations Convention of the Law of the Sea at sa 2016 Arbitral Award. Sa katunayan, ayon pa sa envoy ng United Kingdom, kasalukuyang mayroon din silang British vessel ang nakadeploy ngayon sa rehiyon na bahaging pinag-aagawan. Matatandaan noong taong 2016 nga ay mayroong Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands, kasunod ng kaso na inihain ng Pilipinas na nagpapawalang bisa sa territorial claims ng China. Subalit hindi kinikilala ng China ang naturang ruling. Noon narito inihayag din ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na dedepensahan ang soberenya ng bansa sa lalim ng kanyang administrasyon sa magitan ng pagkipag-usap sa China. Naniwala din si Marcos Jr. na hindi kailangan ng Pilipinas na dumanas ng isang giyera laban sa China para igit pa rin ang ating soberenya doon pa naman sa bahagi ng West Philippine Sea.
At sa mga oras na ito, kukuha tayo ng update dahil si Pangulong Rodrigo Duterte pinulong sa huling pagkakataon kagabi ang buong gabinete bago matapos ang kanyang termino sa June 30. May karagdagang pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, pagkatapos nga ng isinagawa na Duterte Legacy Summit kahapon sa PICC sa Pasay City ay nagkaroon ng ika-54 o 54th na cabinet meeting si Pangulong Duterte at ito ay dinaluhan ng lahat ng membro ng gabinete. Ito na yung kahuli-hulihan, ika nga, na meeting na kinonvene ni Pangulong Duterte sa mga membro ng gabinete. Dito ay nagkaroon ng presentasyon yung iba't ibang mga miyembro ng gabinete kaugnay sa mga nagawa, accomplishment ng nilang mga tanggapan bago sila matapos ang termino sa June 30. At mamaya rin ay magkakaroon pa ng panibago na ika nga ay round ng Duterte Legacy, pero ito ay sa pamamagitan na lamang ng virtual presser. At dadaluhan ito ng iba't ibang mga miyembro rin ng gabinete at particular dyan yung sina Health Secretary Francisco Duque III at ilan pa. So ito ay magiging press con na lamang. Hindi na yung parang kahapon na nagbigay ng talumpati, reports, yung mga miyembro ng gabinete. So magkakaroon na lamang ng press conference virtually sa mga miyembro ng media. At kagabi rin, Bombo Elmar, Bombo Jane ay nagkaroon na ng mistolang despedida o farewell party sa Malacanang sa panguna ni Pangulong Duterte. At syempre, yung malakonsyerto na rin na programa. At dito ay kumanta pa itong si Pangulong Duterte ng isa sa kanyang mga paboritong awitin, yung Ikaw. At siguro, pakinggan natin, Bombo Elmar, yung pagharana ni Pangulong Duterte sa huling pagkakataon sa kanyang miyembro ng gabinete bilang bahagi ng kanyang pamamaalam at pasalamat na rin sa mga bumubuo ng kanyang administrasyon. Yan Bombo Elmar, yung pagharana, pagkanta ni Pangulong Duterte sa harapan ng mga miyembro ng gabinete. At mamaya rin ay meron pang gagawin din na mga presentasyon at may press conference din si Secretary Martin Andanar, ang outgoing PCOO Secretary. At 1:30 yung nakatakda na virtual presser ng mga miyembro ng gabinete, Day 2 ng Duterte Legacy Summit. Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Raymond, yung pagkanta ng Pangulong Duterte kagabi, na huling pagpupulong ng gabinete, isang room ito ng Malacanang at napansin ko kung todo may inihanda talaga yung grupo ng nagbigay ng mga musical team dyan o kaya anong tawag dito, Bombo Raymond? PSG Band, Bombo PSG Elmar, Band pala ito. Yung PSG Band. karaniwan tuwing may okasyon sa Malacanang, meron kasing Orkestra PSG pala. Band. Orkestra. So ito yung lagi
orkestra. Kompleto yan, yung PSG Bombo Elmar. Meron sila talagang grupo na orkestra o talagang tumutugtog. At talagang napansin natin na yung environment ay talagang although masaya pero may himig na parang kalungkutan na rin dahil sa pamaalam na nila dahil nalalapit na yung June 30 na transition of government Bombo Elmar. At talagang sinamantala na ng Pangulo. Ang Pangulo kasi para sa ating mga taga-subaybay ay talagang napakahilig kumanta niyan. Isa yan talaga yung kanyang laging kinakanta, yung Ikaw, Bombo Elmar, saka yung Arthur's Park. Yun yung kanyang mga paborito na kinakanta, Bombo Elmar. Ano to, Rizal Hall ba to, Bombo Raymond? Na kanilang pinaka-last na yata na reunion to, ano? Dilang sabi nga ni incoming President-elect, wala siyang itatalaga kung maaari ng mga Duterte cabinet members sa Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar. At dito mismo sa Rizal Hall, dito yung ginagamit yung mga state affairs. Karaniwan, yung mga kumbaga New Year's Call, Rizal Days Call, sa mga diplomatic community, dito ginagawa usually yung mga pinakamalalaking mga events, engagement ng Pangulo ng Republika, Bombo Elmar, sa Rizal Hall. Dito ay nasa second floor ng Palasyo ng Malacanang, Bombo Elmar. Sa baba naman, usually may mga meetings dyan, pero yun yung Heroes Hall na tinatawag, Bombo Elmar. Oo, isabilang natin, eksaktong isang buwan na lamang ha, Bombo Raymond. So, siguro walang humpay dyan na photo opportunity at siyempre sabi mo nga, may himig na ng mga pamamaalam. So, hindi na rin nagsasalita ang Pangulo kaugnay nito kanyang nakagawian na talk to the people, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Kagabi ay nagkaroon na lamang ng closed door na full cabinet meeting, Bombo Elmar. At hindi na nagsalita, hindi na yun lagi-lagi, every Monday night usually, ay sinusubaybayan natin na talk to the people. Pero tingnan natin kung next week, kung meron pa na last hura, last TTP, yung talk to the people ni Pangulong Duterte. Pero for now daw, ay yun na yung huli na cabinet meeting, Bombo Elmar. Okay, sa ibang banda, Bombo Raymond, ang sabi ni Executive Secretary Medaldea, sila daw ang in-charge ng venue. Pero hanggang ngayon, it seems na wala pang nabubuong venue kung saan gagawin ang inaugurasyon ni President-elect Marcos sa Bombo Raymond. Ganon din ba hanggang kagabi? Wala pa rin naulinigan dyan? Kung saan ba talaga? Dahil sa ang gusto talaga ni Marcos sa bahagi ng Quirino Grandstand, pero wala pang pinal din na Bombo Raymond. That's right. Pero usually kasi, Bombo Elmar, ang incoming administration ang traditionally namimili ng venue kung saan siya manunumpa. Like dati si Pangulong Duterte, siya ay nanumpa sa Rizal Hall. Ito naman si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay doon naman sa Cebu Provincial Capital. At ito naman si dating Pangulong Pinoy o Benigno Aquino III ay doon naman sa Quirino Grandstand. So tingnan natin kung ano yung final na maging desisyon ng incoming President, si President-elect Bongbong Marcos, kung doon sa may sinasabi pa na maliban sa Quirino Grandstand ay sa National Museum sa Maynila rin. Pero most likely, Bombo Elmar, ay dito sa Maynila lamang din gagawin yung magiging inaugurasyon ng bagong Pangulo ng bansa, Bombo Elmar. I understand. Kailangan nilang kausapin din yung lokal na pamahalaan ng Maynila, ha? Kasi meron pang mga hospital dyan, Bombo Raymond, para sa mga COVID cases, lalo dyan sa may Quirino Grandstand. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan sa Malacanang kagabi, Bombo Raymond. Okay, so mag-abang tayo dahil within today ay sapaw-sapaw pa yung magiging mga press con, pero ito ay virtually gaganapin na, Bombo Elmar. So may mga i-anunsyo rin si Secretary Martin Andanar kaugnay sa kanilang magiging transition din ng kanyang counterpart at meron din magiging panayam sa kanila mamaya sa kanyang magiging kapalit na si incoming PCO Secretary Attorney Trixie Cruz o Trixie Angeles sa Bombo Elmar. So live mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Plano raw ng Commission Elections sa COMELEC na magsulong pa ng batas para sa regulasyon ng social media at ang pagpigil sa paggamit ng mga tinatawag na mga internet trolls tuwing mayroong halalan. Sinabi ni Commissioner George Garcia na ilan sa kulang pa ang batas sa bansa laban sa social media ay hindi pa rin sila nakakagawa ng mga hakbang. Target nila na idulog na ito sa Kongreso itong paghigpit sa social media at mga trolls kahit tuwing halalan lamang. Kanila ding hihikayatin ang mga mambabatas na magpasa ng batas na naghihigpit sa mga paggamit ng social media. Ganon din naman sa mga trolls tuwing halalan at ginarin ay kampanyahan. Sa iba pang balita, umaasa naman si Richie Tuano, ang dating presidente ng Philippine Travel Agencies Association, na ipagpatuloy ng Marcos administration ang ginawa ng Administrasyong Duterte na pinangalagaan ang turismo ng bansa. Kagaya yan ng pag-rehabilitate ng Boracay. Ayon kay Tuano, dapat bantayan ng sektor ng turismo ang mga planong gagawin ng susunod na kalihim ng Department of Tourism. Kailangan ding tingnan ang pagbibigay ng incentives tulad ng bawas sa tax o sigil sa kuryente sa mga resort kasabay na ng pagtataas ng presyo ng mga hotel. Samantala naman, halos isang linggo pa lamang nakakalipas, meron na naman nangyaring kambal na pagsabog kagabi. Diyan po yan sa may Takurong at may nangyari din daw dyan sa Isabela City, sa may Basilan. Ayan, iba pang mga balita. May follow-up dito si Bombo Annalise Soberano. Iniimbestigahan na ngayon ng PNP sa Isabela City, probinsya ng Basilan, ang nangyaring kambal na pagsabog kahapon sa syudad. Naitala ang unang pagsabog bandang alas 5:45 ng hapon sa parking lot ng isang fast food chain sa syudad o sa Isabela City proper. At sinundan ito ng ikalawang pagsabog bandang alas 6:15 ng gabi sa isang bus terminal sa may bahagi ng Valderosa Street, Barangay La Piedad, Isabela City. Batay sa inisyal na investigasyon ng Isabela City Police Bomb Squad Team, sa unang pagsabog walang naitalang casualties at walang nasirang properties. Ang ikalawang pagsabog naitala sa garahe ng The Biel Transportation Company na nagresulta sa pagkasira ng nasabing garahe. Isang Isuzu Canter at 3 Isuzu buses. Isang individual ang naitalang nasugatan na nakilalang si Evangeline Francisco, 28 years old, residente ng Barangay Sunrise, Isabela City, na noong nangyari ang pagsabog ay nagbabantay ito sa kanyang tindahan. Agad naman itong dinala sa Infante Hospital para sa kaukulang medical attention. At kasalukuyang nasa stable condition na ito. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang isinasagawang post-blast investigation ng mga tauhan ng EOD at SOCO personnel. Sa kabilang dako, nananawagan naman si Isabela City Mayor City Dalia Turabin Hataman sa mga Isabelenyo na maging mapagmatyag, kalmado, kasunod ng kambal na pagsabog. Siniguro naman ni Mayor Hataman na hindi sila patitinag sa anumang pananakot, lalo at patuloy na umaarangkada ang ekonomiya ng syudad at ng buong probinsya ng Basilan. Gumaganda na rin ang kabuhayan doon. Samantala, tinutukoy na ng PNP kung sino ang nasa likod ng kambal na pagsabog sa Isabela City. Una nang ipinag-utos ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa mga regional police directors at unit commanders na palakasin ang kanilang seguridad, magsagawa ng checkpoint operations, target hardening at paigtingin ang intelligence monitoring. Sinabi ni Danao na ang pagsabog sa Coronadal City at Tacurong City ay posibleng kagagawan ng local terrorist group na sangkot din sa extortion activities. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. That we have gathered, but this is yet to be validated if these are really terrorist acts that were perpetrated by these criminals. So as of now, we're still digging deeper. Kasi sabi ko nga initially, nung last week, ang initial report po kasi, there was an extortion attempt from those bus liners and the owners refused to give in. So it could be more of the extortion activities coming from the suspects. So yung regarding sa terrorist act, ibabalidate pa natin kung how true information that we have gathered, but this is yet to be validated if these are really that we have gathered, but
Yan nga ang pahayag ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, itinanggi na rin ng prosecution witness at convicted murderer na si Joel Capones sa ginanap na pagdinig na nagkaroon siya ng transaksyon may kinalaman sa illegal na droga kay Senator Leila de Lima. Ayon pa sa legal counsel ng senadora na si Attorney Felibon Tacardon, sa ginanap daw na cross-examination ay napaamin nila na wala siyang transaksyon at hindi niya kakilala si Senator de Lima. Kung meron man daw siyang mga transaksyon sa isyu ng illegal drug trade, ito ay isa pang bilanggo na si JB Sebastian na pumanaw na rin. Ang bagong testimonya ngayon ni Capones ay taliwas sa naging pagtestigo niya noong nakalipas na taon na nakita raw niya si de Lima na tumanggap ng 1.4 million pesos na drug money mula sa high-profile inmate na si JB Sebastian nang bumisita ang nooy DOJ Secretary sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City noong taong 2014. Nagtataka naman ang abogado ng senadora kung bakit noong panahong iyon ay iba ang naging interpretasyon sa testimonya ng testigo na wala palang basihan. Sa Senator de Lima ay mula pa noong February 2017 nakakulong. Samantala naman sa ibang balita, muling ipinagpaliban ng Bicameral Commission on Appointments ang deliberasyon sa pagtatalaga ng mataas na opisyal ng COMELEC maging yung Commission on Audit at Civil Service Commission na tila payagan na ang President-elect na si Ferdinand Marcos Jr. upang imungkahi ang kanyang mga pagpipilian na lamang upang mamuno sa mga ahensya kapag siya naman ang nanungkulan na simula sa Hunyo 30. Nakatakdang pag-usapan kasi ng Commission Appointments Committee on Constitutional Commission na pinamumunuan ni Senator Cynthia Villar yung ad interim appointments ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan at Commissioners Aimee Torrefranca Neri at na rin si Commissioner George Garcia, COA Chairperson Rizalina Hustol at Civil Service Chairman na si Carlo Alexis Nograles. Pagkatapos ang kanilang confirmation hearings ay pinagpaliban nga nitong nakalipas na araw. Gayunman, iminungkahi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, bigyan ng kalayaan si Marcos na gumawa ng sariling appointment, lalo na't ang mga matataas na opisyal ng COMELEC, Civil Service at COA ay mayroong mga nakatakdang termino ng 7 taon o mas mahaba pa kaysa sa Pangulo ng Pilipinas. Iminungkahi niya kay Senator Villar, kunin ng Commission Appointments ang kanilang mga appointments o sa huling araw ng sesyon ng 18th Congress, bukas po yan, at magdesisyon kung tatanggihan o hindi ang mga ito sa plenaryo ng Commission Appointments. Sinabi niya na ang komisyon ay pupunta sa isang caucus upang makita kung ang mga hinirang ay may sapat na mga boto, 13 o 13 man lamang upang makumpirma. Sa magkahiwalay namang panayam, sinabi ni Zubiri at Senate Minority Leader Frank Dillon, kung tatanggihan ang mga nominasyon ng mga appointees, malamang na hindi sila maitalaga sa papasok na administrasyon sa parehong posisyon. Ngunit kung sila daw ay na-bypass lamang o ang kanilang mga appointment ay hindi inaksyonan ng Commission on Appointments, maaaring piliin ng susunod na administrasyon o ni Marcos na muling italaga ang ilan ulat sa kanila. Sinabi pa ng senador, kung sila ay ma-reject ang kanilang mga termino, ay magtatapos naman sa Hunyo 1. Samantala, abay, dyan sa Senado na ulinigan yung usap-usapan ay hilahan daw at patuloy ang puspusang kampihan doon sa mga susunod daw kung sino kaya magiging Senate President. May dagdag pa mga detalye dito si Bombo Dennis Samito. Napaamin Bombo Elmar ang isa sa mga pinagpipilian na susunod na Senate President na ngayon pa lang ay matindi na yung hilahan sa panig ng mga senador kung sino ang kanilang susuportahan bilang susunod na leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso. May mga madaling araw na tawag pa, Bombo Elmar. May mga hating gabi na mga pag-uusap at iba't iba pa. Kabilang nga dyan sa mga pinagpipilian ay si Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri, si Senator Cynthia Villar, si incoming o nagbabalik na senador Chis Escudero at si Senator Sherwin Gatchalian. Yan yung apat na pangalan. Pero sinasabi ni Senator Zubiri na dalawa yung pinakang kumbaga may tuturing na seryoso na kinukonsidera ng kanilang mga kasamahan. Pero sabi niya, wala pang masasabing bilang. Hindi pa safe na masabi kung sino talaga
ang mananatili doon sa naturang labanan, lalo't sabi nila ay fluid pa ang sitwasyon sa kasalukuyan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. I don't want to say anything that will burn bridges. I don't want to say anything that will put a wedge in our friendships and potential alliances as supermajority. Even the numbers, mahirap magsalita. Since it's a numbers game, grabe yung sniping, yung poaching, yung tawagan in the midnight hour. So, ang importante dyan, what I'm trying to do is trying to get a consensus from all. Eventually, mag-uupo po kami ni Ma'am Cynthia. King SP man ako o hindi, tutulong pa rin ako. Yan ang bahagi ng pahayag nitong si Senator Juan Miguel Zubiri na nananatili naman majority leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso. At outgoing na nga yung kasalukuyang Senate President. Kaya ang mangyayari na lang, Bombo Elmar, yung mga natitira, lalo na yung mga senior senators, ay pupwede o malaki ang tsansa na makakuha ng matataas na posisyon o mas maraming katungkulan sa pagpasok ng 19th Congress. Yan naman ay magsisimula pagpasok ng susunod na administrasyon. Sa kasalukuyan ay puspusan yung kanilang pagiging abala dito sa mga pending bills, lalo't kinakailangan matapos nila yung mga nakabinbin pa hanggang bukas. Dahil ngayon may sesyon at bukas meron din at marami pang pending, Bombo Elmar, pero karamihan naman dyan mga local bills at inaasahan na maaksyonan, sabi ng liderato ng Senado. Bombo Elmar? Iba yung sistema ng ligawan sa Senado dyan, ha? Sa Kamara talagang lantaran. Sa Senado, para sa kalaman ng ating mga viewers, anong ibig sabihin ni Senator Mix na sniping, poaching? Bombo Dennis. Well, ito yung diskarte kung paano kukumbinsihin. Sabi nga niyan, may narinig nga tayo, tawagan mo, pilitin mo, o haranahin mo. Bahala kung paano diskarte, Bombo Elmar, para makumbinsi yung mga miyembro ng Senado na makuha mo yung kanilang suporta. Kasi kinakailangan ko, halimbawa, dalawa yung naglalaban dito sa kapulungan, at least 13 votes ang kinakailangan mo, Bombo Elmar. Dahil 24 senators, kung 12 lang yung nakuha mo, baka tumabla kayo. Pero kung makakakuha ka ng 13 votes, safe na, Bombo Elmar. So, kung 4 naman yung naglalaban-laban, mas maliit na numero yung lalabas dito. So, yan, yung agawan ngayon. Wala pang malinaw, Bombo Elmar, kung sino talaga yung susuportahan ng susunod na administrasyon dahil pare-pareho halos kaalyado naman, Bombo Elmar. Ang tanong na lang ngayon ay kung sino doon sa 4 na mga nababanggit na pangalan ang matindi ang convincing power para mahikayat nila yung kanilang mga kasamahan na sa kanila pumanig sa pagpasok ng 19th Congress. Sabi nga, at the end of the day, mga kasama pa rin sila ng President-elect Marcos sa Bombo Dennis. Pero it seems nahihirapan sila. No? Sabi naman ni Senator Migs, maging siya kinukonsulta ni President-elect Marcos kung ano yung mga legislative agenda na kanyang ihayag. Ano? So kanya-kanya sila dyan eksena kung sino daw ang sasabing malapit para doon sa Malacanang. Pero siguro ang inaasahan natin dyan magkakasundo pa rin yan sa uli, Bombo Dennis. Mga promise lamang ang ibibigay dyan kung ano yung mga committee chairmanship na ibibigay sa kanila, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. Kasi hindi naman garantiya yung pakikipag-usap ng kung sino dito sa panig ng paparating na administrasyon dahil maaaring yung iba kinakausap din, Bombo Elmar. So ganyan yung posibleng sitwasyon sa kasalukuyan. Kaya ang mahalaga ay may konsidera lahat ng aspeto at ang pinaka-importante talaga, makakuha ka ng sapat na bilang para dito sa, yung masasabing safe na ang tatalaga sa iyo bilang susunod na leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso pagka ikaw ay at least may 13 votes dito sa panig ng mga kasamahan nilang senador. Sige, abangan natin sunod na kabanata. Exciting days dyan sa Senado. Bombo Dennis, maraming salamat. Nasa final week na kasi, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, good news naman ang pag-anunsyo ng United Kingdom government na magbibigay ito ng work visa para sa mga estudyanteng nagtapos mula sa mga best universities sa buong mundo na bahagi ng post-Brexit immigration system para makapag-engganyo pa ng tuturing na best at brightest na mga manggagawa. Para doon sa mga interesado sa ilalim ng turang scheme, yung mga graduates na may bachelor o master's degree mula sa top 50 universities abroad ay maring mag-apply para sa 2 taong work visa at papayagan dalhin ang kanilang mga family members. Maring naman kapag-apply para sa 3-year visa ang mayroong doctorate degree. Ang mga papasang applicants ay maaaring makakuha ng mahabang taon ng employment visa ayon sa United Kingdom government. Sa ilalim din ng bagong scheme, ang mga applicants ay dapat na nagawaran ng degrees ng hindi higit sa 5 taon bago ang petsa ng aplikasyon. Yung mga eligible na universidad ay dapat kabilang daw sa top 50 rankings ng kahit na 2 sa mga susunod, gaya ng Times Higher Education World University Rankings, Academic Ranking ng World Universities at yung Kwakwarelis-Simmons World University Rankings. Kailangan din ng mga applicants na makapasa sa security at criminality check at dapat marunong magsalita, magbasa, magsulat at makinig ng wikang Ingles para sa intermediate level. Base sa kasalukuyang lista ng eligible universities mula nilathala ng online ng UK government ay nasa mahigit 2 dosena dito ay sa US universities, gandin sa mga institusyon sa Canada, Japan, Singapore, China, France at Sweden. Hinikayat naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang papasok na administrasyon na tiyaking magiging prioridad para mapigilan ang teenage pregnancy. Kasabay ito ng epesyenteng implementasyon ng Universal Health Care Law. Ginawa ni DSWD Assistant Secretary Jocelyn Niwane ang naturang apila matapos ang Day 1 ng Duterte Legacy Summit na nakafocus ito sa accomplishment ng administrasyon sa ilalim ni Pangulong Rodrigo Duterte. At iginiit na ito ang susi para sa pagtugon sa kahirapan. Umaasa ang DSWD official na ikukonsidera ito ng bagong uupong opisyal ng kagawaran para matugunan ang teenage pregnancy. Ipinunto pa ni Niwani na kapag ang isang teenage mother ay walang income, ito ay isang problema dahil wala itong mapagkukunan ng gagastusin para sa pagpapakain sa kanyang anak sa sinapupunan. Kung kaya't dapat anya na mapanatiling productive ang mga kabataan upang mawakasan ang cycle ng kahirapan. Maliban pa sa teenage pregnancy, dapat din anya na tiyaki ng papasok na administrasyon ang smooth na implementation ng Universal Health Care Law at ng Conditional Cash Transfer Program para yan sa pagbibigay ng cash para sa mga mahihirap na pamilya, para yan sa pagtataguyod ng human development gaya ng pagpapaaral sa mga bata, pagdalo sa family development sessions at marami pang iba. Samantala naman, may reaksyon ng Department of Transportation sa naging bansag daw sa Ninoy Aquino International Airport na worst daw ng mga airport sa buong mundo. May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Ipinagkibit balikat na lamang ng Department of Transportation ang lumabas na pag-aaral na isa sa worst business class airport sa buong mundo, ang Ninoy Aquino International Airport. Sinabi ni DOTR Secretary Art Tugade na ang nasabing pag-aaral ay walang basihan. Dagdag pa dito na hindi maikaila na may mga pagkukulang ang palipara na noong mga nagdaang taon, pero ngayon ay malaki na ang ipinagbago nito. Bukod sa mga bagong pasilidad ay tinanggal na rin ang mga maling mga gawain gaya ng laglag bala scheme. Magugunitang naglabas ang Worldwide Luggage Storage App na Bounce na nakakuha ng pinakamababang ratings. Ang bansa ko ang pag-usapan ay International Airport. Ibinasi ang pag-aaral sa 3 kategorya na bilang ng destination, timely performance at ang ratings mula sa Skytrax. There were some press release about an app saying that the NAIA is one of the worst business class airport. Don't believe that. Let me just state some things related to that press release. Number 1, it is an app based on a study that has no fundamentals or parameters and you don't know how the conclusion was made. Let me state 2 things. Number 1, it says our on-time performance was below without mentioning certain percentage. I advise you and I inform you, ladies and gentlemen, some
before 2016, the on-time performance of the NAIA International Airport was barely 40%. In 2019, the on-time performance, according to Skytrack, a very prominent and reputable organization, was 83%. What then is the basis for this conclusion? And then they said, there are no flights. Please do not forget that the Philippines is a destination airport. It is not a hub airport. Having said that, since it is a destination airport, the flights that move in and move out are much lesser than a hub airport. Ipinagmalaki na rin ng kalihim na kinilala ng United Kingdom-based firm na Skytrax na nanguna ang NAIA sa world's most improved airport sa buong mundo noong 2018. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Abangan, may follow pa tayo sa panibagado namang oil adjustment ngayong araw. Ipinatupad po ngayon ng mga oil companies. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga dagdag pang mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. May rollback nga at all price hike dito po naman sa mga presyohan ng gasolina, yung krudo. Dadag pang mga detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan na Bombo Elmar, Bombo Jane. Narito nga tayo ngayon sa isang gasolinahan dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. At kaugnay nga niyan, kagaya na sinabi mo, mayroon na namang panibagong dagdag bawas na ipinatupad ngayong araw. At Bombo Elmar, Bombo Jane, kung nung nakaraang linggo ay yung presyo ng diesel ang natapisan habang yung presyo naman ng gasolina yung nadagdagan, ngayon nabaliktad naman dahil simula kaninang umaga ay ipinatupad na ang bawas na 1 pesos and 70 centavos sa presyo ng kada litro ng gasolina, habang pumalo naman sa 1 peso and 20 centavos ang halaga ng ibinaba ng kada litro ng diesel. Sumisipa naman sa 2 pesos and 45 centavos ang itinaas ng kada litro ng kerosene. Pero ito, Bombo Elmar, Bombo Jane, bagamat yung itinaas ng gasolina o ng diesel ay nasa mahigit piso lamang, ay sinasabi ng ilan sa ating mga kababayan na malubha pa rin o malaki pa rin ang epekto nito sa kanila. Kagaya nga dito, may nakausap ko kanina isang tricycle driver na si Arapat Nase. Sinasabi niya na malaki yung impact sa kanya nitong nagiging pagbabago-bago ng presyo sa mga kada litro ng petrolyo, dahil nga sa kabila o kasabay ng patuloy na dagdag sa presyo ng petrolyo ay yung paunti-unti naman na ng mga pasaherong kanilang naisasakay. So ito, nagiging cost siya ng pagbaba ng kanilang kita at gayon din ang pagtaas naman ng kanilang mga gastusin. Ito nga si Arapat Nase na tricycle driver na nakausap natin, siya, Bombo Elmar, Bombo Jane, napilitan pa siya na itigil yung kanyang bisyo na pagyoyosi para lang makabawas doon sa mga gastusin niya at madagdagan naman kahit paano yung pera niya para makabili ng pangailangan ng kanyang buong pamilya. Kung ganyan, pakinggan natin yung bahagi ng ating panayam kay Arapat Nase na isang tricycle driver. Kada araw buong kinikita namin nung una 1,000, ngayon mga 500 lang, tapos tumaas pa yung gas. Talagang epekto sa amin yung pagtaas ng gas. Kunting tiyaga lang. Initis lang namin ang hirap. Na naman tayong magagawa eh. Hirap tayo. Siyempre, nagsisigarilyo ako, tumigil na ako sa pag-use. Bombo Marlene, at least, may maganda pala nangyari sa kanya. Tumigil na siya sa pag-sigarilyo daw. Yes, tama ka
ka dyan. Pero yun nga, dahil nga sa bisyo yun nakasanayan na yun. Oo. Medyo parang malungkot si Kuya Arapat. Kaya ayun, pero maganda ngayon since maganda sa kalusugan at Pangit naman sa makakatagdag rin bulsa. siya sa mga panggastos. Oo, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sa pagkaalala ko... At Go ahead. Sige. Sige, go. Bombo Elmar. Oo, sa pagkaalala ko, mula ng itong taong ito, yung presyo ng gasolina na nag-increase na. 24 pesos na mahigit kada litro. Yung diesel ay 28 pesos na yung naitaas. At medyo paunti-unti yung adjustment, ikakarampot Bombo Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Yan nga rin sana sasabihin ko kanina. Bale, ito kasi, yung global benchmark kasi, o yung oil price na benchmark sa pandaigdigang merkado, mas nagtaas pa ng kanilang presyo nang dahil nga sa nananatiling mahigpit sa gitna ng malakas na demand pa rin sa gasolina. So yun yung dahilan, pabago-bago rin kasi yung presyo sa pandaigdigang merkado, dagdag pa yung mga suliranin na nararanasan doon sa ibang bansa na mga pangunahing pinagkukunan natin ng krudo o petrolyo, Bombo Elmar. Kaya dito sa Pilipinas, naranas natin o damang-dama natin yung pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Alright, maraming salamat Bombo Marlene sa mga updates na yan. Ingat kayo dyan. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mula sa Metro Manila, madako tayo dyan sa Central Visayas dahil sa may kinalaman daw doon sa 4 na mga Chinese national. Pero bago yan, babalikan natin, standby ka, ang Bombo Radio Cebu. Sa dagdag pang mga balita, maaring mag-isolate sa loob ng bahay ang mga taong nahawaan ng monkeypox. Ito ay habang sinusunod ang mga hakbang upang limitahan ang close contact sa iba, ayon yan sa United Kingdom Health Security Agency. Layunin nito ay upang mapigilan ang pagtaas ng mga kaso ng viral sa bansa. Mahigit na sa 300 ang pinaghihilalaan at nakumpirma ng mga kaso ng monkeypox ang naiulat noong buwan ng Mayo o ngayong buwan sa labas ng Africa kung saan ang virus ay endemic. Ang karaniwang mild symptoms ay kumakalat na sa pamamagitan ng close contact at maring magdulot ito ng mga sintomas tulad yan ng trangkaso at mga sugat sa balat na puno ng nana. Ito yung mga sintomas ng monkeypox. May karagdagang 71 na kaso ng monkeypox ang natukoy ngayon sa England, dahilan upang maging 179 ang kabuang bilang ng mga nakumpirmang kaso sa United Kingdom mula noong unang bahagi ng buwan ng Mayo. Tinitingnan ng mga siyentipiko kung ano ang maaaring ipaliwanag ng hindi pangkaraniwang pag-akyat ng mga kaso dahil karamihan ay hindi nag-uugnay sa paglalakbay o sa mga traveler. Samantala, abangan ang detalye mamaya dyan sa may lalawigan ng Cebu. May 4 dyan ng mga Chinese nationals nasawi naman sa rescue operation. Samantala muna, nakahanda ang mga private healthcare facilities sakaling pumasok ang monkeypox sa bansa. Ayon sa Private Hospital Association of the Philippines, o kinaman ay FAPI President na si Jose Rene de Grano, yung pagkalat ng monkeypox ay pangunahing mapipigilan sa pamamagitan ng pag-isolate ng mga kaso sa kasalukuyan. Sinasabi pa niya na lahat naman daw ng may hospital ay may isolation facility o room para sa nakakahawang kaso. Didala na rin sa pandemya nga ng COVID-19. Sa kasalukuyan, ang kailangan daw ay mga isolation areas kung saan makatagpo ng mga merong mga monkeypox. Dinagdag pa ni Dr. De Grano na yung mga ospital daw ay maring humawak ng mga kaso ng monkeypox dahil sa ngayon, yung mga kaso ng COVID nga ay kaya namang mapamahalaan. Binigyan din pa niya na mahalagang kilalanin muna ang sintomas ng monkeypox ng maayos upang epektibong makontrol ang pagkalat nito. At kung saan nga ang monkeypox nga isang zoonotic disease na unang nakita naman sa West at Central Africa. Doon muna tayo sa may bahagi ng Central Visayas. Malungkot po yung report doon dahil sa may nasawi daw na mga dayuhan sa sinagawang rescue operation ng mga otoridad. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Cebu.
Yes, Bombo Denise, 4 na Chinese national ang napatay sa isinagawang rescue operation sa Joint Police Operation sa pangunguna ng Anti-Kidnapping Group at ng Arsog CIO sa Lapu-Lapu City. Naganap ang operasyon sa isang bahay ng inupahan ng mga hinihinalang Chinese national sa Aldea Sol Subdivision ng Barangay Bangkal sa nasabing syudad. Inibunyag ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan na personal nagtungo sa lugar na isang 70 anyos na Chinese national na negosyante ang dinukot din ng mga sospek. Ang ginawang pag-rescue ng mga pulis ay nagresulta sa palitan ng putok sa pagitan ng mga big-time criminal suspects at dinala rin sa ospital ang nakaligtas na 70 anyos na Chinese national matapos nang hina ang katawan kasunod ng pagdukot sa kanya. So ito ang mga pangalan ng sospetsado na Chinese national. Una ay si Lin Heng, ang ikalawa naman ay si Yu Yiping, ang ikatlo ay si Li Finchang at ang ikaapat naman ay si Gung Jinming. Itong 4 na itong sospetsado na Chinese national ay patay dahil nga sa inkwentro ng sakop ng kapulisan. Ang bangkay ng 4 na sospetsado ay dinala sa Cebu Rolling Hills para sa isasagaw pang autopsy. Bombo Dennis. Bombo Fritz, si Bombo Elmar to, ano? So linawin pala natin, ano, yung napatay pala ito pala yung mga suspect, ano, at yung kanilang nire-rescue ay matagumpay naman at na-rescue na. Anong mga motibo raw dito doon sa pagdukot ba to sa isa pang biktima dito, Bombo Fritz? Yes, Bombo Elmar, ito ay kidnapping for ransom. Kidnap for ransom kung saan nga itong 4 na Chinese national ay hindi din sila nagtagumpay. Bukod nga dito, Bombo Elmar, no, ito ay inline din sa iniimbestigahan pa ng kapulisan kung ang dalawang insidente ay magkaugnay kung saan noong nakaraang araw, Mayo 6 din, meron ding isang Chinese national na sospetsado at ang biktima din ito ay isa ding Chinese national. Kidnap for ransom din ang ginagawa o yun man ang motibo, Bombo Elmar. Nako, po susunod-sunod pala yung insidente dyan ng kidnapping na sangkot itong ilang Chinese nationals. Maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Fritz. Para sa Bombo Network News, sa Bombo Fretzy de Castro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radyo, Bombo. Samantala naman sa ibang balita, may follow-up din tayo sa issue naman ng food shortage na pinangangambahan din at nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Legazpi. Sinisisi ng Agricultural Group ang importasyon ng kasalukuyang administrasyon sa nakikitang posibleng kakulangan ng pagkain sa bansa ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Danilo Fausto, ang presidente ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, mas tinutukan umano ng Department of Agriculture ang importasyon ng iba't ibang mga produkto sa ibang bansa kung kaya napabayaan na ang lokal na produksyon ng mga magsasaka. Subalit ngayon na nagkakaproblema sa imports dahil sa kinakarap na krisis ng world market dulot ng gera ng Russia at Ukraine, saka lamang nakikita ang mga pagkukulang sa lokal na industriya. Ayon kay Fausto, hindi na mapunan pa ng mga magsasaka ang kakulangan ng supply sa bansa dahil kulang na sa produksyon, marami pa ang umalis sa pagsasaka dahil sa kawalan ng kita. Payo naman ito sa susunod na administrasyon, natutukan ang industriya ng pagsasaka na siyang pangunahing pinagkukunan ng nasa 60% ng gross domestic product ng bansa. Ang nangyari kasi sa atin, pag kulang tayo ng konti, import. Ang kailangan natin i-focus yung production, huwag yung importation. Siyempre, kasi sa importation, may kita dyan Meron yung mga importers, yung mga traders, talagang heyday sila dyan. Ang bagay na naging payag ni Danilo Fausto, ang presidente ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Panukalang batas naman na magpapalawak ng franchise area ng Power na pag-aari ng isang bilyonaryo sa Iloilo, pasalo na sa third and final reading sa Senado. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Pasado na sa third and final reading sa Senado ang House Bill 10306, ang panukalang batas na nagtutulak na palawakin ang franchise area ng More Electric and Power Corporation o More Power.
sa 15 mga bayan at component city sa lalawigan ng Iloilo. Nakasaad sa House Bill 10306 na i-expand ang franchise area ng More Power sa bayan ng Limudjan, Leganes, Leon, New Lucena, Pavia, San Miguel, Santa Barbara, Zaraga, Anilao, Banate, Barotac Nuevo, Dingle, Dueñas, Dumangas, San Enrique at Pasay City. Kapag nangyari ito, masasaklaw ng service coverage ng More Power ang mga bayan na sakop ng serbisyo ng Iloilo Electric Cooperative o ILECO. Sa prayam ng Bombo Radio kay Attorney Alana May Babayinon, ang legal counsel ng More Power, sinabi nito na coexistence ang mangyayari. Ibig sabihin, depende pa rin sa miyembro konsumidor kung More Power o ILECO ang kanilang pipiling electric power distributor at walang mangyayaring takeover sa assets ng mga electric cooperative. Ayon kay Babayinon, inasahan nila na lalagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte ang nasabing panukala upang maging ganap na batas bago matapos ang kanyang termino sa Hunyo at 30. As much as we are very flattered, we are very privileged, and we will really do our best to satisfy my expectations. But of course, we are not promising the heavens and the stars, but we promise you excellent customer service. We will give you more brand of service. Si Attorney Alana May Babayinon ang legal counsel ng More Power. Para sa Bombo Network News, ito si Bumbo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Mga films na kinabibilangan ng Pinoy artist na nanalo ng award sa 2022 Cannes Film Festival nakatanggap pa ng mahabang standing ovation. May pag-uulat ang Star FM Bacolod. Nangingibabaw ang galing ng mga Pinoy matapos nakatanggap ng award sa 2022 Cannes Film Festival. Nakatanggap ng Cannes Camera Duo Special Mention Award sa Red Steps Closing Ceremony ang Filipino co-producer film na Plan 75 na kinabibilangan ng Filipina actress na si Stephanie Arian. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Alimberg Ang, Pinoy co-producer ng Plan 75, ang mga panalo anyang natatanggap nila ay magandang simula para sa international filmmakers lalo na sa mga Pilipino. Bali, ang Plan 75, ano po siya parang set siya 10 years from now in Japan. Binigyan nila ngayon ng option yung mga matatanda na pumili na patayin na lang nila ang kanilang mga sarili. Kami yung Filipino producer na tumulong sa paggawa ng Japanese film na ito. Tapos, and luckily and very fortunate that we actually won. Nanalo naman ang Palm Joa o Gold Palm Award, ang Triangle of Sadness na kinalahukan din ng Filipina actress na si Dolly De Leon. Ang nasabing film ay nakatanggap din ng standing ovation kasabay sa pagtanggap ng pinakamataas na award para sa film. Yung nanalong pelikula ng best film sa buong festival, ang isa sa mga bida ay isang Pilipino na stage actress, si Dolly De Leon. Sobra siyang tinuri at kinikilala talaga nila ang husay ng mga artistang Pilipino. Ako po si Alimberg Ang, isang independent film producer, 95.9 Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, malakas po ang piso na nagsara 52 pesos and 30 centavos, habang yung Hong Kong dollar naman ay katumbas sa Pilipinas 6 pesos and 66 centavos. Singaporean dollar ay lumalabas na 38 pesos and 21 centavos. Ang euro 56 pesos and 14 centavos. Saudi Riyal 13 pesos and 94 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan nyo kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country.
We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes sa Petsa 31 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Katapusan na ning adlaw sa kalimang bulan sa mga year 2022. Out na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sabong aga manginakaw po ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updala kita asalasan Wava Media ang atak na sabong aga. Sagdalong sa inyo sa dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pong sila sabong man mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sabong man mga tubiko nga mangina sentro sa atong talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mando sa nga Bacolod City Police Office sa mga police station sa kapatuman naman ang curfew para sa mga minor de edad. Welcome sa pila ka mga station commanders. I-check at na karon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Santang pag-appoint kaya Liloan na Cebu Mayor Cristina Garcia Frasco bilang bag-o nga incoming Tourism Secretary Banwa ang ginaabi-abi man sa angyara sa may tourism industry. Manginakaw po dato na karon ng presidente sa Tourism Congress of the Philippines Jose Clemente III. Siyempre ang bilog sa nga suporta sa Department of Tourism Region 6 ang para man sa kay incoming Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Siya ni ang magabulos sa kay Secretary Bernadette Romulo Puyat kagadala uman na banwa nga mabalik o kan mapadayon ang ining pandemic recovery momentum. Manginakaw dato na karon ng Regional Director sa Department of Tourism Region 6 Christine Mancenares sa mga balita nasyonal. Atensyon sa mga social pensioners, aprobado na sa Senado ang ining hagna nga magahatag sang 1,000 pesos nga social pension sa mga indigent ang mga senior citizens halina sa subong nga ginabaton ninyo nga 500 pesos. However, hulaton pa nato na diri ang pirma sa presidente para nga manginisa ini siya kalahi. Department of Agriculture nag-propose ang 270 billion pesos nga pondo para sa tuig 2023.
Ang gobyerno sa Pilipinas sa Banwa magautang ganda naman sa 400 million na US dollars halin sa Asian Development Bank. Ini ang gamiton naton para sa infrastructure development. Samtang Chinese ambassador or Chinese embassy senior official diri sa Pilipinas ang ginpatawag sa Department of Foreign Affairs para nga magpalabot sa protesta sining ginhimong harassment sa Chinese Coast Guard sa may Philippine vessel nga nagapatigayon sa research activity sa West Philippine Sea. Sa iba na pang mga balita national, incoming President Bongbong Marcos naghingyo na sa pila ka mga opisyal sa Senado nga mag-istorya na kag mag-discuss sa sining posibleng legislative agenda nga iya nga iga-presentar sa una nga State of the Nation address. Speaking sa mga gabinete ni incoming President Bongbong Marcos, gananon siya kahapon ang si Information Technology Law Expert Ivan John Uy ang napilian bilang masunod ang tiglikom sa Department of Information and Communications Technology. Sa iba na pang mga balita national, kasunod sa sulatan ni incoming Vice President Sara Duterte nga magasapol sila diri sa pila ka mga staff sa Office of the Vice President. Nagasabat naman kahapon si Vice President Leni Robredo nga handa sila nga makigasapol para sa smooth nga transition sang power. Sa mga balita international, ang World Health Organization na Banwa nagpahayag nga subong hindi pa man concern nga ang monkeypox ang magadulot sang pandemic. Kagiban pa ang mga impormasyon ng mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Kahapon na dugang pang mga nominees ang pangalanan o kung naginanunsar nga muni manginakabahin sa gabinete ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinagi sa kay incoming Communications Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles ang iba ng mga manginkabahin sa gabinete ni Bongbong Marcos. Amo ni ang mga masunod: Maria Zenaida Angping nga mangin tiglikom sang Presidential Management Staff, Mayor Maria Cristina Frasco sang Liliuan Cebu, siya ang magapungko bilang tiglikom sang Department of Tourism, magabulos sa kay subong Secretary Bernadette Romulo Puyat. Yaraman si Amina Pangandaman nga mangin tiglikom na sa Department of Budget and Management. Ang media practitioner nga si Erwin Tulfo ang mangin tiglikom man sa Department of Social Welfare and Development. And then ang anay Communications and Information Technology Commissioner nga si Ivan John Uy sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Noynoy Aquino. Siya ang napilian bilang tiglikom sa Department of Information and Communication sa Technology. Si Angping nga ini siya ang former member sang Kongreso ang nag-survey bilang representative sa 3rd District sa Manila alina sa 2007 hasta tuig 2016. So para kay Attorney Angeles, nag-advocate manini sa mga legislative measures nga nag-promote sa diplomatic relations, tourism, development, public health and education, and then ang welfare sa mga babayi kag mga kabataan. Sa separado nga statement naman halin sa opisina ni Bongbong Marcos, si Angping ang nagatrabaho man o nakatrabaho sa Office of the Governor of Leyte. And then si Frasco, siya naman ang nangin spokesperson
ni Vice President-elect Mayor Sara Duterte, especially nga bata man nga daanan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. And nare-elect bilang alkalde sang Liloan, Cebu sa ginapatigayon ang eleksyon sang Mayo 9. Meanwhile, si Pangandama naman siya ang Assistant Governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag nakatrabaho bilang Assistant Secretary sang Department of Budget and Management. Erwin Tulfo ang isa kakilalaman nga radio and television personality and utod ni brother ni Senator-elect Raffy Tulfo. Siling sang ining napilian bilang masunod na banwa nga tiglikom sang Department of Social Welfare and Development. Ginawelkaman niya ang sining appointment sa may DSWD kag nagpromise sa banwa nga siya ang magatrabaho sang husto para nga at least bisan paano mahatag ang ining kinahanglanon sang mga nagakinahanglan ng mga Pilipino, ilabi na ang ining mga pigado naton na sining mga kauturan. Si Uy naman siya ang nagserbe sa idalom sang Aquino administration bilang chairman sang Sadto Commission on Information and Communications and Technology. Subong siya ang ginakuha ni President-elect Bongbong Marcos. Isa ini siya kaabogado, kada na current corporate secretary sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Pero kinahanglan pa nila ang confirmation from Commission on Appointments nga ginabugosan sa pila ka mga miyembro sa Senado and then pila man ka mga miyembro sa ato nga Kamara de Representantes. Kung i-deny ini sila o kung i-reject sang gamhanan nga Commission on Appointments sa banwa, so hindi makapadayon na sila sa pagpungko sa pwesto. Subong ang Department of Tourism Banwa nag-welcome sa appointment ni Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco bilang masunod ng tiglikom sa Department of Tourism. Siya ang magabulos sa kay Secretary Bernadette Romulo Puyat. Siya ang current spokesperson ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio, kag bata ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, asawa ni Representative Duke Frasco sang 5th District sang probinsya sang Cebu. Sa ginpagwa kahapon ng statement sang Tourism Agency, ang Department of Tourism nag-welcome sa impending appointment of Mayor Cristina G. Frasco bilang masunod nga tiglikom, with high hopes that the momentum that we have generated over the past few months toward the revival, recovery, and resiliency of the tourism industry will be carried over to the new administration. Kag nakahanda man ang transition team sa Department of Tourism nga mag-welcome diri sa kay Frasco at agad din siya sa briefing and at least mayara sang smooth turnover sang mga dokumento na dira and mga kinahanglan na pa nga ipadayon na sang masunod ng Tourism Secretary kangay man sang iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Bisan na pagani sa mga local government units nga mayara na ginadira sang giya ang Department of the Interior and local government kung paano mapatigayon ang ining smooth transition. So ang pasalig sang Department of Tourism nga ang transition team will be turning over sang National Tourism Development Plan 2022 to 2028 and ang reformulated nga Tourism Response and Recovery Plan nga nagserbe bilang roadmap sang departamento sa may full recovery sang tourism sector halin sa epekto sang COVID-19 pandemic. Actually, sang tinalikdan na lang ang bulan nagpatigayon na sang World Travel and Tourism Council nga gin-host sang Pilipinas. Si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nagpahayag
nga siya ang kampante. Nga ang masunod nga administrasyon ang guided sang handbook sang agency subong para sa COVID-19 pandemic. As you know, not only in the Philippines but all over the world, wala man sang handbook para sa COVID. So, kinahanglan na banwa nga ini siya ang magpreparar gid. So, kinahanglan nila nga magpreparar everything from scratch and nagapati diri ang outgoing secretary sa Department of Tourism nga nahimo na gid ni siya sang husto and magamit agad sang tanan nga mga regional offices kag pati pagani sa mga local offices sang tourism department. Ag masunod ang administrasyon banwa ang ginalantaw. This is a best for the Philippines and pwede man nila ma-adapt na diri sa may Philippine setting, although ini magamit man sa iba na sunig mga kapungsuran. And from that, we can just move forward and always just listen to the private sector and magtrabaho sa iba na pang mga ahensya sang gobyerno. Ginatagan man na diri sa Department of Tourism sang garantiya ang masunod nga administrasyon nga sila ang mag-operate sa utmost accountability and transparency subong nga timayara na sang pila ka mga pondo ka mga programa nga iya sining or ilang nga ginapatuman na. So ang masunod nga administrasyon mayara sang okay nga rating ang Department of Tourism nga tiamo ni ang igapas nila. The highest rating that indicates that all of our financial statements are reported fairly and correctly for 2 straight years. Kaya tiamo ni ang nabaton sang Department of Tourism. Baglawas sa highest COA rating ang Department of Tourism nakabentenar man sang ISO 9001-2015 certification sa sulod sang 4 ka tuig. Kay ini pagatagan nila sang certification nga ang management system, manufacturing process, service o kanang documentation procedure, an agency needs to demonstrate its ability to consistently provide products and services that meet customer and applicable statutory and regulatory requirements before sila ginhatagan sa sining ISO certification. Subong nga tinagawlat na malangan ni sang pagsulod agad sa masunod nga administration si Liluan na Mayor Maria Cristina Frasco. Ano pa yung expectation sa dito ng nasa tourism industry? Nasa kabilang linya yung presidente ng Tourism Congress of the Philippines, Mr. Jose Clemente III. Sir, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Good morning, Erlin. Good morning sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Parang long time no see din po tayo at ngayon muli po tayo nag-uusap, sir. Kumusta po kayo, sir, sa tourism industry after po na parang nais na rin po yung restrictions ng gobyerno po natin? Well, ngayon medyo nakakabangon-bangon kahit papano. We're still a little bit far from where we were before the pandemic. Pero at least kahit papano nag-umpisa na ulit dumating ang mga turista. So, at patuloy silang dumadating. So, maganda naman ang takbo. Sana tuloy-tuloy na. Kasi sir, malaki talaga yung tulong na yung mga fully vaccinated na mga travelers, hindi na po nila kailangan na na mag-quarantine pa sa Manila pagdating nila dito sa bansa. Yeah, yun yung isa sa mga bagay talaga na nakatulong, no? Plus the fact na hindi na rin kailangan mag-testing upon arrival. So, yun talaga tayong pinakauna sa ASEAN that did that, na nangunang magpatupad noon. So tayo rin yung unang
pinuntahan ng mga turista. Kaya nakita natin sumunod na rin yung mga ibang bansa dito sa ASEAN doon sa ginawa natin. Oho. Pero sir, sa ngayon, ano po yung observation ninyo? Mas marami pa rin po ba yung domestic na mga tourists na pumupunta doon sa mga tourist destinations? Yeah. Well, ever since naman, no, kahit na nung pre-pandemic, domestic tourists talaga ang nagpapatakbo ng ating industriya, and I think the statistics will show that domestic tourists, mga 70% to even sometimes 75% ang volume ng tourists natin, no? And ang maganda doon is that naging parte na ng buhay ng Pilipino yung pagbabiyahe. Kaya yun din ang tinitingnan natin, no, during this short to medium term, na hindi pa talagang nakakabalik yung mga dati nating mga arrivals. Talagang sasalalay tayo sa domestic travel para umangat muna ang industriya. In the meantime, maybe for the next year and a half, ganon, until makabalik na ang mga foreign tourists. Kasi kulang pa rin ngayon yung mga flights, yung mga ibang dating kailangan para mag-travel. So, it will take a while. Kaso lang po, nakakatulong din po yung mga LGU, hindi na nagre-require nitong negative RT-PCR test result ngayon. So, basta fully vaccinated, at least free na po mag-travel. Yes. Malaking bagay din yon. Kasi di ba tatandaan mo nung nag-uusap pa tayo dati, maybe a year ago or even when it started, karamihan ng reklamo ng mga domestic travelers is yun na nga, ang dami mong pagdadaanan bago ka makabiyahe. And yung pinakamalaking bagay doon was the RT-PCR test, kasi mahal ang RT-PCR test. Yung mga pagre-register mo sa contact tracing app, okay lang naman yun. But, ngayon na medyo okay na yung requirement na hindi na kailangan ng mga antigen RT-PCR, I think mas makikita natin magbabiyahe ng tao. Pero sir, meron pa po bang mga hindi pa talaga nagbukas? Sorry, ano yun? Sorry. May mga natatanggap pa rin po ba kayong report doon sa mga kasamahan ninyo na hindi pa po sila nagbubukas ngayon? Sa ngayon, wala naman. Well, meron tayong mga kasama sa industriya na tuluyan ng nagsara. Meron pang mga nakasara, pero kukonti na lang. Kung karamihan ng mga nakalusot dito sa pandemya are actually operating now. Bibihira na lang talaga yung hindi pa nakakapagbukas ulit. So it looks good. Sa private sector, mukhang karamihan naman. I would say now about maybe 70 to 80% of the stakeholders are already open. Magandang sign naman po yun, at sana po ay tuloy-tuloy na itong pagbangon. Sana, sabi nga ni Tourism Secretary Puyat, ay confident po siya na ito po ay may pagpapatuloy ng Marcos administration. Kahapon po sir, pinangalanan ng Marcos Camp na yung susunod po nating Tourism Secretary ay si Mayor Maria Cristina Frasco ng Liloan, Cebu. Ano po yung initial reaction ninyo nung nalaman ninyo yung balita? In a way, kami parang relief, at least hindi na kami gumagawa ng mga haka-haka kung sino yung susunod na secretary. Finally, no, meron ng na-designate na susunod na secretary. So, karamihan sa amin actually, maybe except for those who come from the Cebu area, hindi namin pa masyadong kilala si incoming Secretary Frasco or si Mayor Frasco. Pero we're confident naman that she will do well. I mean, Cebu being one of the prime destinations dito sa Pilipinas, isa sa mga talagang puntahan. I think she would have programs already on how to continue or how to build on the
gains ng DOT in the last 2 years, no. Opo. Very crucial tong panahon na to kasi palabas na tayo ng pandemya, knock on wood. So andito ang private sector, no, ang pribadong sektor para tulungan si incoming Secretary Frasco kung kailangan niya at kung meron kaming mga may co-contribute ng mga ideas para sa DOT. Opo. Kasi po yung Cebu ay hindi naman po natin may kakaila. Ay marami din yung mga turista din sa kanila. So hindi naman po malayo na meron na rin po siyang idea kung paano pa i-promote yung ating tourism. Yeah, yun na nga, no. Of course, alam din naman natin ang mother niya is the current governor, and Governor Garcia has been very pro-tourism. So I think between, I think maybe Governor Gwen would also have some ideas that she can share kay incoming Secretary Frasco. And then si incoming Secretary Frasco rin, I would think, no, meron din siyang mga ideas. Ang ano lang is maybe ang mahihingi lang namin as of now, or what we can request as of now, sana lang maituloy yung naumpisahang working relationship, no, between the DOT tsaka sa private sector. Kasi nakita naman natin sa panahon ni Secretary Berna na maganda rin ang naidulot, no, na laging nag-uusap ang DOT, ang government at ang private sectors para todo suporta din ang private sector sa mga projects ng DOT and vice versa. Todo suporta rin ng DOT sa projects ng private sector. Kasi sir, pag sinabi nating Tourism Congress of the Philippines, kayo po ay talagang binuo sa pamamagitan po ng Republic Act. So, meron po bang parang meeting between you and your group and then yung nasa Department of Tourism para makapag-propose din po kayo ng kung ano yung mga pwedeng gawin ng gobyerno? Early hintayin namin muna na kasi ayaw naman namin pangunahan si Secretary Frasco. So usually yan ang nangyayari, nakikipagpulong naman siya sa mga miyembro ng private sector, and then kung meron siyang papakinggan namin kung meron siyang kung ano yung mga projects na naiisip niya, and kung ano yung gusto niyang maging partnership, no, with the private sector. We want to give her the leeway to do or gawin muna kung ano yung nasa plano niya, and then susupport kami. Of course, we have our own little wish lists, pero palagay ko maganda muna magkita, mag-usap at makita kung ano yung posisyon ng bawat side, no? Para maganda yung umpisa natin. Pero yun talaga sir, no, yung parang nakagawian talaga na, pero pag may new administration ay nagpupulong talaga sa inyo yung Department of Tourism. Oo, importante yun kasi para makita, or at least both ways naman yun, no? Para makilala din namin kung sino yung aming magiging so to speak, no, sino yung magiging pinuno for the next coming years. And then also for the secretary papasok para rin let's say makilatis niya kung ano yung mga organisasyon at ano yung layunin ng bawat organisasyon, ano yung pwedeng may contribute sa turismo, sa industry moving forward. So yeah, we're looking forward to that meeting. Hopefully it happens sooner rather than later. Pero sa ngayon pong situation ninyo sir, kailangan pa ba ng tulong mula sa gobyerno, or ipagpapatuloy lang ito na hindi na gadon ka-strict yung mga restrictions, ang importante kayo po ay bukas? So far ngayon, no, ang tinitingnan namin at least makapag-operate na ulit kami, which nangyari naman na.
Sa ngayon, parang wala na rin kaming nakikitang obstacle para pumasok ang turista dito. Ang nakaka-affect lang sa tourism naman ngayon yung mga external factors, no, katulad ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Opo. Kung 'di ba, kung meron pang mga ibang strain ng COVID-19, pero sa nakikita naman natin yung sa COVID medyo na control na natin yon. So ang pinaka concern namin ngayon is yung situation nga sa Ukraine, dahil pag tumaas pa rin ang presyo ng petrolyo, tataas din yung cost ng fuel, no? So, mas mahal pa yung sa aeroplano. So baka doon magkaroon ng epekto sa ating mga biyaherong gustong pumunta dito. In fact, nagrereklamo na yung iba nating kliyente na medyo tumataas na rin ang presyo ng mga ticket. So, hopefully matapos na yung sigalot doon, and then we can continue. Kasi sir, pag mataas yung petroleum products, aakyatin po yung yung ticket. And then ang ngayon po, meron pang order sa Department of Labor and Employment, yung ibang mga regions ay nagtaas na rin po ng minimum wage. So, karagdagan din po yun sa mga issue-shoulder ninyo. Yeah. That's true. Pero ang maganda kasi sa tourism, pag maganda ang takbo ng tourism, actually, malaki din ang kita, no? So, mababawi naman yung mga increases na yon. Yun lang, we have to ensure that, our tourism industry continues to be active. It continues to be one of the more used industries. Alam naman natin nung nag-umpisa tayo ng February 10 na magpapasok ulit ng turista, dagsa kagad yung bumalik. So alam natin na nandoon pa din yung kagustuhan ng taong bumisita sa Pilipinas. Hindi nawala sa pag-iisip nila yung pagbisita or pagbalik dito. So kailangan lang ituloy yung mga programs, tuloy lang yung pagmamarket natin sa ibang bansa. Yun, I think tourism can become again isa sa mga pinakamalakas at pinakamalaking pwedeng tumulong sa ekonomiya pag dumating ang panahon. Makita naman natin yan bago mag-pandemya. Almost 12% na tayo ng GDP, 5.5 million employment, tapos halos 3 trilyong piso ang pinasok. So, tourism is isa yan sa pinakamabilis at pinakamadaling paraan kung paano makakapagpapasok ng foreign revenues dito sa Pilipinas. Opo. Tingnan po natin sir yung Boracay. Hindi lamang po mga taga-Aklan yung mga empleyado dun eh. They come from different parts of the country. So, at hindi lamang po yung mga may hotel doon ay yung natutulungan, yung iba pang sector. Kahit yung mga nagbebenta ng bani, balot, mga ganun po, nag-i-income din. Yun, no? Isa pang magandang effect ng tourism yon, yung trickle-down effect niya. Hindi lang yung mga taong diretsong trabaho sa hotel ang nabibiyayaan. Hindi lang yung mga waiters, hindi lang yung mga front desk sa housekeeping, but tulad ng nabanggit mo, no? Yung mga nagbibenta ng pagkain, mga restaurants, gumagawa ng souvenirs, mga masahista. So, very broad ang effect ng tourism. So, yun ang maganda sa industriya natin. Pag tuloy-tuloy at maganda yung takbo, ang dami-daming natutulungan talaga niya. Kaya, yun, no? Tulad ng sabi ko, sana may pagpatuloy ang mga nagawa na para may balik ulit ang turista dito sa Pilipinas. Finally po sir, baka pwede po kayong magbigay ng expectation po ninyo from the Marcos administration. For the incoming administration, siyempre ang gusto lang naman natin hindi naman expectation, but gusto lang natin ipaalala is that ang tourism ngayon globally, worldwide, is isa sa mga pinaka malaking industriya. Nakita na natin kung anong epekto nito sa ekonomiya ng maraming bansa. May ibang bansa pa nga na talagang turismo ang bumubuhay sa kanila.
So, ang ano ko lang, ang maybe ang masasabi ko lang is that, pagpatuloy lang, bigyan lang ng importansya ang aming industriya, aming mga manggagawa, at ituloy lang ang mga naumpisahang proyekto at sana makaisip din tayo ulit, no? Tayong lahat, hindi lang DOT, hindi lang gobyerno, but tayong lahat sa industriya na kung paano pa natin mapapaganda at mapapalawak ang turismo. Okay. With this, maraming salamat po Sir sa inyong oras dito sa amin sa Bambaradyo Bacolod, Sir Jojo Clemente. At sa muli po magandang umaga Thank po you, sa inyo. Dean. Maraming salamat. Sige, maraming salamat kay Tourism Congress of the Philippines President Jose Clemente III nga nagbabutyag man sa ilang sining mensahe para sa incoming administration and para sa pag-welcome diri sa kay incoming Tourism Secretary Maria Cristina Frasco. Siya man ang bata ni Governor Gwendolyn Garcia and pila man ka mga award ginapakita nato na sa inyo ang ilang sining mga award balang nakuha dito sa may banwa sa Liluan sa may probinsya sang Cebu. Kag pila na ka mga naman re-elected din siyang mayor o una niya nga ginpahayag nga daw mabudlay kuno para sa iyang bayaan ang sa mga constituents. However, tigin bato niya man diri ang nomination ni incoming President Bongbong Marcos. This time, i-check nato ang aton nga tourist arrivals diri sa may Western Visayas kay subong mainit pagyapon ang panahon. Bola na sang Abril suskaramo na sa mga nagtalabok bisan ng mga tagahalin diri sa Negros nagatabok sa Panay para nga makabisita sa isla sang Boracay. But sa kabugusan pila na mga turista nga nagabot sa aton sa Region 6 yara sa piyakalinya ang aton sa ning Regional Director sa Department of Tourism Region 6 Director Christine Manzanares. Live kita ma'am sa Bambaradyo Bacolod dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Bombo Erlin, maayong aga kag sa mga nagapamati kung sa aton kag nag-follow sa inyong mga social media platform. Okay. Based sa available natin mga figure, mga pila nang nag-abot dari sa Western Visayas, base yung breakdown natin for local or domestic and foreign tourists. So subong sa data naton Bombo Erlin no nga gina refer may ara na kita sa na record January to May 2022, partial palagi nga data sa aton nga mga provinces kag highly urbanized cities naglabot ini sa 703,894 ang total. Okay. So ang ini nga figure ikumparar naton sa 2021 nga January to May man 366 lang niya ang nagligad nga tuig 366,917. So mas taas no ang kung ikumparar naton may growth rate kita nga na record nga 91.84% sa inilang first 5 months naton sa 2022. Halos na double gali no Director? Yes, yes Bomber Eileen kung tan-awon nato nag saka gid no kag subong man ang aton nga distribution sini ang aklan ang may pinakadamo tungod nga real time ang collection man sang Boracay tungod kay naka QR code sila as of record namon sa subong nga ginatan-aw ko no sa sini nga May 605,395 na ya ang ilang total volume of tourists na nagsulod. Anong next na dira ma'am? Sa aton data no sunod ang Bacolod City na may 58,964 na bisita nga na record sa partial collection naton. Tapos ang ikatatlo ang Iloilo City 16,296. No ang Capiz, Araman nagasunod ang Antique, Guimaras kag ang Iloilo Province. So ang data sa Negros Occidental wala pa dinadala. So ang ila report ginahulat pa manamon. Okay. Bali man both na ni siya no sa domestic kag foreign tourists. Yes, both na siya Bomber Early no. Sa subong wala po siya
breakdown ang akong ginhatag sa mga figure, pero majority sini are domestic tourists. Domestic. And syempre, hindi nato na ma-question kasi sa Aklan, ara dira ang Boracay. Sa paglantaw ni mo, medyo nakabangon-bangon na giban subong ang tourism sector. Yes, Bombo Early, no, amat-amat na ang ilang pag-reopen, ang mga sarado sa una, subong nag-amat-amat na bukas. Kag, ang occupancy rate naton, no, I'm just referring to Boracay kasi sila ang may pinaka data, up-to-date data, bala nga ginasabit sa amon, halos ang saka-saka naman. So sa mga days nga wala may bisita, naga 30% sila. Pero kung mag-peak season naman, kag weekends, kag mga long, may mga holidays kita, long weekend, dalabot man sila mga 90% occupancy rate. Okay. Pero naka-peak season na kita ma'am, no? Sang April? Or gasigi pa niya hasta subong? Gasigi pa actually, Bombo Early, no? Kaya nagasulod ang aton na mga MICE events, so umuning mga meetings, incentives, conventions, exhibitions, bala sa mga hotels naton, mga resorts naton. So amun man yung nagabulig sa aton nga figure nga nagasaka man siya. Oo. Allowed namin subong ang ini mga convention. Although wala pa gid ma'am sa mga dalagko gid bala nga thousands gid mga nagatambong. However, allowed ng mga pag-telelipon and then gin kakas nabi ang requirement nga negative RT-PCR test mo. Correct, Bombo Early. So, mag-facilitate pag-in sang dakop man nga volume sang turista nga magasulod sa Region 6. Kasi subong sa data naton as of May 27, may ara na kita 11,366 ka foreigners sa Boracay alone na record. Wala labot diri ang mga overseas Filipinos naton nga naglabot man over 8,000. Pero ang daily ma'am nga nagasulod dira sobra na sila, linibo na ni sila ma'am, no? Allowed subong? Yes, sa Boracay, no? Kung may mga weekends kita galabot kita mga 8,000 plus. 8,000. Ang daily. Ang daily Yes, na. yes. Yes, Okay. Laban ginabi daily subong arrival. ma'am mag-pamilya bala. And then subong gani magtabok kalendarizo na gross daw naanad na balang mga pasahero nga naga-roro sila. So inaya tagdamo pwede gid kamo eh. Yes, correct na, Bomber Eileen. Kag ang data tanong kung 8,000 ang pinakadamo, ang pinakanubo nila sa ini nga week, like May 21 to 27, 6,200. Okay. Ang muna ng pinakanubo. Oo. So, meaning amat-amat naman na provide, no, sang income ang aton nga mga tourists sa aton nga mga tourism establishments na nag-avail sa aton mga tourism services sa island. Amo gani man kay yes. Kamo abing hardest hit ma'am nga isa man sa mga hardest hit sector sang pandemic. So once nga magsirado, for example, ang hotel or restaurant dara, kadamo gid sa mga affected eh. Maskin pa gani mga nagabiyahe bala ma'am sang tricycle, ahay nagligad to, masubo man sila plus mga nag-ooperate ni sa mga bangka bala. Correct na siya, Bomber Eileen, no? Damo gid ang naapektuhan nga mga tourism workers naton sa bilog nga region. Kag sa subong, no, may mga efforts naman ng aton nga mga LGU sa limbawa sa Negros, pag-ulang nagtakop ang aton nga lakbayanihan dira nga program nga nag-entice man sa mga local nga magbiyahe within the province kag kaiban man nga mga nearby naton nga mga provinces to see and explore ang aton mga katupad ng mga attractions, no, nga ara laman dira. Kag of course ang Guimaras, no, bago lang man nag-close ang ila nga Manggahan Festival. Oo, so muning mga indication nga amat-amat na kita nag-transition sa new normal. Abo man isa sa mga realization sa ato sa COVID pandemic bala, katahom gali sang Western Visayas, katahom sang Negros, katahom sang Panay nga maka-unwind kita bala ma'am, na mga relieve kita sa stress somehow, kung makalagaw-lagaw ka bala. So, this is 4 months ang promotion isang domestic tourism natin mismo. Yes, Bombo Eileen, kag sa Department of Tourism within 6 months sa amon, no, may isa man kami kasimana nga din patigayon nga
fiestas in the city sa SM City Iloilo. So kada man mga kansyudad naton may ara man to sa ilang nga space nga mag-promote sa ilang mga tour packages. Kag dako man ang traffic, kag subong man may mga presentation of first time ini nga nakita mo balik ang dinagyang nga naga-perform live, no? Kag iban pagit nga mga festivals around Western Visayas. So ang Capiz, no, ang Antique, ang Aklan, no, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, kag ang Bacolod City, no. Kada mo gid sang nalipay man, no, kay nga kadugay na nga do wala gid nila makita kag masilawan ang mga pagkaon nga ginabisita nila sa mga lugar nga ni. So it's a showcase ang kultura naton man in celebration of the National Heritage Month. So nagtakop ina sang Sunday nga nag present sang mga sagala sang mga aton nga mga LGUs. Susubong nga gani sa may Boracay bala mama mo na siling nila nga hindi ka na makapapicture nga wala ka bala photo bomber do. Kadamo isang nga tawo. Yes, kag Bombo early no, kadayon na mga ginakampanya na ara gyapon man ang aton nga observance ang aton nga minimum health and safety guidelines, no? Kag mas maayo gid nga makapabalo ahead sa aton nga mga accommodation establishments para ma-monitor man nato ng volume of tourists nga nagasulod. Pero ma'am sa Boracay subong no booking, no entry man gyapon. Yes, Bombo Erlin, pero ga congested ang aton nga seaport before magtabok kay ang iban nga nagakalipat nga may ara pakita QR code requirement before ka makakross sa island. So dapat may ara ika-confirmed accommodation sa DOT accredited na hotel or resort. So kinahanglan mo mag-generate sa QR code nimo anay antes ka magsulod sa island. So hopefully ma-observe sa ina para smooth ang aton nga pagbiyahe sa island. Sige. Finally, mga director kay Ari Kasapia Kalinya, kahapon gin-announce ang aton incoming Tourism Secretary is Liloan Mayor Cristina Frasco. Anong padangat nimo nga mensahe ma'am in behalf sang Department of Tourism Region 6 para nga ma-welcome ang aton incoming Tourism Secretary? Oo, Bombo early no, so gina-welcome gid namon ang appointment ni Mayor Cristina Frasco as the new DOT Secretary. So we are sure na because of this administration also prioritizes tourism nga masustain ang mga efforts dala naton sa recovery, na especially na COVID kita, may mga bagyo nga nag-abot, so may mga continuing program and projects nga hopefully masustain natin in the coming years. May mga nabilin pa ma'am kamo no for 2022? Yes, Bombo Eileen, so damo na kay bag-o lang din kita nagsugod sa mga face-to-face trainings naton, ang aton nga mga marketing and promotional efforts, so amat-amat na ini. So medyo masako ang aton nga regional office, subong man ang mga LGU sa pag-implement ng mga recovery programs naton. And then, submit naman ni ma'am no, kay gadugin na padihon na ni kamo sa inyong budget for the next year na naman. For that, Bombo Early, no, ginaprepara naman ng 2023 naton ng mga project programs and activities na kapatigayon. Okay. With this, Director Cristina Manzanares, thank you so much for joining us sa buong aga. Sa liwat na mayong aga, Director. Thank you, Bombo Early. Maraming salamat kay Department of Tourism Region 6, Cristina Manzanares. Taga-Darimana sa aton sa Maya Negros Occidental. Imagine natin na halos nagpilo ang kadamuon sa mga turista nga nagsulod diri sa aton sa Western Visayas halin sang Enero hasta Marso 27 kung ikumpara sa same period sa 2021 from 366,917 ka mga turista both na sa mga domestic kag foreign tourists from January to May 2021. Nakarecord kita subong 2022 sa 703,894. So almost double nagpilo ang kanamuon sa mga turista. Grabe ang pag-develop man sa isa ka lugar no kung matahom mabaladara kaya nagasanyog ang ilang tourism industry kay mayara sang ripple effect ina siya mo. So for example sa Maya Isla sang Boracay
ma-income ang mga nagabiyahe sang sakayang panda sang mga motorbangka. May income syempre dira sa pantalan. Pagabot mo dito sa may pier, sa may isla na gid, may income naman dito ang mga tricycle drivers. Ang tiniran sa mga turista, syempre may income. Dira sa hotel nga ina or bisan inang inn or pension house, may mga staff sila dira. Ang mga staff da nila may mga pamilya. Pagwa mo may mga nagaparkila dira, mga goggles, mga paginda nga mga para sa mga turista, may baklan ka mga souvenir items, may kanan ka dira mga restaurants, ang inyong mga waiter nila. Makabaton man sang tip pahalin sa mga customer o ipadala naman nila sa mga pamilya nila plus syempre ang ilang sweldo. Mga manugbaligya sang mani, manugbaligya balot, mga tanan-tanan. So may mga kuan pa ginadra, mga nag-operate man sa mga magagmay ginibalang nga mga bangka nga para sa may island hopping. So nagligad na to nga nagasirado ang isa sang Boracay para sa rehabilitation sang 2018. Isa to sa mga nagasubog na syempre ang ining mga empleyado halin sa mga nagkalain-lain nga parte sang Pilipinas dira sa maya isla sang Boracay. Iba na ganun sa mga motorbangka, balayang mga operator dira sa maya Sagay, Escalante, San Carlos, Toboso, Calatrava. Iba na gani dito na yan naganegosyo sa may isla sang Boracay. Para sa mga naga-island hopping. Ano pa ganyan nagalumpat ka na Blabombo Harold? Kagi ka na, wala pa. Sa Bongo, karamo na to sa mga tao. Imagine ninyo, no? Sobra 8,000 ang mga nagasulod sa may isla sang Boracay everyday. So Bong medyo nakabangon-bangon nagawa. Kay karamo na sa mga nahidlaw. Pero at least nakagulogin hawa naman ang isla sang Boracay kay pila man ka mga binulan nga duway sa mga nagatapak sa maputi nga balas. Kay nagpatuman sang lockdown and pagbalik ka sa ito, nag-require pa to sa negative RT-PCR test result mo. Subong wala na, ang importante lang nga magsulod ka dito, meron ka na sang nabook ka ba lang nga tiniran ninyo. So manipakita mo dira sa may Katiklan Port. And then Katiklan Jetty Port. And then may rasang QR code nga ba nang i-generate. Subong hindi ka to makapapicture. Wise ang photo bomber. Magluwas ang gadya kundo yara kaya sa may mga resort gadya bala nga jutay lang yung mga nagakadto katido jutay mala maka-afford dolyar nga daan ng mga balaklon man niya dito. So at least makabangon-bangon nagawa ang aton sa nga tourism industry. Same man na diri sa aton sa may province of Negros Occidental and karamo na sa mga nakadiscover nga katahom sa aton sa nga probinsya. Nga sa ito, gusto pa natin magpapalawan, gusto pa natin kung sa diin, mga Tagaytay, kung mga Bagyo, kung sa mga diin-diin pa nga parte sa Luzon, kag Mindanao. So, bong na-realize natin nga, diri na lang kita kay katahom, kag mabuligan pa natin mismo ang aton man nga isig ka Negrense or pareho natin nga Negrense. Sometimes sabi kinanglan na gid naton kay di ba na pwede nga trabaho lang kita nga trabaho. Hindi pwede nga way kita nagapaliwaliwa bala kay ka-stressful man nga daan. Kung na kita sa syudad, subong nga daan wala ka sa syudad, gusto mo naman nga to ka sa umates maka pahangin-hangin ka bala, no? Gusto makapulo pangapi ka lang na daya kag maka iba na ganin sa mga masa bukid-bukid na balagawa, dira na sila nagapatindog sa mga kapihan. Kay gusto man naton nga mag-commune sa nature. Awa na subongo nagaboom man na dira sa may banwa sang Salvador Benedicto kay nakapoy na. Dili magata nagatrabaho sa may Bacolod and mag-weekend or a day off te gusto naton maglagaw-lagaw sa iba naman ang mga kabanwahanan.
Sige, good luck sa aton. Sini kag best wishes naton para sa mga incoming mga miyembro sang gabinete ni incoming President Bongbong Marcos. Kabaya pang tiarang wisdom para sa ila sa maayong pagdumala sa aton sining pungsod. 5 minutos sa Banwa ang nabilin antas ang alas 9 sa aga pagbalikan naton. Welcome para sa mga police station isang order nga dapat ipatuman gid sa istrikto kay way man niya nakakasaning curfew para sa mga menor de edad para manikawanta ang parosuning kanagamo nagligad nga natabo dira sa may Bacolod City Government Center. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kagwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory, kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot Minutos na nakaligad sa taknang kalasan weather sa aga. Pabalikan natin sa ito sa nga palatuntunan na sa bumuhanay big time. Ang tanan ng mga police station sa ginapahanomdom sa Bacolod City Police Office nga dapat ipatuman gid ang ining curfew for minors para nga malikawan kag hindi na matabo liwat ang ining ilinaway sang pila ka mga gang dra sa may Bacolod City Government Center sang Domingo kung sa diin nagresulta sa kamatayon sang isa ka solterito kay ginbono sang taga Barangay Alejis. Ang suspetsado kung basihan nato na direng pahayag sa mga kapolisan dra sa may Bacolod Police Station 4, nakita nila sa messenger sang sining suspect nga si Joribel Datulaita nga nag-message pa siya sa ilang group chat. Kay ang sistema, gina-recruit sila, pinaagi lang sa group chat mo, inang i-add ka lang baladera. So, may gin-message ato siya nga di na kamo, may nabuno na kami. So, butselingon, siya, kag maiban siya nga upod, amo ni ang nagbuno sa sinang biktima nga si Joshua Torres sang Purok 4, Barangay 41. Kaya kung hindi to siya ang upod dito sa mga suspect, o kung hindi man siya yabi ang nagbuno, ang mensahe niya to tani nga tidi na kabo may nabuno na sila. May nabuno na sila. Ang pilaganis rin ka mga permi man baladera sa may BGC, daw permi gina masiplatan dira ang ining grupo sa mga kabataan. Latawan ninyo wala ang ining mga hubines nga ining mga nag-ilinawaya dira sang Domingo sa gabi. So sa mga kabataan pa may mga babayi pa. Ang aton nga syudad sa Bacolod, mayara kita sang City Ordinance number 561. City Ordinance number 561 nga nagapatuman sang curfew para sa mga menor de edad. Halin alas 10 sa gabi hasta alas 4 sang kaagahon. Hindi sila pwede nga ara sila sagwa. Ara sila sagwa sa ngilabalay kay dapat nagatulog na ini sila. Bisan na payagani ang mga adult na gidabala kung hindi ba lang silang yagay abay nga makadto kaya sa imo nga trabaho, wala na rason nga ra ka pa sagwa sa imo balay kag sagad pa dira lagaw-lagaw, inistorya, bisan kay alas 10 na sang gabi. Although aminado kita ining natabo nga paggininaway sa mga kabataan dira sa may BGC, ato natabo pasado alas 8 pa lang sang gabi. However, hindi man malipod sang pila ka mga dara gijabalan, mga negosyo, mga nagabalubaligya dara mga balot, mani, mga chichirya, mga tempura, kwek-kwek, pili lang kamo dara kung ano inyo nga gusto. Diba naguto man kita? Nga nagasiling, na kung kaisa ganito nagalapaw pa na sila dara alas 10, alas 11, which is covered na sang curfew hours. Nga dapat, ang ini mga kabataan, bisan payagani alas 8 pa lang dapat ara na sa balay. Provided nga may upod sila or magluwas lang gid nga may upod sila nga mga ginikanan. For example, ang mga pamilya nga nagabulubanding-banding dira sa may ground sang BGC. Tinaya
may mga ginikanan, pero ang mga ginikanan niya, I'm sure, kwadra man niya sila magtililipon, antes pa lang ganyan alas 8, nagpara uli na eh. O kung maglapaw-lapaw man dira alas 8, basta niya madangatan, ikaw ya curfew. Kaya yung mga dala sila nga mga kabataan. O kung gusto mo man lang, for example, panyapon man lang sila dira sa tabok sang BGC, na naran binabi naton nga NGC, ba't hindi na siya bago kay pila na ni katuwig eh. So this is Bacolod City Government Center. Ang tendency is manyapon kabidra mga inasaldra lang nga manok, no? Bumbo Harold, manok, baboy, or mapasugpa ka man abidra isda. Yang tendency mapatunaw-tunaw anay dra pulupungko anay sa mga hilamon dra sa atubang. Hindi ganyan lululantaw dra sa may fountain. Pagkadugay-dugay sila puli. Ba't hindi mga kabataan gani ang impormasyon yung gina-feed dira sa aton, pero may gina sila dira kag nagagagabihan sila. Titabuan man nga sugat anay ning pila ka mga gang-gang nga ini naglinaway. Ang masubo, mayara gidya sang napatay. Ang panumdum sa Bacolod City Police Office. Sa tanan nga mga police station, si patuman gid ang ining curfew. Curfew para sa mga menor de edad. And parawagan man ini para sa mga ginikanan, please do your share. Imuon man ninyo ang inyong papel, ang inyong nga responsibilidad sa inyong nga mga kabataan. Kaya waay ini sila, nga pinagusto, nga lang sila yasagwa, kung kabo nga mga ginikanan, gina-check gininyo mga kabataan nyo, inday, tuto, diin ka na. Or mayara gidya sang rule, may rule gidapat sa balay. Alas 6 pa lang, ari na kamo dire. Kung hindi ka makapauli, kung diin ka to, sugaton ikaw. Pero kung dalhin pa sa gagmay mga kabataan, kung ibaluan nila mo ng rule, ina sila conscious, gida na sila, nang aware, gida na sila, kag inang nagastik, kagid bala kung anong rule sa balay. Oops, pasado na alas 5, manugla sa isa, mapuli na ako, kay karon makigan gid ko to ni nanay. Makigan gid ko to ni tatay. Puto kung inapabay, anta man namang kabataan ta, halapin na gusto na sila kung sino barkada nila, din makadto to mga barkada nila na nagilinaway na to, igo tanan mabalitaan, nabunan na, napatay na, na bakulan na to, na padala na, o kung mga nano, dira. Ining order sa Bacolod City Police Office, welcome para sa mga station commanders diri sa syudad, kay meron kata COVID curfew, gen kakasa to siya ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia. However, nagapabilin gyapon ang ining curfew para sa mga menor de edad. Pila ka mga station commanders din nalabot naton. Bombo Carla may defensor sa report. Come in. Bombo Carl. Ang iba na nga din dire. Actually, Domingo na ni siya gani. Aga na-expect na naton na kadamog sa mga nagatambay balakang nagalagaw. Kung biyernes ang hapa, biyernes ang gabi, sabado sang gabi. Pero ini gani Domingo na isang gabi. Subong may klase pag gani mga kabataan, nanuwan na sila nag-iliskwela. Although subong tini pa man gidamo na tanan nga mga eskwelahan, nagbalik na sa face-to-face. Pero tayo mga module man gyapon. Kaya Mayo pa subong June 24 pag gani ang end sang school year 2022, 2021-2022 eh. But sila nga meron pagkidya klase. Kito yung mga kabataan ngayon sa pagkadamo sa ila. Tina sila sigurado wala yung mga lisensya nila to sa ilang mga ginikanan, mga simba ko na yung mga panghangaw-hangaw lang to. Gali kay may mga grupo na sila nga mga gina-off-dan. So i-check it gan dapat naton sa mga ginikanan na dira. Kindly check sang aktibidad sa inyo gidya nga mga kabataan. Kay basilipod sa inyo nga hibalo, kung ano na mga grupo, mga gang, mga ginpang sudlan nila, kag kung ano mga ginahimo nila, basi iba na dira, mga illegal pa, hindi gani mga pagpangawat. Iba na dira, parang sa may Estefania area, bala. Sulit-sulit na lang ganang subdivision nga ginasudlan sa mga kabataan, dira nga mga minor de edad.
Abi mo yan kuno nagalagaw-lagaw lang sila kayong istorya, gali ka nagapanilag na sila kung anong balay mga sudlo nila. Bamo Carla, come in. Yes, Bombarlin. So before that, Bombarlin, sa nga pakigangot man sa mga police stations diri Bombarlin, diri kita na sa isang shooting incident kanaga lunta diri sa area sa barangay Madalagan, Bombarlin. So padulong pa lang kita sa area. Kagibalo nato no kung kamusta kung sino naman ang suspetsado sa shooting incident na galuntad sa area sa barangay Mandalaga na Bombarlin. Okay. Sige, Mandalaga na wala pa purok no, Bumakarl? Muna to kaloon na pag Bombarlin no kundi itagid nga purok ni ako na di nga area sa barangay Mandalaga Bombarlin. Okay. Sige. Yes. Dili kita danaya sa may curfew. Yes, Bombarlin. So, dili ka sa curfew hours, dili sa syudad sa Bacolod, Bombarlin. So, ini-implementar na ini curfew para sa mga minor de edad bangod sa nagluntad nga ginamo sa may Bacolod Government Center, Bombarlin. Nagligad na gabi o konsang Domingo sa gabi, Bombarlin. So, ini implementar kagabi, sumugod gabi, alin alas 10 hasta alas 4 sang kagahon ang curfew para sa mga minors sa Bombarlin. So makigangog kita sa mga police station diri sa syudad sa Bacolod. So nakigangog kita sa police station 3, ginapangunahan diri ni Police Captain Armelina Vargas Bombarlin. So sunod kaya Police Captain Vargas nagpatigayon ini sila sa pagtibot kagabi Bombarlin sa mga establishmento, mga balay ilimnan, mga komputeran Bombarlin amo diyang ilas nga padulungan kagabi, kagalas 10 ang gabi nagsugod na ini sila sa libot Bombarlin no. So may ari ini sila nga mga siplatan nga mga pamatanon Bombarlin nga nagahinampang pa sa mga komputeran no kung nilakad sa mga dalan nga papuli na Bombarlin. So gintagaan ng inianay nila warning, wala ni inianay gindala sa police station nga bangod nga papuli naman ini nga mga kabataan Bombarlin. So mga 2-3 sino ang ila sini nga na warningan kagabi Bombarlin sa ila sini nga pag libot sa area sa barangay Mandalagan, barangay Bata, kaga barangay Banago. Sumambal man nato na Bombarlin na ang nasakupan sa Police Station 3, madalagko man na Bombarlin no, madalagko man nga mga barangay diri sa syudad sa Bacolod. So far warning pa lang ang ila sini nga ginpang hambal upon ginwarningan pa lang nila ang mga pamatanon nga nasipatan kagati Bombarlin kung may ara pagid ini sila nga makuha upon mga masipatan karon sa gabi Bombarlin nila sa station. Okay. Sige. Alas 10 sa gabi, sa nabala sa 4 sa kagahon ng ining curfew for minors. So mas mayo pagida ni antes pa bala ang alas 10 sa gabi, meron na sa mga nagalibot kag mga naga-siren ni bala or naga-remind nga banog alas 10 na preparar na kag dapat nga nakapauli na. Kaya nga pagpatak alas 10 sa gabi dapat wa na ining mga kabataan sa may dalanon because prohibited na sila mo, not allowed na nga pa sila sa gwa. So mas maayo kung before pa man niya ang alas 10 nakapauli na gidang ini mga nagaedad sang 17 na panaog or why pa bala nakaabot 18. Kaya kun kaysa subong nga daan na mahiligo na gidang mga pamatanon sa mga computer games, sa mga mobile games. So kun kaysa antes sa paman masaway sa mga ginikanan, magluwas sa beya kun mayroon sang computer sa balay nila o kami mga cellphone man sila. However, ang iba na balanti nagkakagabihan na sa mga computer shops. So at least may manatag sa nga reminder ang Bacolod City Police Office kaya kung nakabisa ba sinalingat-lingatan na bala o nalipatan na ang ining curfew for minors. Bobo Carl? Yes, Bombarlin. So doon na lagi na nga ito sininga signal Bombarlin. No? So Bombarlin na buto no? Mga kabataan nga nakitatan kagabi sa Police Station 3 tigin warningan ini sila anay pero kung makitaan ini sila liwat Bombarlin nga
nagalagaw-lagaw pa sungang gabi. So talon ini sila sa police station, iga-record ini sila kag ipagawad sa ila sini nga mga ginikanan na Bombarlin. Nagapanugyan man ini si Police Captain Armelin Vargas sa mga ginikanan nga sikupo na o kung papulio na ang ila sini nga mga kabataan nga kung magtungtong na ang gabi Bombarlin para at least ngayon sila mangin safe man kaga hindi na maliwat ang nagluntad sa riyad sa Bacolod City Government Center, Bombarlin. So Bombarlin, pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Captain Armelin Vargas. Initially, upon order na implement ang curfew for minors, ang aton kapulisan sa Police Station 3 kin aksyonan dayon ini as a matter of fact may mga pag-survive kita ng mga kabataan nga ara pa sa dalan sa kagabi. Nang libot man ang aton na women. Nang libot man sila sa Amon area kag nagsikyar sa mga komputeran, mga establishments nga abri pa sa gabi kung may ara bala mga minor nga nag-intra dira sa ina nga mga establishments. So upod na sa ato nga ginalibot. Actually, ginalibot din na siya everyday tungod sa ato nga uplan bakal. Inalibot din na ang mga establishments. So na lang upod na lang gid panglantaw kung may ara dira mga minor sa sina nga mga establishments. Okay. Ma'am, mga oras ni ma'am nagalibot ang aton sini nga kapulisan, ma'am? Nagasugod kita sa mga alas 10. Okay. Pasaka na dayon. Galibot kita tatlo sa kabarangay kag mga dagko no kag may mga commercial establishments gid nga open sa allowed naman niya ang mga adult ng aton mga legal age nga mga tawo nga mag-stay tungod kay wala ni kita siyang curfew kag mga liquor ban. But then tungod nga i-intensify naman duwat ang pag-implement sa curfew for minors, naman ang ating kapulisan sa Police Station 3 nga manglibot ng tawon sa mga minor. Yes. Kalabanan gid ara na sila sa mga komputeran. Okay. Na ang mga gagmay gid lang ang mga minors. Ang mga medyo mga 15 pasaka na iba na aral na sila sa mga lingan. Damo na sila nga muna nga upod din na silang libutan natin gabi ang mga lingan kag mga computer. Yes, ma'am. So far sa inyo sini nga paglibot, ma'am, wala man sang may mga nagkadakpan o kung may ara pa Japon nga ginhatagan lang ma'am sang warning. May ara kita sa mga saway anay na during sa ng mga galakat pala sa dalan gapapuli. Oo. Na ginamangkot sunduin sila halin kung daw mapapuli naman lang sila gina-allow na lang sila nga magpuli. Kag ginwarningan inga next time nga magdakpan sila liwat dira. Dahil una din sila sa station kag ipukuha sila ginikanan. Okay. So bali ma'am, kung madakpan magidini sila, ano ang ila sini nga diri pagkatumangon lang ma'am? Usually ang mga kabataan niya dala sa station no logbook o ipukuha sa ginikanan. Okay. And then sa ginikanan advices lang amo na ma'am. Na istorya ang ginikanan inga dapat sa mga amo nga oras ng ilang kabataan ara nasusunod ng panimalay para maging safe na sila, secured na sila, hindi na sila ma-intra sa mga ginamo, o hindi man sila ma-tripan na sa dalan. So bilang isa man ka parent, no, hinahingo ko mga parehas ko mga ginikanan, hindi lang tungod kay police officer ako, na ang aton kabataan, aton gid nga insecure kung ang hindi pwede nga matugyan lang sa mga law enforcers, although obligation man sa mga law enforcers na dapat kung gabi na after dinner hindi na sila pagpugoon sa balay kay parang
maibitar na bala ang mga emerhensya o ang mga isolated lamang ito nga kaso ang tabo sa nagliligad. Pero mas maayo, kung ma-prevent na bala, imbis nga mas ang obrawan sa pulis isolve ang problema, preventa ang problema by securing our children sa ating mga panimalay. Kung may obraman kita, itugyan tagid sila sa responsible adult sa panimalay ka para nga hindi na sila magsagigwa kung gabi nga wala upot nga adult. Okay, Mamo Carl. Yes, Bombo, Bombo Arlina, amo to ang payagikan kay Police Captain Armelina Vargas sa Bombo Arlina regarding sa ila siniya nga pagalibot, no, pag-warning sa mga minor de edad nga nagagwa lampuwas na alas 10 ang gabi, Bombo Arlina. Oo. Kaya tsakto ginang panawagan niya Police Captain Vargas. Mabuhin-buhin na ng trabaho sa mga kapulisan na Bombo Carl. Kaya tikadamo pa man sa iban nga mga layi ang ginapatumanan nila kung nag-cooperate man bala mga ginikanan. Kaya nga, time man lang ni ang mga nagapinagusto gwa mo. So, kung tutukan na ginin sila sa mga ginikanan nila, kailan din na yung responsibilidad. Ang dapat ganay sina kung ma-amend bala or ma-amend ang ining city ordinance. Kung ang bata o minor arasagwa kag madakpan, ang ginikanan na lang abi prisuhon. Pwede man na ayhan? So, kung ako na ba nagbata lang bala, Bombo Carl, nagsagad ka pamata, dason babayan na nila mga kabataan nila. Yes. Kung na din mga nagapalangad to, nagahimo sang krimen, ilinaway sila, mabunan, mapatay, ma-hospital. Sakto dito Bombo Arlino, so kung kayo sa tinari kitri iban, hindi nagiging masaway ng mga kabataan na Bombo Arlino, ito ginababayaan na lang kung ano ila siniya nga gusto, amo na lang inang ila sini nga pagatubangon ako na pagasundon Bombo Arlino. So kabay pa nga ito na bi ordinansa nga kung hindi sila taga-amo na nga barangay, kung sa din man sila nadakpan, i-turn over sa Department of Social Welfare and Development. Pero may natandin kita mga obrahon nga mga amo sila, kung mga ginikanan, mga responsable bala. Responsable nga gina-supervise, nga ginagiyahan, gina-husto mga kabataan, gina-check din na kamo pauli na. Ibang ganin dira ginasugat pa na nila ya Bombo Carl. Awagid sakpagid Bombo Arlino, magpatak na ya alas 5, iba niya Bombo Arlino gaarak na ang text kagang tawag sa nga ginikanan na magpauli na Bombo Arlino dapat pagkatungtong alas 6 ara na sa ila sini nga balay ang mga kabataan na Bombo Arlino. Okay. So station 1 na medyo lapad-lapad man gawad din ang mga nasakupan nilang may mga lalagawan bala ko na gabi, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlino, kagabi, suno kay Police Major Ramil Sarona, may raini sila 16 sa mga kabataan, ngagin na pang-warningan, kagin pa, pasugatan lang sa ila sini nga mga ginikanan sa Police Station 1, Bombo Arlino. So, gin-report ang mga kabataan, kaya nakitaan o kung nasikatan sa ato sini nga mga kapulisan during curfew hours, Bombo Arlino. Ini nga daan, dako kitinino ang nasakupan sa nga Police Station 1 o kung madamo sa mga barangays nga nasakupan sa Police Station 1 kaga ang area pagidbala isa na diri amo ang public plaza ako sa diin madamo gid sa mga nagalagaw-lagaw kung gabi Bombo Arlino. Ini naman niya ang mga tinulog dira sa area sa nga public plaza tigina secure na lang nga hindi ini sila masitatan sa mga nagkalain-lain nga lugar no nga nasakupan sa Police Station 1 during curfew hours Bombo Arlino. Kiti kalabanan diri sa ila sira nagatulog sa public plaza no ang ini nga mga homeless bala Bombo Arlino. Madamo ginaina sila pero ginasecure na lang sa mga kapulisan na hindi na lang ini sila makitaan sa iban nga lugar nga curfew hours na Bombo Arlino ang ini nga mga kabataan. Di madamo makita masikatan dira kung adlawon gani ginapamangkot naton kung taga-diin ang iban mga dira nga taga Idi Magalona Bombo Arlino. Ginapamangkot naton kung yara dira sila sa public plaza iya sudo sa ila gapangita ini sila sa nga ila sini nga palangitan ano kuno para sa ila sini nga pagkaon Bombo
Arlene, ginapamangkot man kung nakabalo ila sa nga ginikanan, isunod sa ila nakabalo man, no? Pero sa gihapon, ang risgo bala nga mga kamataan, minor de edad pa lang, ara na yan sa ila sini nga panimalay, kag nagalagaw-lagaw, Bombo Arlene. Hindi masigurado ang ila sige nga safety, Bombo Arlene. Ang station 1, ano mostly mga dalagawa na dira kay ang Lacson station 2 na siya di ba? Yes, Station Bombo Arlene, 2. Yes. Ang station 2 do hasta dire before sang Mandalagan River, no? Pumukar. Yes, Bombo Arlene, so may part. Station 2 pa na dira. So Yes, pag yes. tabok mo yan dire sa Suba, yan din niya sang Station 3. Ang Station 1 sa mga San Sebastian streets, mga dira, pwede na dira. And Yes, yes. Araneta. Serious, waligid Bombo Arlene nga makita nga mga pamatanon yan sa mga dira, no? So may public plaza, dito na mga street man, may mga kompiteran na Bombo Arlene, pero kahit tungod na madamo niya sa mga barangay, ang nasakupan sa police station 1 na Bombo Arlene. Kaysa Yes, nguna, Arlene, sa nasakupan sang station, ang Golden Field yan 8. 8 na Yes, no? Bombo Arlene. Oo, ang Station 8, station ang Golden Field, Station 8. However, subong nag-shift na, bimumukal ang ginakatuan naman nagligad diri sa Lacson. Subong dito naman sa may NGC, BGC. Yes. Sa mga palibot na baladara. Yes, Bombo Arlene, no? Ang area naman sa NCC ang ginakagtuan, madamo-damo gina mga nagapadulong sa NCC, Bombo Arlene. So ang spot kit nga ginapadulungan diri sa siyudad sa Bacolod, amo ang public plaza kag ang Bacolod City Government Center, Bombo Arlene. Oo. Yes, Bombo Arlene. So pamatian naton ang pakayagi kan kay Police Major Ramil Sarona. Balik kagabi may mga nasita kita kag na warningan nga mga minors, then amo to ginpakuha lang naman sa ila mga parents, ginpapuli kay sige man hasta kagahon ang pag-grouping namon, kag amo na stricto gid naman gin-implementar ang curfew sang minors. Pag ara man sa ato ng public plaza, amo na coordinate man kami sa public plaza nga mga kung may minors maglagaw-lagaw sa alas 10 sa gabi hasta alas 4 sa kagahon, sawayan man nila kag kung hindi gid pati manawag man sila sa amon para at least ma-minimize na kag malikawanan nato ang mga insidente nga naga-involbar ang mga minor de edad. Yes, sir. So, sir, alam ni sir, ang mga pamatanon ni sir nga ara-dara, sir, nagatulog sa public plaza, ano ni ila disposition? Bali ang mga mga homeless na sila, no? Kapila naman sa Guindana Station pero hindi tam na maaligyan nga hindi ta na siya mag-detain. Amo na dira lang gid sila sa plaza kay wala man tabutangan na sa ila kay dira na gid sila ga-start sa mga kalsada bala kay sa plaza. So, hindi gina-secure na lang hindi sila makitaan kung diin sir? Yes. Amo na ang gintinguhaan namon nga kung diin sila matulog, dira na lang gid na sila, hindi na sila maglagaw-lagaw pa. Ang nasita naman kagabi kay first implementation pa lang, mga 16 to kabilog sila. Okay, gindala ini sila sa stasyon, sir? Gin-record lang sa stations, kag ginwaringan, kag ginpakuha sang ila mga parents. So, ini sir, what if sir kung ini karon sa gabi magkaladakpan, ini sila liwat? Kaya amo man lang gyapon na proseso, i-turn over lang gyapon sa ginigana nila, kag amo na, lagaya naman hindi na maglagaw-lagaw kundi sa oras sa gabi. Yes, sir. So, sir, may monitor man, sir, ang police station man, nga may mga grupo-grupo, dira ka mga pamatanon. Diri sa station 1, kay wala pa kami na monitor gid diri nga grupo-grupo. Kay diri kung maglagaw na sila sa plaza, mga pangayaw kung may pangayaw man masita na dahil naman pero sa subong wala pa kami na monitor gid. Sa area sa police station 1 sa mga girikanan i-monitor nyo gid ang inyong mga kabataan kag kung oras na sa gabi hindi nyo nagid pagon sa inyong balay kag i-check man nila kung di nagkadto ang ilang mga kabataan kag kung hindi makapuli isang 10 oras sa gabi tawagan nila or pangitaon man nila. Okay, Momo Carl. Sakto gid na. Sa una, ang patakaran na don't talk to strangers. Subong ya, bisa hindi mo kilala, basta na-add ka na sa Facebook, ka nangin friends na kamo bala, i-add ka dito sa may group chat, automatic grupo na kamo. Sa buwaning mga pagbago to, no?
sa paglipas sang panahon. But kabaya pang pamatian sa mga ginikanan ng mga panawagan na isang aton nga mga station commanders. Kay kung ginahimo lang sa mga ginikanan ang inyong nga responsibilidad, ang inyong sa nga papel, hindi na ni matabo ang inyong mga nagarayot ang mga kabataan. O di ba nato, sa malipod manigar in fairness man sa mga parents. Kung kayo sa, bisa ano mo bala kayo stricto sa imong nga bata, dodira pa sila ganyan nagarebelde. And then, mangita, ginaya sang lusot eh. And kung na kayo sa iba na dira, ginpatulog ka lang balakag nag-iskerda, naglakat na gali. So, mabalitaan na lang, involved sila sa muning mga insidente, or sa masubok nga palad, napilasa na sila or nabawian na sila sa nga kabuhi because involved sa kaangaya sa nga mga kinagamo. However, kung kita okay man kag maayo man nga modelo sa aton sa mga kabataan, masunod man lang ina sila. Kag kung sa huben linghod nila nga paminsaron, na set na ginagamon na yung rule sa balay, amo ni ang pagsunundan, hindi pwedeng ikaw bata, ikaw kami nga ginikanan na masunod sa imo, kung ginikanan ginayang masunod. So, kung namulat sila sa kalibutan sa pagdako nila, nga mo na yung patakaran nga hindi ka pwede magabihan sa gwa, miski may upod ka pa, gina-monitor, gina mga barkada, ang mga kabataan hindi gid malulong sa mga parehuso ng mga bisyo. Ang iba na ganidra hindi na base makatapos sa mga pagtuon nila. Kaya imbis nga magtutok kag magtutom sa ilang sa nga pag-eskwela, ang mga bisyo amo nang ila ka mga yagangyang kag mga lagaw-lagaw ko mga DND na dito nagapalangadto. Iga mabalitaan sa maginikanan tilain man ang lisensya nila, lain galinging kadtuanan nila. Do paruba na bala sa mga alibay nga may group study gali kaya nagupod-upod sa kung sino to mga gindulo date. Okay man lang na yung mga dulo date. Kung pagka takop sang kasisid mo nagpauli na. Pero kung masiling pa yung ako mga din pa itong mga lagawan, karamo pa sa mga tao, may mga grupo pa. Basta mag-upod na ganin sa grupo, bala ang bata nga hindi niya man ninyo kilala kung sino mga upod nila dira sa grupo nga ginaupdan sa inyong nga kabataan sa wayon na ninyo nga daan. Kay man, dira na ng kamalamalahan. Kay kung subong nga daan, ang ilan naman yung scheme is friend ka to sang amoning individual sa Facebook. Daso ni add ka sa group chat ni nila nga para sa gang na nila. Once nga magdunganay gani sa isaya ka area, ang ining pila ka mga gang laban-laban ilinaway na kay gasuluya ay mo. Okay? Sige, balikan natin mabukar sa sining shooting nga natabo diri sa mga areas ng Mandalagan na kamusta dira bumukar. Yes, Bomberlin live kita diri sa Masikyo Abcasa, Barangay Mandalagan. Kaga makita diri nato. Ito may isa diri ka lalaki nga ginatabunan na lang sang sako, Bomberlin no, kaga nakordon naman ang area. So malapit ini sa Abcasa National Abcasa High School, Bomberlin, nga naluntaran sa insidente. So isa ka lalaki ang hindi taton ma-identify Bomberlin no, nga kung duga siya nagaduko nagakawag Mukarl Bomberlin dali lang gid Mukarl Bombo Flash Report. Sige, go ahead. Yes, Bomberlin again. Bomberlin. Okay, go ahead Mukarl. Again live kita diri subong sa may sitio Abcasa. Bomberlin nagapakita hato sining signal Bomberlin. Sige, continue. May isa ka lalaki banwa nga ginatiro dira sa may Purok Abcasa, Barangay Mandalagan, subong gid lamang nga aga. Ginarespondihan naman isang mga otoridad pero paglantawan naton sa natabunan na siya. Why na possible ni isang kabuhi. Sige mo Carl, please come back. Okay. Sige, go ahead. Babo Carl.
Mhm. Sige. Nabutangan naman ni subong nga sang police line ng ining area. Bata ko lang tawon naton doon nagasakay pa ni ganin sa motorsiklo. Ang ining biktima antes sa siya tiro. So, natabunan na subong nga sang karaton na ni tela ning ginatabon na sa iya. Samtang nga nagahigdaon sa may higad sa nga dalan dira sa may Purok Abka sa barangay Mandalagan, subong gid lamang nga mga tinak na banwa. Gina-check sang mga kapulisan na kung pila ni ka balines o kung nabala ang empty shells ang na-recover dira sa area. Kung sa diin na ginapatay ining subong unidentified pang persona dira sa may Purok Abka sa barangay Mandalagan diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Bombo Flash Report! Okay, sige. Okay, natabo mo, Carl. Please come back. Momo Carl. Okay. Sige, balikan nato na dira sa may area. Kay kung lantawan nato na base kung madugang na naman sa mga insidente o mga krimen na balang kaymuan sa mga riding in tandem suspects. Dari sa ato sa may barangay syudad sang Bacolod sa kabugusan na Banwa. Kaya kung lantawan naton pila na ka mga insidente, monitor siya naton sa Diregido, Bombo Harold. Dira ang mga magkwan. Parang malantaw ni naton kung anong sitwasyon sa ining lalaki nga nasa puwan o kung naging patay subong nga aga dira sa may Purok Abka sa barangay Mandalagan. Bamokar, Yes, Abong Berlin, again, ari kita diri sa may sitio Abka sa barangay Mandalagan, Abong Berlin. So may ari diri nga lalaki nga naga kulob na no sa iya kita diri naton ang iya sini nga itsura isa puno sa nga dugo Bombo Berlin. Si Tito. May ari diri sa babae nga iyo nya ko. Okay. So medyo agano kita nga ton. Sa special communication wabi. Ari inablos ang biktima. Ma'am. Francis Marca. Dahil lagi po pwede na ginapaisog kami kay tungod ang kordon yung palapad pa inihila sa Mary diri isa kay mata lang biktima. Ma'am sino sa lugar ng iyang Francis Marca Rito. Rito, ma'am, Rito. Francis Marca Rito. Abong po ordin dali. Lagi po kay ginapalapad ang kordon bis, no? Oo. Sige, kaya nag-fluctuate aton na signal dira eh. Pwede siya makalabay sa imo mga special communication. Ang ginagawang disutihan, look-out siya, ang mga nga na-preso siya. Okay na siya, yan nakagwa iya. Isang Duterte, nadaan na sa parol ni Duterte. Oo. Kuyat senior lockout na siya mo kinadala na siya sa parol. Sa doon sa tangan. Super na. Mga pinaka. Ha? Sinusugi sa inyo ka na. Okay. Sige. Bobo Carl. Na, tapos dugli bagi na nga kon nga walang signal dira, wala signal ng cellphone. Yes, sa Bombo Berlin silent ito. Sa cellphone mo kami makwa audio. Yes. Okay. Sige. Sige be, ano pangalan niya to liwat ka nang gautod-utod? Francis Mark Rito. Dahil kita po Berlin after nila abong Berlin para klaro kita. Ito nga anak ko yung balakos sa
Okay. Bomborlin, ang isa na lang nga doon ka mobile, kaya do medyo nag-autod-utod kita sa smart Bomborlin. Sa piyak mo nga phone na kami manawaga kay Yes, Nikita Bomborlin. mag-intindihan na sige, meron na sang pamilya ang ining lalaki nga nag-identify sa iya. Matapos na ginapataya dira sa may Purok Abka sa barangay Mandalagan, subong ang aga. Bombo Flash Report! Okay, sige. Ginalantawan naton na padre, gina-check out subong sa mga otoridad kung ano ang ginasakyan sining suspect or suspects nga nagpatay sining biktima dahil sa may Purok Abka sa barangay Mandalagan dahil sa aton sa may syudad sa Bacolod sa sining mga tinakna. So, ginahulat na diri ang soko nga dan perte na sila kadasig magresponde. Bisan Bacolod na niya inuras pa nang ginulat sa aton ng mga otoridad. Pero dira bala na slalin sa may barangay Estefania sa may compound sa Negros Occidental Police Provincial Office. Pero igwa na sila kaabot na karon paguro base alas 11. Parang sa pinakadasig yan sa may scene of the crime operatives, no? Ano pa kadayan kung sa may San Carlos kung inubaan ba yung kalantuan nila tapulo kung ka oras antay sila makaabot. Sige. Okay na. Bomo Carl. Okay. Bomo Carla. Yes, Bomborlin. So, okay, dara nga itong kasulod. Okay na. Yes, so Bomborlin. So, ari na may mga himata, no? Hulat-lato na Bomborlin para ma-interview din nato nagya sini nga himata. Pero Bomborlin na makitaan din nato isa ka biktima nga ano di ganit kaduko no Bomborlin, no? Nga may panapton nga color green kag naka shorts in siya nga color black bombo. Or saya sa himata sa nga biktima o kung sa nga Okay. Bomborlin. Sige, Ariato. hindi mo pang loudspeaker, Bomo Carl. Yes, wala man na Bomborlin. No? So, ma'am, ito sino ka niliwat ang Francis Street ko. Walang tayong barangay bata. Ano man siya, ma'am? Magulang. Siya ang pinakamagulang sa kanila. Wala ko idea sa iya nga mga kung ano siya. Basta wala lang na sa obra ng ang iya obra mga sagod isda, mga tano, mga amuna sa. Okay. So, sa imo nga information, nag-ano doon sa ma'am? Siya bakit dari siya? Wala ko kay idea, ma'am, kay wala gid ko na wala na siya ga-obra gid siya kay siyempre gasaglig na saya kay ara pa si nanay kay si tatay gapangayo lang na sa kung kisakon wala sa indong papaon sa iya pamilya mangayo sa amon sa akon sa mangon ko sino kabilog niya mga bata duwa ang bat wala ko mong kabalugod mo kaya nga alam wala man gid ko pero siya wala na sa bata. Okay. So, ma'am, may mga Bomborlin. Okay. Anong pangalan niya? Liwat mo, Carl? Liwat Francis Mark Rito. R-I-T-O. Rito nga taga din kaliwat, ma'am. Kulok pa yung barangay bata. Pero Kurok pa yung Francis. 38. Okay. Okay. Francis Mark Rito, Bomborlin. 38 na edad ya. Plus na iya edad na Bomborlin. At kagaina may na-mention kagaina iya sinadiri nga wala na ko interview nag-okay na ang iya sini nga Bomborlin, no. So kagaina may na-mention diri kay ginakuha siya sa nga statement doon sa aton sini nga kapulisan. Kagaina may na-mention diri isa ya kaabiyan na Bomborlin nga ako niya utod, no, nga may-ari ini siya nga previous nga kaso nga theft Bomborlin. So, wala man ini siya dugay na no, wala siya
na nakastate kung nakatubig na ini siya nga nakagawa na sa prisuhan Bombo Arlene. So ang iya sining Anong kaso niya is that to? theft Bombo Arlene. Pagpangawat. Yes, pagpangawat ang iya sining kaso. So paano ni siya naton Saan liwat siya Bombo gani Arlene? nakagwa ko no? Saan nakagwa? Wala pa na balangit kung saan ini siya nakagay nalipat ang iya sining abyan kung sa saan ini siya na Bombo Arlene, no? So ang ginakaroon natin yung baloon sa aton sining kapulit kung ano gini nga year, no? Ang ini siya na dakpan Bombo Arlene. Pero anong information niya to gintiro ni sang riding in tandem ang iya utod? Magulang niya nimo? Wala pag kita naka-establish kita Bombo Arlene kung hindi siya gid na kinukita rin naton nga ang iya siniya nga na kung Bombo Arlene ako nagatuwad na ini siya, no? Ini nga biktima sa iya sinigaguya is mayara sa nga dugo Bombo Arlene, no? Ini siya nagapangamoy ini siya sa nga dugo Bombo Arlene. So manikaroon naton sini nga establishar sa aton sini nga mga kapulisan Bombo Arlene. Grabe man ang pang yellow line sa police pero di mo kalayo-layo Bombo Carl ba? Amugid gani kagina gani Bombo Arlene ato patato kagaina sa ina sini nga patrol. Hasta nga na nakita diri no naglabot makita diri sa pinaka may taga Soko na da wala pa. May taga Soko na nagabot. Yes, Bombo Arlene. So wow, congratulations. At least medyo dasig-dasig. Subong ka ni total bakulod man lang nimo. Okay. Bombo Arlene, okay dara at least. Okay. Sige, check tala na karon na ba mo Carla sa investigation na sa Bacolod Police Station 3. At least sara na dirang Soko. Why na siling nga nagatuliskog na gini nga biktima kagantay sila magabot. Magani Bombo Arlene, no? Dodrigi kita nakakugigit na sa inyo signal. So Bombo Arlene, namo ni karon naton sini i-establish no sa aton sini nga mga kapulisan so far sa subong ari na diri ang mga Bombo Arlene nag-conduct ini sila sa investigation Bombo Arlene. Okay, sige. Thank you mo Carl. Yes, Bombo Arlene, so gikan diri ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Nakakalaban sa Bacolod, basta radyo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, Director sa Mayapurok Abka sa Barangay Mandalagan. Bombo Flash Report! Sa pahayag diri sa nga manghod sa nga biktima, ang ginpatay amo si Francis Mark Rito. Francis Mark Rito sa Purok Pine Tree, Barangay Bata, diri sa Maya Syudad sa Bacolod. I-check na karon na sa Maya Bacolod Police Station 3 kaya medyo mahina ang signal dira sa area but at least nagabot na ang team sang scene of the crime operation para nga ma-check dira kung dinang pila sang biktima, pila ang mga bala nga ginabuy-ana sa mga suspetsado. Ayun na, at least mag-ulo improve ba nga taga Soko bala kay kung na kaysa kadugay gidya magabota sa ila. Ilabi na kung out of town na bala sus 5 na kauras nga higda sa nga patay to may manggapon na proseso. I-check ka na karon na dira sa may investigasyon na sa Police Station 3 kung ano naman yung mga ginasakyan na sining suspetsado or mga suspetsado or pwede man suspetsado lang nga managapatay si kay Francis Mark Rito at taga Purok Pine Tree, Barangay Bata pero nagkanto dala sa may Purok Abkasa, Barangay Mandalagan kagadra siya pinatay. 2 minutos sa nakaligad sa taknang kalas sa Diaz sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udto. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Uptan kita buwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa ka adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi,
DYWB Bombo Radio, Mandalagan Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga misteryo sa kabuhi. Ginpalubong namon si nanay. Gamit ang kwarta nga ginhatag kay lola. Gintilawan namon nga magdemanda. Apang wala kami sang nahimo ni tatay. Tungod kulang ang amon kwarta nga ibayad sa abogado. Kag nagwa pa nga utang ni lola kay lola mo ang kabuhi sini. Tungod dapat patay naman siya. Pareho kay nanay. Tuman gid ang paghinulsol ni lola. Tub-tub nga nagbuang siya. Gani, mas madamo ang wala nagapati sa iya. Tungod buang na siya. Akig ka bala sakon. Tuod kabahin ako sang pamilya. Nga nagguba sang pamilya ninyo. Akig ako sa pamilya mo. Apang sa imo. Hindi. Kag antes na dulaan sang husto nga panghuna-huna si lola. Ginhambal niya nga protektahan ka namon. Tungod hindi siya gusto nga maumig ka sa pamilya mo. Hinali lang nga nagbatsyag ako sang kabalaka kagahadlok. Sino siya? Kapamilya bala siya namon? Tiyo ko bala siya? Pakaisa? Utod? Nga nakaangkon sang amo sining pamilya namon. Kanga nga ato siya dito sa balay namon. Wala man ako makahibalo, Sandro. Sugod sang napatay si nanay. Permi niya ako ginapadamgo. Inahambalan niya ako. Nga hindi na lang kuno ako magpangakig. Kay malinong na siya. Kagsang nakita ko ikaw sa simbahan. Nakita ko si nanay sa tupad mo. Ano? Matuod din ha. Nakita ko nga ginahapulas niya ang buhok mo. Kag nabatian ko nga ginahambal niya. Nga bantayan ko ikaw. Anti siya nadula sa panulo ko. Mabuhot ang iloy mo, Nancy. Kag wala ako makahibalo. Kung nga ginaprotektahan niya ako. Samtang lalaki man ako. Makahibalo ko magpanghapin sang kaugalingon ko. Pero sa piyak ginapasalamatan ko siya. Bisan si lola mo, ginapaminsar gihapon niya ang kaayuhan ko. Nancy, buligi ako. Ha? Ano pala nga bulig ang buhaton ko sa imo, Sandro? Gusto ko nga magpalagyo. Tugod na hadlok ako. Nga kontrolahon sang pamilya ko. Gani gusto ko nga magpalayo sa ila. Hatagan ko ikaw sang cellphone number ko. Tawagan mo ako o kung i-text kung may malaing nga natabo. Pangako, kadtuan ka na mo ni tatay ko. Madugay na kami nga nakahanda sa pagpatay sa nagpatay kay nanay sa balay ninyo. Madamo gid nga salamat, Nancy. Wala akong makahibalo. Kung nga nagahupot sang amo sina nga klase nga tinuga si lola. Pero nakahibalo ako. Nga mahibalaan ko gid ang tanan pag abot sang husto nga tion. Pero kung tani, hindi lang ninyo pagsakiton si lola.
palangga ko siya. Sandro? Oo, gali. Nadumduman ko. Sa akong damgo, ginuyatan ako sa tiil sang amo nga tinuga. Lantaw bala ho? Wala man ako sang manakita. Hala? Paano nga nadula dayon? Sigurado gid ako nga may marka sang mga kamot ang akon mga tiil kay ina. Dapat nga magpasalamat ka nga nadula ato dayon, Sandro. Ha? Nga? Basta. Kari ka. Mag-upod ka sa akon sa amon balay. Para nga matultulan mo. Kag para nga makahibalo ka sang amon plano nga patyon ang makaladlok nga tinuga didto sa inyo. Anak, tub-tub san o bala ang plano mo nga taguon ang sikrito nga ini? Tub-tub san o bala kita nga magsubong sini? Ano ba lang klase sang pamangkot, ina ma? Amo na kita sinisadto pa. Kag hindi na magbagoy na. Tungod nag-abot na sa ato ng pinalangga kong anak. Ang akon lang anak, amo nga ginakulbaan ako. Nga base kung hindi ini mabato ni Sandro, nahadlok ako nga kaugtan kita sang akon nga apo. Ma, pwede bala? Untatin ang kadramahan mo nga ina. Abi mo sa pagkamatuod, naugot na ako sa imo. Tungod bisan makaisa, wala mo gid kabing nga apo ang subang ko. Kag wala naman sang mahimo si Sandro. Tungod kabahin siya sang pamilya nga ini. Gani hindi ako pag-artihima ha? Husto na! Ano ka bala, Purita? Iloy mong kambal mo ah. Hindi mo kinahanglan nga patasan sa sang tingog mo? Isa ka pa! Palareho lang kamo. Bisan makaisa, wala gid ako makabati nga naghambal ka mo nga palangga ninyong isa ko kanak. Pulos lang kamo, Sandro! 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 Bisa nakahibalo na kamo ang subang ko. Amo ang nagadala sang swerte sa pamilya nga ini. Shut up! Purita, hindi pagsinggiti ang bana mo. Magpasalamat ka kay bisan paano. May tawo pa nga nagpalangga sa imo. Matapos ka nga ginpabusong, kaginbayaan sang demonyo nga ato. Dako ang aton utang nga kabalaslan kay Gregorio. Gani wala ka sang matarong nga hamalan siya sang amo sinaw. Kung mga iban siguro, basi hindi ka pagkonsentihan. Basi kung madugay na kita nga gin-report sa pulis. Gregorio, pasensya ka na ha? Hindi ka makabalaga, ma. Nanad na ako sang batasan niya. Salamat. Salamat sa paghangop mo kag pagpalangga sa iya. Ang maayo pa, malakat anay ako. Mapaliwaliwa ako. Sige, ma. Atol si mama. Naglakat siya. Ay. Kung magsubong sini nga nagainit pirming ulo sang asawa ko, hindi ko siya mahambal sang tadlang. Ganing maayo pa, malakat man ako. Palangga ko katamang asawa ko. Gani bisan ginatapakan na niya ang akong bugal. Ginapabayaan ko lang siya. Ang malahalon sa akon,
amo nga malipayon. Dire lang anay ako mapaligad sang tinion. Ay, halin diri, makita ko ang balay. Ang amon balay nga dapat puluyan sang isa ka matahom nga handurawan. Apang nangin isa ka sanktuaryo sang isa ka demonyo. Oh, naluoy ako sa akon anak. Kag amo man sa kaugalingon ko. Tungod nangin ulipon ako sang isa ka demonyo. Mapatay na lang siguro ako nga nagasunod-sunod sa kagustuhan sang akon anak. Kag sa akon apo nga isa ka demonyo. Kung kaisa, kinapaminsar ko. Nga daog panamon nga may kaliwat sang aswang. Tungod sa kadamo sa mga tawo nga naumid, kag nagkalamatay. Tungod sa likom sang akon pamilya. Oh, hinali ko lang nga nadumduman ang bana ko. Abay, kuhaon ko ang iya laragway sa akon nga wallet. Ari ang iya laragway. Oh, Emilio, kinahidlaw na gid ako sa imo. Kuhaan na lang ako. Kinabudlayan na gid ako, Emilio. Nangin makasasala na ako. Nakahibalo ako nga kung buhi ka lang. Ikaw na mismo ang mapatay sa kamangulangan naton nga apo. Kakuntani, wala ka na lang magbalatian sang kanser. Oh, kag wala pa ako malipat. Sagid pangako ko sa imo antes ka napatay. Nagpangako ako nga bisan ano ang matabo. At ipanon ko siya. At ipanon ko ang palagaon ang aton bugto nga anak. Apang daw hindi ko na ina mabuhat subong. Kinabudlayan na gid ako. Kani kuhaan na lang ako, Emilio. Kuhaan na lang ako. Wala pa ako nalipat. Kung paano nagsugod ang kalbaryo nga ini sa amon. Naging salawayon si Purita sang ara siya sa kolehiyo. Nagpati ako nga nagasubog sa santo tungod wala siyang amay nga nagagabay sa iya. Samtang nagadako siya. Pito ka tuig pa lang si Purita sang napatay ang iya amay. Kag sa nadumduman ko, mahuyugon siya sa mga lakwatsa. Tungod sini, napinsaran ko
nga dalon siya sa isa ka retreat house. Tungod nagapati ako nga kung malapit siya sa Diyos, magkabago na siya. Kag husto ako. Nagbago matuod siya. Matapos ang abong nga retreat, apang wala siya nangin malapit sa Ginoo, kundi sa demonyo. Nagpauli siya sa amon matapos ang isa kasimana nga retreat. Natalupagdan ko nga nagbago na siya. Nagasunod siya sa mga ginahambal ko sa iya. Nagatuon na siya. Apang nangin maluya siya. Tubtub isa sila kaadlaw. Nakibot na lang ako sa natabo sa iya. Sang mag-abot siya halin sa Ojite. Bah, si Purita? Nagasuka siya sa banyo? Ano ba lang natabo sa iya? Ay, katuan ko siya. Purita? Purita! Ano ang natabo? Nga nagasuka ka? Kalain sa pamatsyag ko, ma. Do kaya may isang akong sulok-sulok. Nagalingin ang ulo ko, ma. Oh, Diyos ko! Ang maayo pa, malakak kita. Dalon ko ikaw sa ospital. Ipalantaw ko ikaw sa doktor. Kay base bala kung ano na ang ginabatyag mo nga ina. Magabian sa dagalinyo sa pagtumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Maglakat ka na lang palihog. Sige. Goodbye, Julius. I'm sorry. Kung nasakit ko ikaw sang pareho sini. Apang bisan anong painsaron mo. Ginatindugan ko. Nga wala ako sang nabuhat pareho sang ginapatihan mo. Hindi ko mabatas. Nga buhaton ka nga sentro sang sugilanon sang tanan. Hindi ko kaya, Julius. Apang kun wala kung tani ako nagkanto dere. Nagpabilin ka nga luwas. Kag naghaisahanan. Kag ginahinursulan ko ina sang labi.
Kag hindi ko mapatawad ang kaugalingon ko. Tira ka na. Ay, Diyos ko. Kasakit sing tughan ko. Duha ka tinuga ang nangimbahin sang kabuhi ko. Duha sila ang nagtula sang dungan sa akon. Ay, madali-dali ako. Hindi ako gusto nga makita ni Julius nga nagahibi. Be, ano? Anong ba't mo silingon nga hindi mo pag-isulat ang istorya sang kabuhi niya? Hindi ba lang ikaw man mismo ganyan nagsiling nga nasugilanon mo si Dr. Gorospe? Kaga gintuan niya sa imo ang tanan? Yes, sir. Kag nagapati ako sa iya. So, ano ang rason parang hindi naton ilapag-ipagwa? Aba, kahigayunan na niya ini para nga mapangapinan niya ang iyakaw galingon. Kag pabor man ini sa iya. Tungod hindi hamak ang inagyan niya dito, sir. Kag mas lang siyang madulaan sang salig sa media. Kag kung pananglit, ngara naman siya sa firing line. Hindi na niya madala pa, sir. Oh, you disappointed me, Iya. Ginatagan ko ikaw sang kahigayunan, apang ginpaslaw mo ako. Apa nga Adorina. I'm sorry, sir. Kinahanglan ko na nga magpahuway. Mapauli na ako. Nakahibalaw ako. Nga hindi mag-untat si boss. May buhaton gid siya. Kag kinahanglan nga mapunggan ko ina. Husto. Nakadumdum na ako. Si Gina. Siya ang may kahimuan. Kung nga ang nakahibalo ang duha ka reporters nga ato sang bahin kay Julius. Kinhingaritan niya ang tion nga nagtinir siya sa kwarto ko sa pension house. Kinhilabtan niya ang mga notes ko. Kag pagkatapos, ginpangtawgan niya ang mga reporters. Hindi. Kinahanglan niya may buhaton ako. Si Jackie gali. Ang assistant niya. Kinahanglan ko nga ma-research ang bahin sa iya. Buhaton ko ina subunggid. Siya galing nag-manage ang clinic ni Julius. Ay, hindi na ako mag-usik sang tion. Makikita na ako sa iya subunggid.
What can I do for you, miss? Dorina Mendoza. Apang wala ako nagkadto diri para magpa-check up. Kundi, nagkadto ako diri bahin kay Dr. Julius Gorospe. What? What about him? May balita ka ba bahin sa iya? Gusto ko siya nga buligan, Jackie. Pero, kinahanglan nga mahibalaan ko anay kung ano gid ang matuod nga natabo sa operating room sang gabi nga to. Nakita ko sa iya nawang ang katap. Jackie, please. Tuman ang iya pagkantos. Kung buligan mo ako, palihog. Buhatan na lang. Basi kung ikaw na lang ang nabili niya nga paglaom. Abyan ka ba lang niya? Sobra pa dira. Ginahigugma ko siya, Jackie. Tatlo ka tuig nang nakaligad. Siguro tioragid man agad nga isugid ko sa imong tanan. Para na lang kay Julius. Inosente si Julius sa akusasyon sa iya. Nagapati ako nga mahimo nga sala sa asawa niya ang kamatayon sang ila anak. Nga nakasiling kasi na. Sigurado nga unas siya nga nag-inom sang bulong. Kagipabayaan lang niya nga maglapta ini. Gani, nakuha sang bata kagin inom ini. Kag posible nga gusto niya nga pahugon si Julius sa isa ka suicide attempt. Apang nasobran ang ginbuhat niya, tugod ginasiguro ko sa imo nga hindi pabaya nga klase sang tao si Julius. Nga basta na lang niya nga ibili niya ang iya medical bag sa lugar nga malambot sa iya anak. Hindi niya mabuhat ina. Kaga may ginihimo man ako nga malain nga nagtapos kay Julius. Ha? Sala ko kita to. Naging careless ako. Paano? Mabudlay mo nga mahangpan. Unless ka banahiban ang kabahin sa surgical matters. Pero more or less, aksidente ko nga napunggan sa malawig sang kinahanglan ang blood supply sa pasyente. Bagay nga wala nagwa sa postmortem. Kag wala ko sang kiisog sa buot nga ihambal ina pagkatapos. Feeling ko, tuman kadako sa nakataya para sa akon. Tugod, nagasugod pa lang ako. Ginkulbaan ako. Ginabot sang kahadlok. Gani wala ko siya mabulikan. Kun amo na ini ang tion. Agod nga makabawi ka, Jackie. Nagapangabay ako. Maluoy ka man kay Julius. Boss? May ginapagwa na nga article ang Philippine Tribune. Samtang ikaw ang una nga nakatrace kung saan na si Julius Gorospe. Mayo pa sila. May pictures. Apang kita wala. Gani kung hindi magbag-ong desisyon mo, ipadala ko pabalik sa among lugar si Anton Perez. Si Anton, sir? Maathag ang nabatian mo, Dorina. Sir, palihog man ay. Hindi man. Sobra naman ina. Apang ikaw ang nagtulod sa akon sa paghimo sina nga desisyon, Dorina. Anyway, wala ka man gihapon sa mahimo. Nakahalin na siya kaila pa. No! Kinahanglan nga makahanda ako.
Mabalik ako sa among lugar. Markila ako sang van, padulong dito. Ina lang ang nahibalaan ko nga paagi. Kinahanglan, mapaandaman ko si Julius antes pa maulihi ang tanan. Kilala ko si Anton Perez. Siya ang pinakanotoryo sa mga reporters namon. Ginahimo niya ang tanan nga mahigko nga paagi para nga makuha ang anuman nga istorya nga gusto niya kuhaon. Kag mahimo man nga i-twist niya ang istorya para nga mas mangin sensational pagid ini. Kag ang ginakadlukan ko sang labi nga basi kung masakit niya ang balatsyago ni Julius. Kalawig na sang biyahe ko. Naagahan gid ako. Ay, magwa ko diri sa van. Kag magdiretso sa sulod sang pension house nga ginadayunan ko sang nagligad. Hala? Si Julius? Siya ina. Naunahan pa niya ako dito sa pension house. Kagara siya sa labi. Ay, palapitan ko siya. Julius! Dorina? Ay, kinahanglan niya maghalin kita dito sa bunggid. Palihog. Antes pa maulihi ang tanan, Julius. Nga. Nga kinahanglan ko nga magaling diri sa bunggid. Nabalaka ka bala nga basi kung kulito naman ako sa mga reporters? Inablang rason ko nga dali-dali ka nga nagbalik sa doog ngayon eh. Ha, Dorina? Oo. Gani, please. Sige na. Maghalin ka na sa wala ka pa niya na abtan diri. Nagapadulong na siya diri. Hindi lang mapaktan. Basi kung mag-abot na siya diri. Monster bala siya? Kung nga kinahanglan ko nga magpanago? Nga daw kasubong bala nga ara sa katalagman ang kabuhi ko? Julius. Well, kung tao man siya pareho sang iban, ginasiguro ko sa imo. Masarangan ko siya nga ihandol. Julius? Oo, Dorina. Bisan pang pinakabagsik nga reporter sa bilog nga kalibutan. Julius, palihog. Wala ako nagalahog. Seryoso ako. Kag hindi ko kaya Ano kon... hindi mo makaya, Dorina? Nahimuan naman ako sa makahuluya nga isyo? Sang wala sang pulos nga mga reporter? Basi ko nagbuang ka na, ha? Para nga magkabalaka ka sang amusin sa akon. Matapos ang ginhimo ko sa imo. You see? Na-realize ko nga masami ko lang ginasakit ang mga tao nga mahal ko. Daw ako lang matuod ang may problema. Deserve ko man ang kasakit nga ginahatag mo sa akon. Kag daw hindi ako makapati. Nga kaya mo pa ako nga patawaron. Patawaron? Nga hindi ko pagbuhaton. Kay ginhigugma ko ikaw, Dorina. Kung wala ka nag-abot subong, sigurado nga mapasyudan na ako buwas. Para nga pangitao ng opisina ninyo.
para nga pangayoon ang address mo. Julius? Akong may sala sa imo, Dorina. Halin pa sa nagligad nga mga inadlaw ang pagbalik-balik ko diri. Sa paglaom nga makita ka. Kag maayo lang kay nagbalik ka. Kag wala sang tupong ang kalipay nga ginabatyag ko. Julius? Dorina? Ginakos niyo ako. Makos man ako sa iya. Julius? Nagibi ka naman? Luha lang inis ang kalipay. Karika, mawuking kita. Madamo kita sang dapat nga hambalan. Nasugilanon ko si Jackie. Nakikita ako sa iya. Ginbuhat mo na? Oo naman. Gusto ko nga tapuso na ang mga pag-antos mo. Gani nakikita ko sa iya. Kag nagsugilanon kami. Ginsugid niya sa akon ang malain nga ginbuhat niya batok sa imo. Nahangpan ko siya. Pero mas mayo nga hindi rin ang pag-ukato ng nakaligad. He is doing well. Kag hindi na ako gusto nga sulito nina para sa kaugalingon ko. Julius? Masugod kitilawat. Ano sa imo kung dito kita maistar sa States? Bisan diin, Julius. Basta kaupod ko ikaw. Nalipay ako sa nabatian ko sa imo, Dorina. Ikaw ang naghatag sa akon sa kabuhi. Kagsubong ako nakabatyag sang kahangawa. Kung anong mahimo ko nga maabdan, kung wala ka nag-abot sa kabuhi ko. Thank you so much, my love. Oh, para sa anong pagyumyum mo ngayon na? Madamo pa ko sang sorpresa sa imo. Kag ugaling ko na lang isukit sa imo kung ready na ako. Kadayaon sa imo O ano? Makaon na lang bala kita nga makaon? Ini na kita magsugilanon? Ilya ka ha? Kaya napabla ako ginagutom. Gani ka rin ka. Masalo kita sa pagkaon. Gusto ko kuntani ihambal kay Julius. Nga sadto pa man. Crush ko na siya. Pero may tion kit para diraa. Ang malahalon subong. Nga naghangpanay ng kasing-kasing namon. Gani, bisan ano nga pagtilaw ang mag-abot sa amon relasyon. Sigurado, nga malampawasan namon ina. Kag ang bahay naman kay Lionel. Nakahibalo ako nga mahangpan gid niya ako sa pag-abot sang tion. Kag kabay pa nga mapatawad niya ako. Oh, husto. Ang maayo pa. Sulatan ko siya. Amo man si Gina, si Dennis, kag bisan ng iloy pa niya. Makig-agbiya na lang ako sa ila. Kag kung mapaslawan gid man ako, at least, nahimo ko ang dapat kong abuhaton. Ang malahalon, nga nasa lapuan ko ng akon kalipay. Sa luyos ang lalaki, nga ginapakamahal ko. Si Julius.
Kag diri natapos ang kasaysay ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree.
Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Madamo manggali sang pwede diri nga maluto. Kag nakaluto na ako sang adobo nga baboy. Kag tinula nga isda. Ay, kabay pa nga maluyagan ini ni Rosie, kag ni Muli. Kasuplada kay Muli. Wala siya makahibalo. Nga nagabantay ako sa ila ni Rosie kung ginadulong niya ini sa eskwelahan. Kag nakita ko nga masami niya ini nga ginakusi si Rosie. Hindi gani. Ginapakdol niya ini sang libro sa ulo. Kag nagbatsyag ako sang kaluoy sa akon anak. Apang hindi ako makapakilala kay Rosie nga ako ang iya Iloy. Bangod nga nagpangako ako kay Peter nga hindi ako magpakilala nga ako ang iya Iloy. Bangod si Muli. Si Muli ang ginakilala niya nga Iloy. Amoy nang amon gin kasugtan. Kagkaroon, patay na si Peter. Uy, kinahanglan pa bala nga tumanon ko ang kasugtanan namon nga ato. Apang sang tion nga ato. Hindi ko na masarangan nga magsagod pa sang isa ka anak. Kag nakahipalo ako nga mapatay ini sa kagutom. Pagod, may 3 ako kautod nga ginasagod. Wala ako nagpanugid kay Peter nga nagadala ako. Kaginbunag ko si Rosie. Kagamo ato. Nagpamatod ako nga magpakasal kay Peter. Apang ulihin na. Bangod nakasal na sila ni Muli. Ginkuha ni Peter si Rosie. Kag ang iya ginpakilala nga Iloy. Amo si Muli. Kag nagsulod sa akon kaisipan. Nga batok sa buot ni Muli ang pag-ako kay Rosie. Nga bilang iya anak ini. Nakita kong kaakig sa mata niya kung ginadulong niya sa eskwelahan si Rosie. Makita ko sa mga mata ni Rosie ang kahadlok. Kag nagasakit ng akon buot. Nga hindi ko man lang mapangapinan ang akon anak. Wala ako sang mahimo kundi nga lang
Tawon lang siya sa malayo. Nakaluto ka na? Ate, oo, ma'am. Nga wala akong paginhanda sa lamesa. Ginagutom ng anak ko. Ate, oo, ma'am. Ihanda ko na ang lamisa. Manami kagali magluto ng usang. Nagustuhan ko ang adobo mo. Salamat gid Inday Rosie, ha? Oo gali. Sa wala ka pa makapauli, buwas. Maghapit ka anay sa akon sa opisina, ha? Oo, Inday Rosie. Aring sweldo ni Ising. Kagsilinga siya ng usang ha. Nga makabalik siya diri bisan anong oras. Kung mag-ayo ng iloy niya. Kagho gali. Ari man nga akong bulig sa iya ho. Agod ipabulong ang iya iloy. Ay abaw. Salamat gid Ma'am Rosie, ha? Madamo gid ka salamat. Kaayo gid sa imo. Sige nang usang. Makapauli ka na. Ati oo, ma'am. Amo na ako. Patud gid. Nga malipay gid sini si Ising. Kung makahibalo siya, nga ginhatag sa iya ni Rosie, ang iya sweldo nga wala sang buhin. Kaginhatagan pa siya sang inugbakal sang bulong. Kag hindi na mahadlok si Ising, nga hindi siya makabalik. Apang simuli. Nakahibalo ako. Nga hindi siya magsugot nga magbalik pa ako. Pero mabalik ako. Mabalik gid ako. Kinahanglan. Makita ko pirmi ang akon anak. Amoy ng siling ni Muli? Oo, tay. Islan ko niya ako sa pag-atipan sa mga kabayo kung magtinamad ako. Siya lang na yung naghahambal. Wala siya na yung maghambal si Rosie. Bisan pa ang amay niya nga si Peter Sadto, wala gid naghahambal sa nga mo sina. Naluyagan ni Tito Peter ang akong pag-atipan sa mga kabayo. Nagsiling siya. Nga akong maatipan sa iya mga kabayo, tubtob sano. Apang ara si Tita Muli. May mo ayan niya ako nga mapahalin, tay? Makigambal ako kay Rosie. Kanami sa iya ba? Hinali lang siya nag-ulhot dire. Pagkatapos magpabusi-busi. Mayong aga, Day Rosie. Nang usang? Ari ka? Oo, Day. Nahatag ko na kay Ising ang iya sweldo. Kagdason, pati man ang ginugbakal sang bulong. Pero, Day, hindi pa siya gihapon makabiya sa iya iloy, Day. Tama gid kalubha ang iya iloy. Dapat, ara gid siya, agud nga magbantay gid. Amo ina, nga ako man gihapon ang masali sa iya bilang kabulig, Day. Okay lang ina sa ako ng usang. Kung amoy ng gusto ni Ising, pwede ka na lang makapadayon sa pagtrabaho, diri. Ay, salamat giday Rosie, ha?
Makadto na ako sa kusina, day. Oo, nang. Ati, sige Ay. Nakita ko si Molly. Nakita kong mga mata niya nga nagamudlogid sa akon sa kaakig. Ay. Hindi siya gusto nga magbalik pa ako dere. Hindi ko na lang siya pagsapakon Nga ikaw nagbalik dire. Nga hindi si Ising. Hindi pa pwede nga bayaan niyang iya iloy mamuli. Gani ako lang ana ang masali sa iya. Kagsugot naman si Inday Rosie. Ang silingon mo, ikaw ang may gusto nga magbalik dire. Ginainto lang ninyong akon anak. Bagon maalwan siya nga klase sang babae. Apang amoy nang matuod, ma'am. Bisan dalon ko pa ikaw sa iya. Di na kinahanglan. Pakiibalo man ako sang matuod. Sige, padayon ang trabaho mo. Oo, ma'am. Hindi ako makatuman sa akong plano kung arang usangay na. Nagatrabaho siya. Apang ang iya mata. Wala pa huway ang lagaw. Ginapangitaan niya kundiin si Rosie. To sa ginapanilaga niya, kundi nagapirming ako nanak. Ano pa nang ginaplano niya nga buhaton, ha? Ayhan, nagaplano siya nga magpangawat diri. Unahan pa niya ako? Tan-awo naton Rosie, anak. Nagaplano ako nga magbalik sa ginaubrahan ko nga resto bar sadto. Ha? Mabalik ka sa ginaubrahan mo sadto, nay? Nga nga maubra ka pa. Magpahuway ka na lang diri. May balatian ka pa Kag malain ina sa imong magtrabaho. Ay, may dalaman ako nga bulong Kag babatsagan ko, kunabuton ako sang akon balatian. Kinagalingin sinang ulo ko Gani, makainom ako dayon sang bulong. Kagdason, amat-amatin ang madula. Isa pa, gusto ko man nga maglingaw-lingaw Agod ba lang nga makita ako man ang mga abyan ko sadto. Kinahidlaw na ako nga makita sila Kag makachika-chika. Bay, nay? Hindi ka magpalibog Hindi na masulit atong natabo sang una. Hindi na, Rosie. Nagbago na ako wala na ako sang atipanon pa kundi ikaw. Kagpangapinan ko ikaw, tub-tub sa masarangan ko, nga wala sa magdaog-daog sa imo. Nakita ni Primo si Molly nga nagapakigambal sa mga abyan niya dito sa resto bar. Tita Veronica. Nagsiling siya nga mabalik siya sa iya ginatrabahuan sang una. Apang wala ko magpasugot. Apang gintugtan ko siya, agod nga makikita lang sa mga abyan niya. Para nga makabalitaay man sila kung ano nang nagkalatabo sa iya sang wala sila magkita ay. Amo gali? Tita. Kag-isa pa, nagpangako siya nga hindi na masulit ang natabo pareho sang una. Kag nagpasugot ako. Bangod nga naluoy man ako sa iya Kinahanglan niya nga makagwa-guwa man sang masami. Agod nga malingaw siya.
Kagdason tita. Wala na siya nagkakagabihan sa pagpauli. Nagbuot na subong nga akon iloy. Kag-abi mo, nalipay gid ako. Tungod nang responsable na siya. Ay, kanugon lang nga napatay na si tatay sang magbag-o na siya. Kanugon gid, Tita Veronica. Tiramang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!